at damdamin ko. Magpakailanman ikaw lang ang ibigin ko. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-isa ka lang. Mga alaala nating di malilimutan, kay sarap ng ating suyuan. Lagi kong natatandaan, maligayang araw nating nagdaan. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-isa ka lang. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart.
for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikil. Ang bituin ng araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta. Buhay ay langit sa ating ko. Aming ligaya na pag may mga atin. At mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear.
And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw kag malipayon nga bagong tuig sang 2022. Happy New Year sa tanan naton nga tagpalamati. Mga utod, ako ang inyo bag-o nga mangin kaupod sa sini nga programa sa aton pagpamalantong sa pulong sang aton Ginoo. Ako si Sister Maria Jose Lurilla o Sister Ninia for short. Salamat kay Sister Amelin Paglinawan nga nakaupod ninyo sa nagligad nga 3 ka tuig. Dumdumon naton siya sa aton mga pangamuyo para sa iya bag-o nga assignment. Mga utod, espesyal subo nga adlaw tungod hindi lamang New Year's Day, kung di aton man ginasaulog ang solemnidad sang mahal nga Birhen Maria, nga amo ang iloy sang Dios kag iloy man naton. Mary, Mother of God. Sa kada pagsaulog naton sang bag-ong tuig o New Year,
Ginapahanungod man ini sa selebrasyon sang World Day of Peace. Ginapangamuyo naton nga maangkon naton sa bugos nga kalibutan ang kalinong kag paghidait. Adlaw ini sang pagpangamuyo para sa paghidait sang bugos nga kalibutan. Ipangamuyo naton nga ang paghidait nga dala sang mga anghel sang una nga Paskwa magaluntad sa bugos nga kalibutan nga padayon nga nagaantos tungod sang kagamo kag pag-ilinaway. Kag ang tuman nga naapektuhan sang nagligat nga Super Typhoon Odette, kag iban pa nga mga kalamidad tugas sang pagpabaya sang mga tawo. Kaupod sa aton mahal nga Iloy, Birhen Maria, mangayo kita sing paghidait para sa tanan. Nagasalig kita nga pamatian sang Ginoo ang aton ginapangabay. Maghimaya ka o balaan nga Iloy, ang anak nga imo ginbunag, amo ang hari sang langit kag sang duta, tubtob sa katubtuban. Mga muyo kita nga si Maria nga Iloy sang Dios, magbulig sa aton tungod sa iya pangamuyo. O Diyos nga amon amay, paagi sa ulay nga pagkailoy ni Santa Maria, imo ginpatigayon ang kaluwasan nga wala sing katapusan sa tanan nga mga katawhan. Ipabatyag sa amon ang pagtabang sininggamhanan nga birhen nga nagbunag para sa amon sang tuburan sang kabuhi ni Jesucristo. Imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Pamatian nato ng Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 2, versikulo 16, tubtob 21. Sadto nga panahon, ang mga manugbantay sang karnero nagdali-dali sa pagkadto sa Bethlehem, kag nakita nila si Maria kag Jose, kaang bata nga nagahigda sa isa ka pasungan. Sa makita nila ang bata, ginpanugid nila ang ginhambal sa ila sang anghel na hanungod sini nga bata. Ang tanan nga nakabati sini natingala gid sang ginpanugid sa ila sang manugbantay sang karnero. Pero gintipigan ni Maria ini nga mga butang kag ginpamalandungan sa iya kaugalingon. Ang mga manugbantay sang karnero nagbalik nga nagahimaya kag nagadayo sa Dios tungod sang tanan nga ila nabatian kag nakitaan. Subong gid ini sang ginhambal sa ila sang anghel. Sa ikawalo nga adlaw sa mag-abot na ang tion sa pagsirkumsidar sa bata, iningalanan siya kay Jesus, ang ngalan nga ginhatag sa iya sang anghel, sa wala pa siya ginbusong sang iya nga iloy. Mga utod, pamatian naton si Father Januarius Michael Garcia Paglinawan sang Marian Missionaries of the Holy Cross para sa aton giya sa pagpamalandong. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Father John. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan naton nga tagpalamati. Mga utod, nagapanawag kita kay Santa Maria, Iloy sang Dios, kag iloy man naton tanan. Sa una nga adlaw sang bagong tuig, ginatugyan naton sa iloy non nga paggiya sang aton mahal nga birhen ang tanan naton nga mga hilukoton. Nagatuo kita nga nagaupod sa iya sa aton adlaw-adlaw nga pangabuhi, kag nagaampo para sa aton sa Ginoo. Ginapangayo naton kag ginapangamuyo nga tuytuyan kita niya padulong sa iya anak nga si Jesus. Gintipigan kag kinapamalandungan ni Maria ang mensahe sang anghel sa iya. Makita naton ang kamot sang Dios nga nagapanghikot sa mga hitabo para sa aton kaluwasan. Sa siningat tuig, sang pagsugod naton sa cycle C sang aton liturhiya, may ara man kita nga tema kabahin sang aton pagsaulog sang ika 500 years nga tuig sang Kristyanismo diri sa Pilipinas. Padayon kita upod kay Maria sa aton pagpanglakaton sa aton Synod on Synodality. Sa aton man pagsaulog sini, ang disposisyon ni Maria may importante nga tinatudlo sa aton nga amo ang pagpamati. Kung kita kabalo mamati, mahapos mag-intyende sa aton mga kauturan. Malikawan naton ang mga pagdiskriminar sa iban
tungod sang ilak kolor, buhok, lingwahe, kag iban pa. Matun-an naton ang pagrespeto sa ginatuuhan sang iban. Mangin bukas kita sa aton mga kauturan nga may laing panghuna-huna kaysa sa aton. Mamati kita hindi lang sa pulong nga aton nabatian, ilakip man naton ang pagtalupangod sang mga butang nga hindi kinasambit, kundi mabatian lamang naton nga ginatudlo sa aton kasing-kasing. Binagbinagon ta kag pamalandungan sa kalinong sang aton tagipusoon ang pulong nga aton nabatian. I-imitate naton ang mahal nga Birhen Maria, sulundan naton siya sa pagpamalandong kag pagtipig sa labing importante para sa aton mga relasyon. Kabuhi kag sa aton kaluwasan. Tugutan naton ang mahal nga Iloy nga kabuton ang aton mga kamot para kita iya makaupod padulong sa iya anak nga si Jesus. Itugyan naton sa iya pagtatap ang kalinong para sa bugos nga kalibutan. Ilabi na ang pagidayet sa aton mga panimalay kag sa kasing-kasing sang kada isa. Kabay pa. O mahigugmaon nga Jesus, kabay pa nga ang imo Iloy magpangamuyo kag magtabang sa amon para amon madiskubrihan ang matuod-tuod nga pagtipig sa pulong nga amon nabatian. Amen. Happy New Year and Happy Feast of Mary, the Mother of God. God bless. Madamo gid nga salamat, Father Januarius, sa aton reflection sa sining nga aga. Para sa mga gusto mag-contact sa ila, ari ang ila address: Marian Missionaries of the Holy Cross, sa St. Francis Nature's Village, Barangay 5, Silay City. Umahimo magtawag sa telephone number 495-2711 or cellphone number 0947-9488-619. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Ang tuig 2021 o kanang Year of the Ox nagahingapos na. Apang antes naton lubos nga talikdan ang ini nga tuig, aton anay handurawon ang mga hitabo nga nagluntad sa tuig 2021. Ang ini nga mga hitabo ang naghatag sa aton sang kalipay ukon kasubo, positibo man ukon negatibo. Ilabi na nga madamo ang nahalitan sang Bagyo Odette sa Southern Negros antes matapos ang tuig 2021. Ang dalagko nga mga hitabo sang tinalikdan nga tuig ang aton balikan paagi sa Dagbombo Year-End Report. Dagbombo Year-End Report.
tatlo ka oras nga pagpabati sa inyo sang dalag ko nga mga balita lokal nga nagluntad sa palibot sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Upat ako na sa Ginoo. Upat ako na mga putulan patay ko. Dito sa dito. Ay bata sa patay ko. Tawanan na ako. Ng Provincial Disaster Risk Management Council, nagpas kami resolution declaring the province under state of calamity. I-approve niya sa sanggunian so that there will be some funds na pwede nato magamit, no? Mga balita nasyonal. On behalf of our family, I am confirming that our brother, Benigno Noynoy S. Aquino III, died peacefully in his sleep. His death certificate pronounced his death at 6:30 a.m. due to renal disease secondary to diabetes. Para po doon sa mga namatay at nasugatan doon po sa pag-crash sa Paticol, Sulu. Nagpapaabot po ng pakikiramay si Presidente Rodrigo Roa Duterte sa pamilya ng mga nasawi ng bumagsak na C-130 sa Sulu. Nagluluksa hindi lamang ang sandatahang lakas ng Pilipinas, ngunit ang buong bansa sa malungkot na pangyayaring ito. Balita sa luwasang pungsod. Last night in Kabul, the United States ended 20 years of war in Afghanistan, the longest war in American history. We completed one of the biggest airlifts in history with more than 120,000 people evacuated to safety. No nation has ever done anything like it in all of history. Kagdalag ko nga mga hitabo sa patag sang sports. Ladies and gentlemen, the anthem of Philippines. Minasama, Philippine 国歌の演奏です。 Sige, training niya. Kuha ang first gold sa Philippines. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa takna nga alas 4 sa aga. Welcome kami sa pagpalagay sa Patuturan Bombo Report sa first edition. Unang edisyon sa Patuturan sining tuig 2022. Pitsa uno kita karon sa bulan sang Enero. To all Star Nation and Kabombo. To all Star Nation, greet you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year! Sa ato si mga katunan, sa ato si masukit ng palamati, sa ato si mga kabombo. Mga utod naton sa 61 ka mga kabaranggayan. Sa syudad ya sa Bacolod, of course, makauturan naton nga aga para nagabulugtaw sa mga banwa kasunod sa kabugusan sa aton sining probinsya. May iba natin makauturan, way pagani katulog diretso selebrasyon tubtob sining material, iba naton makauturan bago pa nagtulog, iba naton makauturan bago pa lang nagbugtaw. Happy New Year! Welcome sa tuig 2022, Year of the Tiger. O yung ato, sining mga ito na po sa ato, sining palibot, sunod sa Bacolod, sining unang adlaw sa tuig 2022, mga kabinan. Kaupo nyo sining unang edisyon sa Patuturan, unang programa sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines, sining tuig 2022, Bombo Dennis Rubica. Ano mga balita nga itong kapatamot, balita ito yung balot, sili nga kapagmalagan siya para tuntunan sa aton sili mga nagapaunayang mga balita lokal. Ang selebrasyon niya sa pagsugalaw na ito sa bagong tuig, diri sunod sa Bacolod, kaga probinsya sa Negros Occidental, wala sa mga dalagko.
Madugoon nga man sila tigin report sa atong pagsaulog sa tuig 2022. May duwa ka maging dalaho nga nalukpan sa nga palupok kaya sa ospital. Samtang masobra 80,000 pesos nga balor iya sa mga imported ham and luncheon meat product gikan sa South Korea, natagayon mo konfiskar sang ESF Task Force mga kamanan. Samtang ang kahapon ang pag-inigurar sining nitrosteroid infectious medical waste sterilization machine dito sa may regional hospital Syudad Sang Silay. Paggamit kag pag-sterilize kag proseso sa mga waste material gikan sa aton sining hospital. Kag sa aton naman balita iya sa palibot sa pungsod, ang Metro Manila sumugod sa Lunes Ipitalom sa COVID Alert Level number 3. Bangod sa amat-amat naman karong pagdamo pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Metro Manila. Sa balita natong gikan sa lawas, Presidente Putin nagpandam karon sa Amerika nga ang sanksyon nga ipatuman batok sa Russia ang makatugas ang gunat sa relasyon sa magtimbang nga nasyon. Sa piyag nga nagasulog sa bagong tuig ang konflikto kung ito nga sa Russia sa Amerika doon nag-iinit. Sa mga balita, aton nga ang pagdamod sila nga kagapag palagad siya palatuntunan Bombo Reports First Edition. Samtang apat ka oras kag 30 minutos na ang nakaligad sa unang adlaw sa tuig 2021. Bagong tuig, New Year mga kaminan. Ato niya pilakron ka makuturan sa ibang bahay niya sa nga kalibutan. Manog sulod pala niya sa bagong tuig. So kagabi, terrible man. Doon kadamo kagabi sa mga palupok yan. Nakita natin sa bara naton. Kumpara natin last year. Galing kay last year, tiginulan mo. Last year, grabing ulan ito. Alin sing aga, 31 sing aga. Tubtod sang pitsa uno sang kagahon. Nga subong adlaw ti sukat, isang katuig. Natabo nga pagbaha, malapnagong ng bagbaha sa northern part ng probinsya sa Negros Occidental. Samtang ginakorek naton karon naton siniuna naton nga nasyon nga sinaton 30 minutes before sa ulog man sila dito iya sang bagong tuig dito sa may Damam, Saudi Arabia. Dito ko ang niya ni Ma'am Eva Banbuanga nga taga Negros kasi naton ti advance kita diri 5 ka oras kumpara iya sa Damam, Saudi Arabia. Subong alas 11:30 sang gabi dito sila. Manog celebrar man siya sang bagong tuig. So diri sa aton sa Pilipinas, diri sa Negros Central, sa Bacolod City kagabi sa aton pasulong sa bagong tuig, kadamo sa mga palupok, kadamo sa mga firecrackers mga na ito ang pyrotechnics na ato sini nga nakitaan mo daw urot-urot kay kuno ang baklanay sa mga palupok kagabi. At isa gini nakakontrobuer sa ang manami naton nga tiyempo sa pek may magagulugalom, sa pek may masilente sa paglabay abis ang ulan, pagpanalite po ang tiyempo naton kaya may manami, conducive para sa aton makuturan nga magselebrar sa bagong tuig mga kaibigan. Sa piyak sa kampanya sa aton kapulisan, sa kampanya sa ato sa Department of Health, kung pwede, likawan ang paggamit sa mga palupok na naman nga sa isang firecrackers, gabi, bisig ka mo gano'n nakobserbara, damo ang nagpalupok. Mga kaibigan, puti so far may duwa nga na-record, duwa kami nibiwag yung dala sa ospital, bangod yan nagkalalukpan sa palupok, mga kaibigan, so gabay pa yung sining tuig, sining pagsualan ito sa bagong tuig, mas magamay lang ang kadamuon sa mga sinente sa mga nabiktima sa palupok mga kabinan. Gabay pa wala lang sa may malala nga nabiktima, wala nagkadadulaan sa mga tudlo, wala nagkulang ang ila sining mga tudlo mga kabinan sa pagsaulog nato niya sa bagong tuig, siniya nga tuig 2022, sining kaagahon ting aton nga mga
managbiligya sa aton nga mga merkado, naka-relax magro sining kagahon ha. Kay halos ko turan naton ti amo niyang adlaw nga adlaw gid sang tanan no. Kahapon trebling baklanay sa mga adlaw ti manilag-tilag ining binaklanay kinumpranay sa aton sining mga merkado, particular sa may Libertad Public Market na bango dalos na kuturan naton subong tara sila tagsa kapulian nagapahunay-hunay na sa pagpulaw matapos silang pulaw gisugata ang baogong tuig 2022 mga kabinan. Gabay pang wala lang tabi baton nga mga report sa biktima sang stray bullets may mga biktima sa mga untoward incidents angot iya sa selebrasyon pagsaulog naton sang bagong tuig siniya nga adlaw. Ito kada sigla mga kabeno do san ulang kita nagtuig 2022 son 2021 subong tuig 2022 na kita mga kabinan. Sa iba naton mga turan, sa iba naton nga mga Pilipino sa iban nga bahin nga sa kalibutan, miss na ginila ang pagsaulog sang bagong tuig, ang gawi, ang sitwasyon, ang senaryo dito sa pungsod Pilipinas. Hindi iya kaangay dito sa ibang nasyon aton nga selebrasyon pagsaulog sang bagong tuig, particularmente sa iba niyang manasyon, nga dawla man lang niya sa ila bungog ang pag-abot sang bagong tuig mo, damo yan ito, wala na doon lang adlaw na. Pero damo gid mostly sa mga kapungsaran naton, may mga nasyon nga man yang way celebration ng Pasko, pero ni bagong tuig do halos tanan daw ginakuan gid nila, gina-appreciate nilang pagsulod ya sang bagong tuig. May mga nasyon na kita as early as kay na iya nga sulod na sa tuig 2021, may mga kapungsaran pa kita nga subong tinagahulat pa, pila na lang ka mga minutos na kilabilin para man sa pagsulod na sa bagong tuig. Ay umuning tradisyon sa Pilipino kasi nato daw hindi malipatan ko daw hindi malikawan nga selebrahon ng pagsulod sa bagong tuig ulan man gabagyo man or sa mga utod naton nga na biktima ni Bagyo Odette sigapon nagselebra sang Pasko sa madulom nga panahon, nagselebra sang bagong tuig sa madulom iya nga palibot. Bangod wala sila sang suga, wala sang gyapon supply sang kuryente, particularmente sa sur nga bahin sa aton sining probinsya pila lang ka porsyon sa mga Vanuatu yang nalita, Kabangkalan, Kailog, Kawayan, Sipalay, Hinubaan, pila lang ka porsyento sa ila sining lugar nabalikan sang supply sang kuryente. Sining pagsaulog sa bagong tuig sila nga. Importante kung bisa madulom ang ato sinipalibot sa pagsaulog sa bagong tuig. Importante buwi. Importante wala sa membro ng pamilya nga nagkalamatay. Ay kung kasubo ka mga madulom bagon sa burnout, iban masubragwid kasubo. Bagon may mga membro sa pamilya nagkalamatay, sining bagyo iya nga si Odette mga kaibigan. Ano naman na iya makinatnan naton, ano man ang mga senaryo naman ang posible magkanabo sa tuig 2022 sa Chinese kwan pa nila ang tuig 2022 Year of the Tiger. Ano iya ang Year of the Tiger para sa mga Pilipino mga kaibigan. This time sa iba natin mga pumusuran, ilang minuto na lang nabilin iya, magaselebra man sila sang bagong tuig. Subong mga ikopo nato sini isa ka utod man, isa sa ato sa mga international correspondent, taga Negros Occidental, tugad sudad sa Kabangkalan, dito iya sa Dammam, Saudi Arabia. Sa naton advance kita diri 5 ka oras, sa ila manog 12 midnight pa lang, manog sa ulog pa lang sila sang bagong tuig. Sa pikalan nga rin niya si Ma'am Eva Banbuanga from Dammam, Saudi Arabia. Ma'am Eva, mayong gabi, Happy New Year, good morning diri sa Pilipinas. Kamusta na kamudra sa Saudi Arabia? Ma'am Eva, welcome. Okay lang naman, sir. Okay. Subong exactly, Ma'am Eva, ano oras gidira sa Dammam, Saudi Arabia? 11:45, sir. Midnight. 11:45. So manog sulod sa bagong tuig, manog sa silbra kuma sa bagong tuig, di sa mo yati alas 4:40 na una kami din, advance kami din 5 hours, no?
Subong ma'am iba anong senaryo dira no sa damam sigaton manog 15 minutes na lang before mag 12 midnight before mag sa ulog ka sa bagong tuig. Susubong anong exactly nga senaryo dira sa area mo sa palibot mo ma'am iba? Kalinong gid sir kag wala kami ga-celebrate sang Christmas dire. Naglantaw lang kami kainan sa amon nga pamilya dira po 7 o'clock dire. 12 o'clock dira kasadya sa ila kay nagakilinaon. Pero kami dire kasubo-subo gid kag wala gid kami nagaselebrar sang ginatawag naton nga New Year. Ba daw na miss mo gid abi pila ka New Year nga wala ka din ka New Year sa Pilipinas ma'am ba? 2 ka tuig sir. Ang nagpandemya. Opo. Okay, so wag kini kabalik bote brin. Amarasin ko na daw amo ni sa masubo-subo sa inyo dira ang mga Pilipino nga sa luwas, ta? Particularmente sa mga lugar nga daw ay giselebrar sing kangay sini bote kay sa tuod makit-an ta pa malinong-linong yang palibot kada daro sa nga damam sa Saudi Arabia, no? So kamo yan sa inyo panimalay sa imo nga amo abe or sa inyo nga mga Filipino community, may ara kamo tipon-tipon man nga himuon sini nga pagsulod sa bagong tuig, ma'am ba? Sir, bago lang kami nag-abot kay nag-day off kami, nagkaon kami sa Gwa. Tapos sa pag-abot na dire, as usual, malinong kag daw sa wala lang. Hindi pareho sa aton nga ginasugalaw ginaton ang bagong tuig. Kag gina-welcome ginaton ang bagong tuig. So diri sa amon wala gid. Pero ginpayagan kami kagina nga makagwa. Nagkaon lang kami sa sagwa, upod sang akon man mga upod. Kag amula na nagpauli. So mo lang ng celebration nyo abi mga Pinoy dira grupo mo sa damam sang bagong tuig. Yes sir, yes sir. Na miss mo gid ma'am Eva ang aton diri tradisyon niya sa pagsugalaw sa bagong tuig kumudira kaya sa Saudi Arabia. Miss gid sir, sobra. Bote silang mo gina kay ti part sang pagkabuhi like Ross and Christmas ti way mo kamo celebration sini nga New Year way mo kamo celebration ti ang ginimo mo kinas limo as tawag lang sa imo pamilya sa Pilipinas daw siguro daw mahisa ka man guro ma'am Eva makita mo pamilya mo daw kasadya kina no before 12 midnight kag siguro ti karon magluadlaw ang pagtipon-tipon naman sa mga grupo sa pamilya sa pagpanyaga, ma'am Eva? Sir, kagina, nagapanyapon sila dira. Ako late na ako. Wala, alas 3 na dire, wala pa kuya kapanyaga. Late yang akong panyaga, tapos nakita ko ang ilang mga pagkaon. Kadamo, kagkanamit. Pero ako wala po kakaon. Siling ko, pagpauli na ako, tingbon ko na lang, damo-damuon ko gidkaon. Ano nga po tahi, abi, na mismo dira karon na ma'am Eva? Ti ang mga Valenciana, bala dira sa aton, kag ang salad nga fruit salad. Kag tapos ang baboy, kay wala nagikotilaw baboy, kanami gidkaon sang sinugba nga baboy. Wow, terrible ng gaso-aso bagong bakit. Sabagay dito sa inyo bawal dayang ang baboy? Bawal ang baboy. Okay, no? So, miss mo gid ang Pilipinas, no? Ti subong mo tsakto na manog 12 midnight, siyempre tawo da subong niya sa palibot tulog na. Mga imoda nga kopdanan. Gabugtaw pa man sila toho. Ako nagkanto ko diri sa malinong mo para nga hindi bala istorbo. Nagana proti daw ordinaryo lang yang adlaw dira sa Saudi Arabia ang pagsulod sa bagong tuig, ma'am Eva? Sir, wala ginamon na batyagan diri ang pagbago kundi do ordinaryo lang gihapon. Wala gid sang espiritu sang Christmas. Kag ang New Year nga ginatawag wala gid nila ginasugalaw. Para sa aton ginasugalaw gid naton kag sinadya kita upod sa aton pamilya pero diri wala gid. Tiga ano lang sila dabi pag butanta pag abot sa bag-o nga tuig paabot sa January 1. So ano lang mga aktibidades na daw wala lagi daw ordinaryo lang gyapon hindi man da holiday may trabaho man daw ordinary lang gyapon nga adlaw ma'am ba?
Ordinary lang, sir. Wala gid sang pagbago. Amo na celebrate na lang ang pinaka-celebrate nila is Ramadan. Okay. Pero sa aton ti wala man ta sinaiya. Mhm. So what's sa New Year, Ramadan na damo na pinakasadyag din labi ang adlaw man. 1 month celebration man na nila, sir. So kabuda ang mga Pilipino ti pag-abot sa adlaw sa bagong tuig, ano ga tinawganay makamudara, ga tinamayawanay makamuda sa mga kasubong kakilala nyo mga Pinoy? Last Hello, mami ba? sir, ang amon nagatamyaw man na sa amon sang Merry Christmas. So at least okay mo nang tulot tamyaw greetings po ang senaryo yak ang sitwasyon wala gid dyan so amo na simo gid hindi mo gid mo feel ang Christmas, hindi mo gid mo feel ang New Year bangod is just like an ordinary days dira sa Saudi Arabia. Yes, sir. Tama. Okay. Balaan taman sa Saudi Arabia kada mo damo dira sa mga Pilipino may mga ara dira gaulubrasod sang puluyan, may mga construction worker, may mga nag-obrago sa mga stores, kundi pa damo-damo si Pilipino dira sa Saudi Arabia ti mula na pag silingati tawaga Happy New Year lang mula na at is mula na ang mabuyan yung tinaga sa pagsulod sa bagong tuig. Amo gid sir kagin na may kabay. Ita gagreet gid siya nga hambal niya sa akon. Kabayan, Merry Sabat ko sa Merry ba ang Christmas mo? Nagkadlaw man lang siya ka magsiling. Ang importante nakagreet kami. Hindi Merry ang Christmas. Muna sila ka Happy New Year. Happy ayan ang New Year sa naton sila mga Pilipino dira iya sa mga kapungsuran. Ang naton nga ti wala iya gaselebra sa bagong tuig. Importante guro da mameba nga ti kamo dira ang mga Pilipino, kamo dira nga mga Ilonggo, Negrosanon, importante safe kag ara sa mayo nga kahimtangan mameba. Yes, sir. Ang pinaka-importante nga okay lang kami dire. Like sa imo dira ti daw may problema sa imo employer, mame ba? Ay wala naman, sir. Okay naman. Blissful man ako kay at least kahit pa paano may day off kami 4 hours. Ang iban wala gid-gani. At least sa day off nyo ulo enjoy man kamo no. About like diri sa amo ti amo ni oras mame ba dabag ulan puas-puas man ang party sa bakotura namon diriya no kon diri konsumong abi nganing inuras dira sa Saudi Arabia ba manugsulod sa bawang tuig daw mo gining mugasa sa linok panay kag party sa Pilipinas dai subong do ka linong-linong gid Yes, sir. Wala gid sang lupok-lupok diri sa palibot, wala gid sang decoration for Christmas. Kaya muna, dako muna tuon sa pungsod nga wala sing kaangay sining selebrasyon. Siguro pagbalik mo di base next year, sining year 2022, kung daw wala sa pandemya, tingbon ang selebrasyon po sa pamilya Kabay pa tani. Amo gid man na ang akon nga handom, kabay pa. So, pila ka na katuig gani ma'am sa damam? Duwa na ko katuig, manog 3 na ba sa next year, April. Okay, no? Si 3 years ka naman, manog 3 years naman di nga wala balik. Sige lang. Sabagay, sa subong nga moderno naman ang panahon, dohapos naman lang komunikasyon, di magiguro masubuan ka mo ng mga Pinoy sa abroad, kay dohapos naman lang, kay dali naman lang komunikasyon, anytime do pwede kamo iya magka-contact, makastorya sa imong membro sa pamilya, mame ba? Yes, sir. Pag video call, okay naman. Makita naman namin sila. Makita naman nila kami nga okay lang kami. Sadya man gihapon daw mo na ng konsuelo sa aton ng mga Pilipino sa abroad nga lain sa una yung kabudlag sa komunikasyon. No? So, kahapos na lang. So, kung daw homesick ka mo dira,
tawag sa pamilya kamang istorya tes daw buhin-buhinan man ang kapungkaw kidlaw sa Pilipinas mameba. Insakto gid sir. Insakto gid. Si Ma'am Eva, ganit taga Kabangkalan ka ma'am, no? Kabankalan ako sir. Barangay Magbalyo. Sakop lang ako sa Kabankalan. Okay, barangay Magbalyo, syudad sa Kabangkalan, no? Ti imo to nga mga pamilya mo, gabay pa nga daw lang giguro matamaan sang bagyo nga si Odette, Ma'am Eva? Actually sir, ang utod ko, naguba man to kuno ang ilang atop, ang akong tatay. Pero sa gyapon, pagkatapos ang udit, ginkayo naman to nila. Okay man gyapon, malipayon man kami liwat gyapon ah. Importante, wala sa may nabuhin sa membro sa pamilya. Salamat sa Diyos kay wala naman. So lastly, guro Ma'am Eva, no? Senator ka panamiyaw kita dira sa imo, iya sa inyo dira ang Pilipino, sa Happy New Year, no? Imo diri pagpanamiyaw sa imo siling nga pamilya, siguro di siling nga tino gatamay aga pamati isla da sa may Magbalyo Kabangkalan, no? Kag base may iban ka pangatalamiawon nga mga kilala mo, sing Happy New Year, Ma'am Eva Banduanga, go ahead. Yes sir, malipayon din nga pagpamati dira sa akon nga, kag malipayon nga pagsaulog sa New Year, sa akon dira nga amay, dira sa may Sitio Patlangka, Barangay Magbalyo, Kabangkalan City, tay mahilang nga pag-celebrar abisan giyohan kita pero okay naman ah. Dira sa Batangog, kabalo ko tanan kamo nagapamati gid dira sang Bombo Radyo. Dira sa kay Ima Napulag, sa kay Delbert Francisco, kay Sani Napulag, kag sa kay Trixie Irabon, maay lang ang pagpamati sa Bombo Radyo. Sino tong tupad mo bago lang nga naglili daw? Sino siya? Taga-diin na siya? Ma'am Eva? Dagadula-dula ang signal ni. Bukod si Rosette Dunganon sa... Sir, taga-diin siya? greet ka. Basta may tamiyawon sabi. May tamiyawon sa Happy New Year. Hello, sir. Good morning. Good morning, good evening, dira. Sige, kumati da. Basta may ara katamyawon nga pamilya mo sa Pilipinas, ma'am? Sa Antique, taga-Antique ako, sir. Ano? Oo. Okay. Buhari, may upod mo sa ito kapina, di sa mga budlayan, no? Sige, tamiyawa tabi pamilya mo sa Antique, ma'am? Sige, sir. Ang ginatamyaw ko gali ang akon nga pamilya dyan sa Barangay Ginsangan, Boulevard Jimenez, kay Violeta Zamora, sa akon nga nanay, sa akong nga bana, kay Mark Chloe nga Dungganon, sa ugangan ko, kay Erlenda Dungganon, sa mga utod ko dira, sa pamilya ko nga Dungganon family, ang Zamora family. Happy New Year sa inyong tanan. Okay. Okay. Less na nakapanamiyag isa. So, keep safe lang ka mo dira. Halo-halo lang ka sa piyak sa sitwasyon de kara, no? So, Ma'am Eva, madamo gid salamat, ma'am. Happy New Year kag good mayong gabi dira sa inyo sa Dammam, Saudi Arabia. Ma'am Eva? Sir, thank you so much and Happy New Year. Happy New Year, sir. Malipayon lang ang pagpamati dira sa among pamilya sa Bombo Radio Philippines. Sige, salamat kid Ma'am Eva Banbuanga. Sa Barangay Magbalyo, Kabangkalan, no? Aron sa karon sa Dammam, Saudi Arabia, no? May pulbo sa nga Pinay ito, taga-Antiki, oh. Bawati mayaw gid, no? At least hindi maslama subuan, no? Sa piyak nga, ay, lato yung pagsulod sa bagong tuig. Malinong, malinong pa kuno sa kagahon. Sige lang, importante mga Pilipino natin. Ito naman na biliban natin sa mga Pilipino natin sa losang pungsod, nga sa piyak sila sa pagsakripisyo, sa piyak sila pilag ka mga instansya, nagabatyag sa kasbo, pati tuloy-tuloy yapon na, no? Kaya aras pinsarin natin ang kayuhan, no? Sa ila siling nga pamilya. Dire sa Pilipinas, sa mga sa aton mga katuran dire, kung ninyo mga membro sa pamilya nga nagsuporta sa inyo at sa gwa, no? Hindi nyo uyangan, hindi inyo sa intablang pamintahaan, kasi natin mga utod nyo, ay nyo ginikanan,
nga sakripisyo sa luwas, wala tayo nagapang kutkot kwarta, nagasakripisyo para lang sa kayuhan ninyo dire sa Pungsod, Pilipinas. So kasaludar kita sa mga auto naton sa luwasang Pungsod, nga sa piak sinisinaryo ti amak mo, mamiba kasubo, subo iti kuno kalinong-linong to sing ila siniya nga pag sulod sa bagong tuig, kaya ti wala masagot sa librar, puto sa gyapon at least mabuin-buinan ila sini kapungaw, ila sini kasubo, ay ginabatsyag sa pagpanamayaw na ila sini nga members pamilya diri iya sa Pungsod, Pilipinas. Ti manog kuha naman to sila manog sulod naman sila sa bagong tuig, bagong sulod naman sila sa January 1 mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa tak na alas 4 sa ngaga. This time ko ang report sa patrol, report ni Bombo Grace Lino Baton. Kamusta ang kagahon sa iniro uno sa palibot sa sulod sa Bolobdo? Kalinong-linong, aga pakitigin na padulong diri sa Sunbao, kalinong sa ato sining dalanon. Naging kapoy, guro makaturan naton sa pagpulaw-pulaw. Ay, banti kapoy sa laklak tubuson tanya. Tuduhan tanya inom kay sa bagong tuig, hindi na mag-inom. Bagong tuig lang gali, subong adlaw sa mag-inom. Buwas, mainom naman siya, kaya pitsados na mo. Pitsados na mga keminan. Ang palibot natin sa Bacolod, sining matinion. Managprutas natin, ayan, urot gandang prutas sila, sining kagahon. Basta sining kagahon do pila na kapag sugalaw natin pag-abot sa bagong tuig, mamuni oras makitaan tadra mga naglalapta nga mga papel, plastic, styrofoam, kaya naputsan sa mga prutas sa atong sining downtown area. Ay, mga street cleaners naton nakapanglimpyo na. Ibalon tabi sa sitwasyon sa palibot sa sulod sa Bacolod sa paglagulag karon ni Bombo Grace Lino Baton sa patrol siniya nga kaagahon mga kabinan sa una mo ni oras sa ordinaryo nga adlaw damo na sa mga public utility jeepney nga makitaan mo nga nagabiyahe. May mga single nga motorsiklo na, may mga taxi, may mga tricycle na nga nagabiyahe sa aton sining madalanon. Siniya nga mga oraso, sining nga matinon do kalinong pagin sing aton sining dalan. Gain kapoy gid aton makaturan niya sa pag sugalaw sa bagong tuig 2022 mga kabinan. Po iba nga siling ko ito, iba ng tulog. Ang iba natin makuturan, haling kagabi, tub-tub sa pag-abot sa takdalas 12, tub-tub sinitinon, wala na nagtulog, nag-ilistoryan lang yan, mahulat, nandiyan ka magladlaw, kag magkuhan naman maghimos naman para sa ato sining tipunan sa pag-abot sa tigpula niya ka. Kay subong niya, tibalaan nato basta January 1, ang tigpala niya, kag tigpala niya, point karon niya, tidagay makuha naman, inopdanay naman ang mga membros ng pamilya sa 20, ibang nga pamilya, halin sa ibang nga lugar, halin sa ibang nga barangay, matipon na to sa balay sa isa ka membros sa pamilya, kag didto, sinaton niya, tawag naman nga family reunion mga kabinan. Ara si Bobo Grace Len, kuhan tabi kay sinaton ang bakla na isang palupok kagabi, terrible. Ang bakla na isang prutas kagabi, terrible man. Urot-urot gaya mga baligya nga prutas sa aton sining downtown area, sa aton pag-abot sa bagong tuig. Ang bakla na iya sa palupok do buskid, kagabi, kahapon, kagabi pagpuli naton, labay kita na may Talisay City, terrible ang pagutok sa trapiko, kay terrible ang nagpila man, nagabakal sa palupok. Diri sa aton siniya nga reclamation area, aton sinigated firecracker zone, nga ginabaligaan sa mga palupok naton ti kahapon kagabi, daw terrible man dagsa sa aton sini nga mga kauturan kung sa bagay bakla na sa mga palupok naton. Ara naman lang sa tatlo or last 2 days, mga kabinan, before midnight, sa pagsaulog sa bagong tuig. Kamusta ang kagahon sa sunod sa Bacolod siniya nga unang adlaw sang tuig 2022? Bulong tabi sa report ni Bombo
Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, Happy New Year! Good morning, come in! Mama Dennis, Happy New Year! Good morning, daw kwansa no? ba? Daw wala lang kapulaw ba? Yes, Mama Dennis, ang energy ko grabe. Asa subong halin sang pagsugalaw gid nato no sa alas 12 en punto sang kaagahon, January 1, 2021 or 2022, Mama Dennis. So, ari may energy pa kita para sa atong mga kauturan, sa mga kabombo. So ginatamyaw ta ang aton mga kabombo sa diin mga bahin sang kalibutan, especially sa syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Happy New Year, Mama Dennis. So live kita subong sa Police Station 1, Mama Dennis, no? Ari kita sa tabok sa kilid sa mga baligyan, no? Sa syudad sa Bacolod sa Public Plaza, no? Ang Mama Dennis, sa aton nga observation sa tining nga kaagahon, madamo kita sang nakit-an, no? Although nga ga inulan pa, no? Sang kagina kag subong nagatalit lang, mayara kita sang nakit-an nga mga basura, no? Sa downtown area abi, madamo gid sang natipon, no? Ini nga New Year sang nagakalain mo Dennis nga mga basura. May tani mo Dennis, no? Ano nga sahi na bumbog restaurant sa basura, plastic, papel, kay mostly kapag amoni ang mga nabla mga styrofoam nga ginabutangan sa mga prutas, daw mo ginaang kada kaagahon sang iniro no makita natin sa downtown area, bumbog Reslin. Yes, Mama Dennis. Mayara kita nakit-an nga nanari-sari nga mga basura, no? Tuga ini Mama Dennis sang pagpalupok, no? Dito sa downtown area mayara sa mga papel, no? Mga putos balasang palupok, kag plastic, no? Mga sinudlan sa mga baligya, kag ang mga prutas nga iban Mama Dennis makita o man no nga may ara sang mga donut, no? Kagagabi gin pakita to aton nga utod no nga iya nga prutas nga ginabaligya donut na Mama Dennis, so ginhaboya, so ara lang dito sa higad-higad kag wala pa nahimos sa aton sini nga mga basurero. Dito naman niya sa norte nga bahin sang syudad, madamo man kita sa nakit-an nga mga basura, Mama Dennis, labi na gid dra sa overpass bala sa dalom, no? Sa kilid. Mayara dito nga nagalalapta lang nga mga basura kag ang ido ti sagay man ka ukay, no? Kag diri siya sa kilid sang plaza, madamo man Mama Dennis nga wala pa nakahimos o kun malapta man. Kag may lang gani kay ang ulan hindi madamol, no? Kay kung madamol Mama Dennis, magkatuga gini sang baha. Si may mga sining tinion, may mga di pasero ikaw nga salakyan nga nakitaan. Mama Dennis, halin pa kagina wala ako sang may nakita nga jeep, no? Nga nagabiyahe. So kalaban na lang nga makita ko private. So ari magwalang gid Mama Dennis. May isa nga jeep, no, nga nagabay sa tubangan nakon kag wala sing pasahero. Wala pasahero kay ti sinaton mo utod naton do nagpulaw, no, sa early iba sa launa alas 2, no, timuras gud do mahamuok rin katulugon nila bumbo Grizzling kay ti subong adlaw Sabado, January man, holiday man mo, wala man trabaho, bumbo Grizzling. Yes, Mama Dennis, kag may extension pa ni karon no ang mga celebration, ang mga reunion sang kada pamilya, Mama Dennis. So, ila sini nga tulog mahamuok pa dugangan pangdaan nga matugnaw ang tiyempo kag nakapoy sila Mama Dennis ang pagbugtaw no kag pagsaulog sang tuig 2022 kaupod ang ilang pamilya. Ang iban siguro Mama Dennis maga-experience ng hangover, no? Kay tuga man sang pag-inom-inom. So, di ka naman wala po Dennis ang pag-inom-inom ara lang sa ilang mga panimalay kaupod ilang mga pamilya o kung tupad balay maman Bobo Dennis. Ti mga street cleaners naton, mga street sweeper naton na nagkapanilig na sa kadala naton siguro daw wala gid kay support mo yung mga basura pa nga nagalapta sa aton downtown area bumbong Resin. May nakit-an ka na, may labayan ka na nga mga street sweeper naton bumbong Reslin.
negative gid Baba Dennis no sa paglibot ta kagina wala pa ako may nakita nga nagapanglimpyo sa dalan no kay tungod man nga nagatalithi kag matugnaw kag siguro kapoy man sa pulaw. So Baba Dennis karon pa ni no siguro sa adlaw manggulo adlaw na mga 6 abi no nga mangimos na sila kag mera dira kita sa litrato ta nga may mga naka-display pa o kung nabilin bala nga mga sunodlan sang prutas no nga wala na himo so kapoy-kapoy gid siguro aton mga kauturan sa pagbaligya kay kung madumduman ta kagabi nag-live kita sa mga prutasan no manog 12 na harapang mga utod ta dito naman niya sa baligyaan sa mga palupok mo Dennis bisan brown out ang mga tao dito gadi naguso lang sa pagbakal sa mga palupok kag may mga bata man dito nga makita no na sa live ta kagabi kag ang iba nga mga palupok mo Dennis nubo ang presyo no sa kagabi na pag-check naton. Bumugres ni ba to pa urot na mlan nila mo guro ti dagdag presyo balik ka na nanto uli na sa kapital to bumugres ni kiti kon after pag 12 midnight why naman mo bakal sino pa na bakal hindi naman magamit na bumugres na mo tugod nagbagsak presyo man sila Yes mo Dennis nagbagsak presyo gid ang kalabanan sa ila kag bisan tuman ang lutak didto no ang ila sini nga suga mga salakyan na wala nagagikan sa salakyan kag may nakahanda man sila nga mga emergency light so ang mga tao didto nag-uso katungod nagbagsak ang presyo kag ang iban ti mo Dennis no ang ginabakal nila ang mga barato gid nga mga pulupok kag ang iban didto hindi taga diri sa syudad sa Bacolod may nga namasyar pa no Hindi sa pa atong nagbakal. pag-interview. Yes, Babo Dennis. So Dorot-urot man ang palupok gabi. Babo Dennis sa aton nga at pag-check to no, paglantaw, madutay na lang ang mga nabilin nga mga palupok no kay urot sang iban di ang iban dito daan nga nagabalakal Babo Dennis sagwa ba lang ilang mga salakyan naka-park pa so medyo magutok to pag abot namon no kag malutak gid tigin sulod gid nila bisan burn out pa so wala kita kabalo kung ano oras to ng burnout pero pag abot naton mga last 9 wala na sang kuryente didto so ang iba didto Baba Dennis nangimos naman niya kay wala na sila sang bilin nga baligya nga palupok. Ate, may na, mostly guro sa mga manubli at palupok nila sa Bacolod sa mga tagsa naton ka mga banwa ka syudad sa Negros Occidental no kung kita magtan-aw do halos nagkabintag man no ang aton nga mga manog baligya sa palupok kasi naton ti bisan sa aton obserbasyon no daw damo ang mga nagpalupok kaya bisan diri sa may syudad sa Bacolod Bumbo Gracelyn. Yes, Babo Dennis, dito bala sa Puro Carvic, no, sa akong malagi na pulian. Pag bugtaw ko, padulong nila sa stasyon, ngalakat ako. Babo Dennis, abi ko kung ano nga mga sagbot, abi ko tuga sang paghangin or pag-ulan, abi ko dahon. Hindi gali, kinimutaran ko, puno gali isang cover o kon photos sang mga palupok, no? Nagadilipon lang kung imo siguro siligon, Babo Dennis, ano kagid, no? Support ka bala sa isang kasako siguro? Pati damo no so sa ato nga mga street cleaners no dapat kung ano mo naman tilirahon nila sining aga or sining kagahon ya ang pagtinlo sa ato sini downtown area pagtinlo sa ato mga dala sa ato ti ara nagalinata mga papel na nga mga gikan niya sa mga gingamit nga mga firecrackers kung palupok mo Grislin. Yes, Mamo Dennis, kagabi diri sa public plaza sa syudad sa Bacolod, kalabanan nga nagapalupok Mamo Dennis dira sa BDO Balanayon no nga sa Plaza Mart no sa do intersection hindi man sa likuan bala sa may kuan Araneta Gonzaga. Yes, oo no sa Relax na bala. Nan. Ginaitsahan na nila sang palupok mo Dennis mga kabataan pa so, mga nagalabay gakibot mga salakyan no wala gid sila nagaduduwa sa paghaboy sang palupok mo Dennis so may ara ka designated area no nga pwede gid siya kapalupok so diriya sa kagabi no ano gid nang kung di ka magtulok sa ginagyan mo malukpan ka gid mo Dennis. Take away pa no
ining mga nagalabilin ng mga palupok ni dang pa na inyo palupok o nalipatay yung palupok, hindi nila pagpalokpa. Na i-dispose na ilubong sa duta or ibutang mo na sa balding may tubig para hindi na makuha pa sa kabataan kag basig mo tunaan pa sa pagka-aksidente nila, Bombo Grislin. So, hindi ka ba Dennis makatago no sa mga nabilin nga palupok. Ara ba lang gamiton mo pa sa tuig, ini nagid no or sa maabot ba lang Chinese New Year abi, no? Ini nagid kay makatugay na sang kahalitan sa imo. So, kung magbaka mangin sa palupok mo Dennis, siguraduhon nga palukpo na lang tanan. Oo, kay para nga pagsukalaw mo sa bagong tuig, wala man balasang may mauyang, no? Kay uyang kita sang kwarta, no? At the same time, ang tuga mabalang kahalitan, no? Sa sininga mga palupok. So, mo din sa mag-adlaw, no? Aton man checkeron ang iban nga mga area diri sa syudad sang Bacolod, no? Ilabi na gid dito sa baligyan sang palupok abi kag sa pila pagid ka mga area kung sa diin madamo gid sa mga kuturanta ang nagpalupok. So kagab igani no pagpa-south Tabo Dennis miyara sa aton mga kauturan nga naga-celebrate sa dalan. Oo, damo-damo sila no kung lipong ka nga driver, Dennis kung tuyo-tuyo ka na gid, makatuga agid sang tawag nga aksidente no kay nagapalatunga na sila kalabanan dito siguro hubog no paglabay namon kasinggitan sila. So kalabanan man dito mga kabataan aragid sa higada sa dalan ang iban mga legal age na nga aras tunga sang dalan naga-party no. So, wala lang mo Dennis COVID-19. So may mara na sang report kay Bebo Grislin o ni kagahon nga may mga nalokpa na sang mga firecrackers sa Bombo Grislin. So ba mo Dennis sa aton nga pangusisa man no or pangitas ng information may ara sang report nga mga insidente tuga sang pagpalupok no dito sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital may ara sang duha ka mga biktima no sang palupok na lukpan sila Bombo Dennis isa diri 14 anyos nga lalaki nga gikan pa sa banwa sang Moises Padilla kag may ara man 25 anyos nga lalaki nga halin naman sa banwa sang San Enrique. So puros ini mga south no kag ini Bombo Dennis ini man fatal gid no ang ilang naangkon nga pilas. Minor lang injuries lang importante kung nalokpan sila sing firecrackers no biskan may minor injuries importante madala sa ospital para ma-disinfect no kag ma-injeksyonan sila sang anti-tetanus sa Bombo Grislin. Yes, Bombo Dennis, kag mayo lang gani kay ang aton nga mga hospital ilabi na gid diri sa Regional Hospital Bombo Dennis sa Corazon Locsin, Montalibano Memorial Regional Hospital. Ready sila no kag prepared no in kaso sa mga matabo pa lang nga insidente kag ang aton sining Bombo News team ang naga-monitor man sa pila ka mga distrito no diri sa Bugos nga probinsya. So so far wala pa kita may nabatian nga may casualty no sa natuga nga pagpalupok sa sining pagsukalaw sa bagong tuig 2022. Kaga so far wala sa mga fatal nga mga vehicle accident nga luntad kangay last year duman mo atong salakyan dira nga simplang dira sa may dalan Araneta tong may napatay gito nga mga papatanon nga sakay Bombo Grislin. Yes, Bombo Dennis, grabe to last year ang pagsugalaw sang bagong tuig no way back 2021 New Year may napatay kag dira sa norte nga bayan sa probinsya no sa Silay City abi gabi ang baha. So subong bisan nga ang aton nga tiyempo magulog la umon kag nagainulan bigid na may ginapasalamatan Bombo Dennis nga wala sing may mga reports no nga pagbaha labi na gid sa northern portion no kay sa una wala gid nila na enjoy ang tawag nga New Year kay sige sila panghakot sa ilang mga gamit kag pang secure man Bombo Dennis ang ila ko galingon. Dumadumduman ko pa as early as 1:30 sing kagahon niya nagalusong nako sa tubig baha mo until na sing
pagbutlak na sing adlaw last year Bombo Gracelyn, 1 Yes. year anniversary sang ba sa Northern Negros. Hindi ginaba mo, Dennis, malimtan sang mga kauturan, especially nag-install sa syudad sa Silay, pero sa imo, no? Ano pa ba mo, Dennis? Masako-sako pa to, no? Kay New Year, gid. The same time, nag-monitor kita sa mga posible tuhaw nga mga balita sa bugos nga probinsya. So, ari ginapasalamatan ta ba mo, Dennis, bisa na makatawag ka ba lang 1 year anniversary, di kabay pa ba mo, Dennis, nga hindi ni masulit, no? Kag subong, no? Wala gid ba mo, Dennis, natabo, although nga malain o kung hindi maayong atong nga tiyempo. Kani man importante lang pag-Japon tuloy ang ligaya. So bumugres na matalo tawag Japon ang ato sini palibot ya sa sulod sa Bacolod, sini nga mga tinubang mga pulisan ta Station 1 kasi dugin kapoy man guro sa pag-monitor kina sa kagahon ay okay na sa gabi tubtob sining kagahon. Yes po mo, Dennis, ang mga kapulisan ta first abis ang Police Station 1 ang ilang pag-monitor mo, Dennis, wala gid untat, no? Kagabi na witness ta gid nga nagalibot gid sila. Kag dito naman niya sa sugalaw ta pagpatigayon sang fireworks display nga sakop naman sa Police Station 2 ang mga kapulisan ta kag ang mga katapos sa Bureau of Fire Protection ato dito mo, Dennis, sa pag-secure sang area kay malawig-lawig dito ang fireworks display, no? Mga 30 minutes sobra mo, Dennis, sa residence bala ni Mr. Jerry C, no? Dito sa 18th Street. 7. Yes, mo, Dennis. So, mayon lang nakakagabi pag patigayon sang fireworks display, wala sang pagtulotalithi, no? Matawhay ang tiyempo. Do yun ba mo, Dennis, no? Ang tiyempo kagabi sa luntad o kung pagpatigayon sang fireworks display kag hindi mo, Dennis, crowded ang area, no? Ulihin naman nagdamo-damo ang mga katawhan kag kalabanan dito mga pamilya gid, no? May mga kabataan kag alin pa sa iban nga probinsya, no? Nagbakasyon diri sa syudad sang Bacolod, no? Sa adlaw bisang New Year, mo, Dennis. Sige, no? Magladlaw ko pan-checkar ta naton sila ka pulisan, no? Sa napulo ka mga police station diri sa Bacolod, no? After siguro makalibot-libot mo pan-checkar ta basta may mga nagmalaoy bla kay mga ilinaway Bombo Gracelyn. Yes, mo, Dennis. So ato na checkeron sa mga pulo ka police stations diri sa syudad sang Bacolod, no? Kay grabe man ang pag-celebrate kagabi sang iban nga kauturan, no? Nga naman bisadalan nga inom-inom. So ato na kuhaan sa mga detalye, dugay-dugay mo, Dennis. Sige. Yes, mo, Dennis, no? Live kita diri sa Police Station 1, ini si Bombo Gracelyn na bato naga-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Dangod salamat, Bombo Gracelyn Lobaton. Ang senaryo sitwasyon karon sa palibot sa Bacolod sining kagahon unang adlaw sang tuig 2022. Ay damo ta sa mga nakatutok ron, no? Nagapanamayaw man sa ato sining kuan mo kauturan, tutok sa ato sining FB si Michael Joseph Helado. Happy New Year, no? Nagapanamayaw siya si Aser Adrob, no? Good morning from Sahay. Happy New Year Pinas din siya nga bahin sa kalibutan. Si Iloni Yvonne Akol Kanyada, panamayaman sa Happy New Year. Baga pa sa bulog tayo ba? Si James Juseli
Lulod. Happy New Year, Pilipinas. Ba mga paniguro, mga viewer, tinig listener, tinig sa ibang bayan nyo sa kalibutan. Si Carlos Luna Mahinay, good morning. Bombo Radyo Bacolod, Happy New Year. Ay, si Kuan, si mga alam ng gusto nila, ginay mga islan, si Palanga, Tagid ka, ba, si Toribio, good morning. Happy New Year, no? Si Jovi Sarhi Amudente, good morning, Pilipinas. Happy New Year. Si Jennifer Rogacion, Happy New Year. Si Jovi Sarhi Amudente, Happy New Year. Basta tani si Irene Aguilar, Happy New Year, everyone. Si Benji Kapanas Chodoro, panamya mo sa Happy. Baka damo si Mauto na ito nga aga, pinagabulog tao. Si Malakupo Mario, Happy New Year. Sa imo, more power. Okay, si Nisa Coca, Happy New Year. Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Bacolod. So happy New Year, liwata sa ating mga katuran, mga Pilipino, di mga bayan niya sa kalibutan. Nga nagpamati subong, nagalantaw sa ating FB, sa ating Facebook Live, sa ating sining YouTube channel. Happy New Year dira sa inyo, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan niya sa kalibutan, mga Kevinan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 19 minutos na nakaligan sa takna ng alas 5 sa aga. Ang pala tutunan Bombo Report sa first edition. Magapanubalik makagad lamang pala ka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sa insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapa-boost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Number 1! Basta Radio Bombo! Balik din po palagi siyempre tutunan Bombo Reports First Edition. 28 minutos na naligid sa na alas 5 sa gano at kita magtakbo sa ating mga session dito sa may Western Visayas. Makabinan, aran na pinanaton ka mga importante nga mga balita nasyonal kagabi ang atong sining national government nagpahayag nga sumugod sa Lunes. Enero 3, Tobtob Enero 15, ang kabuusan sa National Capital Region paidalom sa COVID-19 Alert Level number 3. Kay sandamlag pa, bilog Pilipinas na, nagpahayag to ang ato sili National ETF nga bilog Pilipinas ti sa gihapon magpabilin sa Alert Level 2 sa COVID-19. Apang nagligan nga duwa ka daw nakitaan ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 dito sa National Capital Region kung Metro Manila. Ang mga desisyon kagabi ang National ETF nga ipaidalom sa COVID-19 Alert Level number 3 ang Metro Manila starting sa Lunes tobtob sa Enero 15 mga kabanan. Ginapayag ini ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles nga muni ang kwan amo ni ang nangin desisyon karon sa Interagency Task Force for Management Emerging Infectious Diseases sa kon IETF matapos na nato nakita ng pag saka sa kaso sa COVID-19 may additional gani nga tapulo ma-confirm nga mga cases sa Omicron variant dito iyang na-record ang Department of Health, mga kabanan. Kaya ining Omicron, duduman nyo, mabalaan nyo sa ibang nga bayan sa kalibutan sa mga European countries, subong sa Amerika, terrible man ang kaso nila. Sa COVID-19, nag-surge man ang kaso na dito. Kalaman sa dito, mga monigure, Omicron variant ini. Ang Omicron variant, madasig ini paglaton mo. Madasig ini siya mag-infect sa kasubong nga tao, pero hindi siya fatal. Ano siya fatal? Kuan ni siya, light symptoms ni ang ginaangkon sa isa persona, hindi ni siya fatal. Ining Omicron nga variant. Nagambal gani ang department ako ng World Health Organization nga nagapati sila nga makuan na malampuwasan ta ni. Ang COVID-19 sa sining tuig 2022. Mga kabanan, kita dumera magana sing bulong na gidyan, di vaksin meron agad sing na-develop kung nga bulong nga pang kuan gini pang kontra na iya sa sining virus, coronavirus ulit kung meron kita sing bulong ma-develop na gid ka magamit sa tao, maging ordinaryo na nga virus, pero tandaan tayo, hindi na madula sa atong palibot. Until now, pisyan dili sa aton sa Negros, sa Bacolod, tuman na lang kagamay sa kaso,
punit na gyapon magsalig, no? Especially subong ati ang pagtiripon-tipon nato kasi subong holiday season kita, no? January 1 subong kasi brapata sa New Year, bawat tigin kalipat sa ginapanagyan iya nga kuan nga health protocol sa ato sa mga otoridad, no? Nga kung na pwede pa lang, hindi gid magdamo-damo, tipon-tipon kay hindi ta mabalaan base ibala, isa sa inyo ang career, kag makalaton sa piyak ngati halos kadam-an naman lang sa aton or halos membro sa pamilya naton fully vaccinated naman guro. Kaya di sinigro sa Bacolod, damo naman sa Bacotura naton ang fully vaccinated na. Kundi lang yapon magsalig kay bisan fully vaccinated ka na, pwede ka pagyapon mag-positibo sa coronavirus, mga kaibigan. No? Takboy tanaya sa aton sining flagship station, Bombo Radio Iloilo, mga balita naton sa palibot sa Western Visayas. Bombo Iloilo, good morning! Happy New Year! Good morning, kag Happy New Year, good Bombo Radio Bacolod. Kamusta dra sa may syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental ang pagsugalaw nyo sang bagong tuig, Bombo Bacolod? Diri sa sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, Bombo Iloilo, Bombo Western Visayas, bote amo diri pag sugalaw pag sulod namon sa tuig 2022, no? So far as of this broadcast time, wala pa gid sang may na-monitor nga mga untoward incidents sa mga madaguon nga insidente or mga fatal incident nga maangot abi namon, no, sa pagselebra sang bag-ong tuig diri sa diri sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa piat nga may mga pagpulo panaliti pa nga nagluntad ya kagabi o daw manami di amon pag sa ulog sa bag-ong tuig, ba daw kadamo gid sang mga nagpalupok siniya nga pagsugalaw sang tuig 2022. So far, may duwa kami ka mga officially recorded nga mga biktima sang firecracker ang gindala din sa may Western Visayas Regional Hospital, diri sa may syudad sa Bacolod, din duwa ka malalaki, nagikan na sa duwa ka mga banwa sa southern part sa probinsya sa Negros Occidental, mga minor injuries walang Bombo Iloilo, ila sinangkon nga mga samad, no? Matapos nga nalokpan sang firecrackers ngara karon kagabi na sa gidala sa mga Western Visayas Regional Hospital, kara karon padayon nga ginabulong ada sa may nasambit nga hospital. So far, mo pa na ginalibot pa namon, ang pila namon ka mga banwa kay syudad na pag-checkar pa namon kung may mga madaguon yung insidente. Pero so far, doon kami muna monitora, matulotawhay ang amon dili nga pag sa ulog sa bag-ong tuig. Isa dali ka nakahatag sing kalipay sa amon makatura sa Negros kag Bacolod. Ang manami namon nga tiyempo kagabi, until subong kagaon sa pagsilingkot, may maulo pagpanalitiga luntad. Padulay ni Kapugong sa amon dili nga mag-celebrar sa pagsulod sa tuig 2022. Ang amon na diri aga pag iniling amon diri downtown area ba kadamo pa sa mga basura nim lang mga plastic bla ni mga styrofoam nga ginasudlan sa mga prutas di kaya bigay dagsanay mabaklanay bati pag hamugasa na. Ay iban nga manog prutas, daway na kapang limpyo sa ila sini nga mga estante, pinangbili na lang ng mga styrofoam nila. Puli sila tagsa ka panimalay, mo panikaroon ang ginahitso man sa amon diri nga mga street cleaners, street sweeper amon sa Bacolod, nga matinluan, ang amon sini nga downtown area, bawa sini kakagahon, malaka-laka, maninit-ninit ang mga dipasero nga jeep nga makitaan mga nagabiyahe, tulog po mga driver namon. Nagpulaw-pulaw man sa pag-sugalaw sa bag-ong tuig. No? Duga pa ginamon din nga mabalita, Bombo Iloilo, kahapon man, kung sang kahapon, amon diri African Swine Fever Task Force na Negros Occidental, ba nakakonfiskar sila mga imported lang mga dilata, ham, luncheon meat, gikan sa Korea, nga ti balat naman Korea is affected sa ISF, no?
nakasulod diri sa syudad sa Bacolod, no? Kag probinsya sa Negros Oriental, nagpatigayon sa isa ka test by among diri ESF Task Force, positibo, nag-order sila sa online, tigin deliveran sang duha ka karton sang luncheon meat, nga halin sa imported, halin sa South Korea, nga supposedly di kalabot siya kay ti ESF free ang Negros Oriental, mga worth 2,400. Sang ginusisa, nabalaan nga inigaling nga mga Korean products, ginkwa iya sa isa man niya kabaligyan, diri sa may syudad sa Bacolod. So ginkatuan naman sa amon ESF Task Force ining baligyan, kag dito ba na recover gid sa nabit kabaligyan ang ka-display, madamo nga mga dilata, ining mga luncheon meat kag spam kag ginabaligyan nila nga made from South Korea, no, mga worth 78,000 pesos, no. Tigin pa kumpiskar sa amon diri Task Force ESF, ini mga produkto para hindi na mabakal, hindi na makonsumo pa, sa mga publiko. Karon ginulat na lang ang advice ang Provincial Legal Office kung ining manogabaligyan pasakaan gini sang kaso. Kay from January to December 31 kahapon, diri sa Negros Oriental amon Task Force ESF na konpiskar sa masobra 10 milyones pesos nga balor iya sa mga pork products nga ginpasulod diri sa probinsya sa Negros Oriental nga ginapatihan, no, base alin sa mga lugar nga infected sa African swine fever mga kebenan. So far, Bomboy Lilo, Bomboy Western Visayas, no, wala mga senaryo na mo din ang sitwasyon sa palibot sa Bacolod ka probinsya sa Negros Oriental sa sining pagsaulog namon pagsugata sa tuig 2022. Bomboy Lilo. Maraming salamat, Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Sakta naman this time ang Bombo Radio Kalibo. Welcome ka, good morning, Happy New Year, Kalibo. Good morning, kag syempre Happy New Year sa inyo. Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Iloilo, Bombo Dennis, ang mga nagapanguna kag syempre kay Bombo naman, no, Rita dra sa part sang Rojas. So ang mga nagapanguna namon diri nga mga balita Bombo Doni diri sa banwa sang Kalibo, no, kag bilog nga probinsya sang Aklan. May mga nalupan di samon, no? Wala pa sang bagong dagon, may ara na nga nalukpan. Ang ining biktima bali taga kwan ini, no? Taga banwa sang New Washington, diri sa may barangay Matapaw sa banwa sang New Washington. Ang ini nga 41 anyos nga nakilala sa kay Melchor Kasoy kag ginasugid, no, nga daw ang ina nga biktima ayara si probinsya sa nga makahlubog nga Ilimnon kag ang iya ubrabla sa duha ka whistle bomb daw gintupad na, no, tapos ginbuitan sang iya nga kamot, tuo nga kamot kag pagsindi siyempre way nga guro mapilak or mabuhian ang ina nga duha ka whistle bomb. Ti lumupok baw pasintabi lang sa naga timo-timo sumungag nagapamahaw ang nabilin na lang sa iya nga kwan mga tudlo diri sa tuo nga lima ang gamay na lang ginaton ng tudlo, no, daw habil-habil na lang kag amo to decide na lang kwaon kagabi. So wala na gid nabilin sa iya nga tudlo, no, sina nga biktima kag nagapanangiso, nagapaningita ng gindala sa amon nga provincial hospital mga 7:58, no? 2 minutos lang magalas 8 na sa kagabihon gindala na sa amon nga Dr. Apeles Tumbukon Memorial Hospital. Di mo to, no, wasakit kay mamakon mo duha ka whistle bomb tupaday mo kag kapitan sang imo nga kamot wasak ang palad mo eh. So subong ara da sa samon nga provincial hospital nagapabilya confine kag subject ron ang una lang kagabi to ginhugasan lang kag subject nga pag-usisaon pagid sang attending physician Bombo Radio Western Visayas.
Kag sa dugang pagid namon diri man nga mga balita, no? Sa amon bala nga taga Clan Police Provincial Office, wala sila untat, no, nga nagpatigayon sang paglibot, no, nakapatrol ang aton nga mga PNP ang kada municipal police station diri sa amon sa probinsya sa Clan before isug-alaw, no, ang 2022 nagpatigayon sila sang paglibot sa mga kabanmohonan para nga siyempre hugot nga pagbantay, no, sa ining 2022. Suno to kay Police Colonel Criselio Tolentino, nga amon nga acting provincial director sa nga Clan Police Provincial Office. Nag-deploy sila dugang, no, sang ilang nga mga tawuhan kag ginpang kwa nila, no, ginpang check pagid ang mga area kung sa diin mayara nga nagabaligya sang palupok. So rush hour na to, so dito nag-deploy sila sang dugang nga mga personnel nila kag sa mga tindahan, no, sa mga fruit stand kay may mga yara mo nga naghingabot nga makapamakal sang mga kulang nila nga mga prutas para makompleto ang tanan, no, ka mga bilog nga prutas. So tanan-tanan gid pang deploy nila pag initial so far sa subong may mga yara nga mga respondihanay, no, pero mayo lang mga kwan lang mga hilong, no, kung sa ato sa mga hubog, no. So kung kisa din na mamiwasan kay tuman na kahubog, may mga yarang nga may gamay nga nagatuhaw nga mga diskusyon na uli sa mga sumbaganay, no. Kag ang mayo lang nga balita diri sa amon king sug-alaw namon ng 2022 so far initial wala sang mga may na-record nga biktima sang mga stray bullet. Mga na-aksidente to nga naiguan bala, no. So wala kag siguro ang amon din nga mga pipila ka mga may mga yara nga ginatago-tago nga armas lutang siguro ginpang kana nila, no, ginpantago kay balaan maginaton makasulubo kung mabiktima ka sa ina nga natawag stray bullet. So par ang amon din nga year 2022, no, initial subong Mayo kag siyempre malipayon ang iban subong aga ang ibanda nga mga kuan namon may mga yara pagyapon nga mga nagaparty-party mo subong nga aga Bombo Radio Western Visayas. Amo lang ni mga nagaponan namon so far nga mga balita diri sa amon sa Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Doni. Maraming nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo. It's a naman this time ang Bombo Radio Rojas with Bombo Rita. Welcome ka, good morning, Happy New Year, Bombo Radio Rojas. Happy New Year, Bombo Tony. Happy New Year man kay Bombo Leonard sa ibahin sa Bombo Radio Kalibo, kay Bombo Dennis, sa ibahin sa Bombo Radio Bacolod, no? Sa trisamo niya sa siyudad sa Rojas, kag probinsya sa Capiz, Bawa. Antes kag pagkatapos kinsang pagsugalaw sa bagong tuig, may mga na-record diri, mayari kami diri nagluntad nga sunog. Mayari man nga nalukpan sang palupok kag mayari man sang mga vehicular accident kung sadiin may isa gid diri nga napataya. Una to mga quarter to 11, no, nagluntad diri nga aksidente sa may bahin sang barangay Hamulawon sa Banwas sang Panay kung sadiin dead on arrival gid. Ining 18 anyos nga lalaki matapos kani nga ti nakabunggo siya or nabungguan niya way niya matulupangdan ining nagapaliko kuntani ho nagapasulod sa isa ka paulit man ko posible ka subdivision ining isa ka multi-cab, no, nga nabungguan sining ara sa likod nga motorsiklo. Patay gid sa padangat diri sa isa ka pribadong ospital diri sa may barangay Banica, Sininga syudad. After mga pila ka minutos sang pagong tuig, may nagluntad man wala too nga sunog diri sa may bahin sang syudad sang Rojas. May ara sa may bahin sang barangay Lawaan kung sadiin ang nagluntad sa may bahin sang barangay Lawaan isa ka talyer, no, na ginapanagiyahan ni Mr. Wilmer Disales. Sunod diri sa iya, way dabi tao talyer, nagpauli siya sa may bahin sang barangay Milipili. Itundaan na lang siya nga nagakasulog na ang amo nga talyer. Ang sunog man na nagluntad diri sa may bahin sang barangay Baybay ho, pero ti isay ni kabakante. Ang alote nga ginapatihan, no, nga dira nagtulupa bala ining mga palupok
ti nagtipod ang posible ang mga baga dira amo na nasunog ang mga hilamon. Sa nagluntad ng mga sunog wala man sa na-record yung mga napilasan o kung mga casualty mulang na mga kagamitan ko sa talyer ti propiedad. Kag ang nagluntad rin pagkalupok biktima sang palupok isa ka 45 anyos nga mister dira sa bahin sa barangay Tangula sa Banwaya sang dumaraw ko sa rin nalukpan gitong iyang kumalagpo tapos nga ginsindihan niya ining whistle bumpan ngay man sa Bombo Radio Kalibo nga pinya to ti hindi pala maglupok ay iginpulot niya pagpulot niya naglupok ang whistle bomb tinaigo gen nalukpan gen ang iya na wala yang kamot kag apektado ang iya nga kumalagpo naibaluan nga wala man diri sa may na-record nga biktima sa stray bullet dira sa may bahin sang Iloilo may nadakpan dira Bombo Radio Bombo Doni nga taga Rojas nga or taga Capiz taga Banwasang Maayon nga may dala sang armas luthang pero ti amo pa naging gina-verify dira sa may bahin sang Iloilo police station. So far amo naman dagkuhan yung mga balita diri sa amon syudad ug bugos nga probinsya balik sa imo Bombo Doni. Madam gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Sa mga balita naman sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, speaking ni sa mga palupok ang Department of Health sa Region 6 as of yesterday, as of December 31, naka-record sang 22 na tanan ka mga biktima bangod sang palupok. Pinakabadamo sini nga mga biktima na record diri sa probinsya sang Iloilo, may napulo gid ka mga kaso sa amon diri sa may Negros Occidental may 4, sa probinsya sang Capiz may 4. Sa Bacolod City may 2, lakip ang isa dra ka 7 ka tuig nga bata nga babayi nalokpan sang 5-star utod gid iya sini nga tudlor gin amputate gid. May tag-isa man ka kaso sa may probinsya sang Aklan kag diri sa may syudad sang Iloilo. 18 sa sini mga biktima or 18 sa 22 ka mga biktima sang palupok lunsay mga minor de edad ni kag kalabanan kaging gamit nila sini nga mga palupok ang mga illegal pa. May 2 pa subong sa mga pasyente dito nagsugalaw sang bagong tuig sa mga ospitala kay nagapabilin sila nga confined sa mga ospital sa diin ini sila ang ginapangdala. Makahalangusbo man ang pagsugalaw sang bagong tuig sang isa ka pamilya dra sa may Banwa sang San Enrique Iloilo kay mga alas 11 kagabi may nagluntad ra nga vehicular accident. 2 ni ka mga motorsiklo nagbungguan ay sa may Garita San Enrique Iloilo. Grabing impact sang pagkabunggo rason nga ang 2 ka mga sakay sang isa ka motorsiklo ang ginpangbawian gid sang kabuhi. May na-record man diri kapon sa amon temprano pa stray bullet incident. Isa ka bala nagtupa sa atop sang isa ka balay sa may area sang Villa Arevalo, syudad sang Iloilo. Sang ginusisa sang aton sini nga mga kapulisan ti confirmed nga bala gid or layaw nga bala ang nagtupa to sa atop sang balay. Maswerte lang kay waay sang may naigo nga mga tagbalay pero subong ginapaligban pa sa amon diri nga mga kapulisan kun sa diin naghalin ang bala sinong irresponsable nga gun owner nga nagpalupok sang iya sini nga armas. Kag sakay bomboриtada sa Bombo Radio Rojas sa probinsya sang Capiz ang ginadakop diri sang amon nga kapulisan kagabi kay while na siya nagapakawas ang iya sining Colt 45 caliber pistol ginpalupok niya gid ni mismo. Nagpatuyang sa kapalupok sang iya sining 45 nga armas sining si Marlon de la Cuesta taga barangay Tuboran Maayon. Ti timing kay maabtik man ni si Police Corporal Kenny Roger Solatorio, duty sentinel diri sa may San Agustin City proper. Pagkabati niya nga may ara sang reklamo tong pila ka mga kasilingan sining suspitsado, kinadtuan niya gapadulong pa lang siya sa area, kabati na siya sang lupok. Nakita niya gini si Marlon de la Cuesta nga isokbit pataning iya sining 45 nga napalupok niya na. Di mabtik amon diya nga mga pulis sa syudad sang Iloilo. Dakop siya insigida sa prisuhan man siya nagsugalaw sang bagong tuig. Alang-alang na tiyempo ko diri sa aton sining mga sister station sa Bombo Radio Western Visayas, Bacolod, Rojas kag Kalibo. Madamong salamat sa inyo kag sa liwat. Happy New Year sa aton sini tanan-tanan.
50 minutos. Salamat man, Bombo Doni, Bombo Ililo, Bombo Western Visayas sa mga balita. Ha? Sa aton nga mga association sa Western Visayas, sa daw talutaway aton sa celebration sa New Year, na sa kabuusan sa Western Visayas. Wala tayong panahon din pagpalagad siyempre tutunan Bombo Report sa first edition. Standby na kamo sa mga balita na tipon sa Bombo Radio Bacolod. Of course, karon sa aton siniyang pilapagid ka mga public affairs program. Diya sa Bombo Radio Bacolod aton nga year-end report. Mga balita nga nagkanabo umalin sa bulan sa Enero, tob-tob sa katapusan adlaw sining bulan sang Disyembre. Happy New Year! Inyo lagad Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights, sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bago nga tuig 2022. Huwag kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ining aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios, sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa siningugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man magigugma sa isa kag isa. Kag ang pagigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church. Na ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis na kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabombo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabombo naton. Happy New Year! Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko, pagud nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension. We all would like to greet you a Merry Christmas, Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna nga nasis sa aga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod adlaw sang Sabado, Enero 1, tuig 2022. Sang amon nga pagpanamyaw sa inyo mga kabombo sang Happy New Year! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year and a Happy Sa liwat ang amon nga pagpadamyaw sa inyo mga kabombo sang Happy New Year. Kagkaron sa ato na nga mga pangulong dinalan sa mga nagapanguna nga balita lokal. Manubaligas ang prutas sa syudad sang Bacolod. Aminado nga mahina subong nga tuig. OFW sa New Zealand, ginpakigbayan ng mga ginahimo sa mga New Zealanders sa tion nga magsugata sang bagong tuig. Department of Agriculture Region 6 nagatanyag sang loan assistance sa mga mangungumang apektado sang Bagyo Odette. Inaugurasyon kag blessing sa Provincial Nitrous Oxide Decomposing nga machine sang Negros Occidental na tigayon kahapon sang udto. Archbishop sang Bacolod gininganyo ang mga pumuluyo nga magpamalandong kadungan sa pagtakop sang tuig 2021. Kag sa mga nagapanguna nga balita National Capital Region, liwat ginpaydalom sa alert level 3 kadungan sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. 30 ang nagdugang sa mga nasamaran bangod sa palupok, mas mataas kumpara sa nakaligad nga tuig. OFW nga naglapas sa quarantine period natalana nga pasakan sang kaso sang Philippine National Police. Sa mga nagapanguna nga balita international, tali sa mga ginpatay nga journalist sa bilog nga kalibutan, nagnubo suno sa isa ka watchdog organization. Balita sa negosyo, kaliktan nga gintugas ang bagyong Odette sa agrikultura, nagdangat na sa 9 billion pesos. Balita sa inampang, Philippine Athletics Track and Field Association President si Philip L. Pupoy Huico, giga-contest ang pagdeklara sa iya nga persona non grata sang POC. Balita sa entertainment, aktor nga si Migo Alicera sa iyang non-showbiz partner nga si Katrina Mercado ginkasal na. Kag sa balitang espesyal, Pilipino nga may 5 ka professional licenses aton
kilalahon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 6 minutos nang nakaligad sa taknang resi sa aga. Nga mo nga pag-abi-abi sa inyo, din man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa linisuan sang inyong mga radio kag sumuman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal, ginaragway sang manubaligya sang prutas sa syudad sang Bacolod nga mahina ang pagbaligya na isang prutas subong nga tuig. Suno kay Miriam, mas mayo pa sa nakaligid nga tuig wala pa bilin ang ilang nga ginbaligya nga prutas sapang sa karon madamo sang bilin. Sunod diri Disyembre 23 pa o kon 23 pa lang nagumpisa na sila sa pagbaligya sang prutas. Apang nangin mabakal lang ini sang Disyembre 30 tuig 2021. Tubtub kagabi lamang sila nga mahimo magbaligya sang prutas. Sa piyak nga bahin gid panubuan naman kagabi ang presyo sa mga ginabaligya nga mga palupok agod nga maubos na ang stock sa pagbaligya samtang kadungan sa pagsugata sang bagong tuig nangin matawhay man santo sa obserbasyon sa Bombo News Team samtang naglibot sa syudad kagabi. Sa bahin sa New Zealand, kalabanan sa mga New Zealander ang nagasaulog sa bagong tuig pinaagi sa pag-party sa mga pub sa mga dalagkong asyudad. Apang may mga lugar naman nga nagasaulog sa Malinaw nga. So na kay Bombo International Correspondent Jovi Sarge Amodente, 26 years na sa New Zealand, nga hindi kangay sa nagakatabo sa dalagkong asyudad nga magahod ang pagsugatan sa bagong tuig. Ginsaulog nila ang countdown sa 2022 sang Malinong kagkaupod ang pamilya. Naibiluan nga alas 7 sang gabi pa lang sa Pilipinas, nagasaulog na sa New Year's Eve ang mga taga New Zealand. Suno kay Amodente, alas 10 sang gabi nag-dinner na ang mga inikag nagahulat na lang sa New Year's Eve. Dugang pasiningan sa ila, kadungan sa bagong tuig nagahalok ang mga ini sa isa kag nagatamyaw lang sang Happy New Year. Sunod riya, masami nga nagabisita ang mga pamilya kada Christmas apang hindi na tama ang pagpreparar sa New Year. Isa naman sa paborito nga pagkaon sa New Zealand amo ang roast limb, kag mga utanon kangay sang vegetable salad. Wala man ang mga ini nagagawa agod magpadulong sa mga pubs, agod magparty kag wala man sila sang mapadulungan. Gasibahan bangod wala sa misa. Patag niya nga pila lang ang mga Katoliko sa New Zealand. Sa piyak nga bahin, wala man ginapahanugutan ng firecrackers sa magluwas lang sa pasirita. Dugang pa niya Amodente nga lunsay nagatrabaho sa hospitality industry. Ang ilang mga pamilya kaangay na lamang sa iyang nagapanagiya sa isa ka cafe kag restaurant. Sunod diri subong adlaw, magabalik ini gilayon sa trabaho ilabi na nga summer sa New Zealand. Gani madamo sang nagalagaw sa ilang lugar nga malapit sa lake. Pahayag ni Amodente nga madamo sa mga gikan sa banwa ang nagapadulong sa lake kag nagaboating o kon fishing kag sa ilang lugar nga nagaselebrar sa New Year. Bangod peak season, kung Christmas lang ini nagasarado ang negosyo kag nagasigilang apisara o kung lang apisara nagasugata sa bagong tuig. Pangabay ni Amodente nga sa 2022, mangin safe ang pamilya sini kag mapabilin ang maayo nga lawas. Ilabi na sunod rin nga ang trabaho sini ang tuman ka-expose sa mga tawo. We always spend New Year in our place. Wala kami nagagawa nga magkadto sa mga party o sa mga pub o kung magkadto sa mga public places. Diri lang gid kami. Bisan halin pa sang una, diri lang gid kami sa balay. Kati hindi man kami kakadto sa simbahan kay wala man di abi misa. Diri na lang gid kami sa balay, nagahulat, nag-celebrate sa family. Nabatian si Bombo International Correspondent Jovi Sarge Amodente direkta sa New Zealand. Yara na sa 90% ang mga vaccinated batok sa COVID-19 sa New Zealand. Sino kay Bombo International Correspondent Jovi Amodente sang tilalikdan nga tuig, tuman ka nangin malala ang sitwasyon sa ilang pungsod bangod sa COVID-19. Sa pihak sini, ginapasalamatan ni Amodente sa Diyos kay nagapabilin nga hilboy ang iyang pamilya. Dugang pa sa Filipina nga tuman man ang paghalong nila labi na nga expose sa mga ini sa mga tao bangod sa ilang ginapagiyahan nga cafe kag restaurant. Sa pakay Amodente, nagagamit kini sang face mask. Ilabi na nga nag-report na ang duha ka persona nga nagpositibo sa Omicron variant. Isa sa mga kasong kontrolado na, apang ang isa ang wala nagulat nga magwa ang resulta sa swab test. Makaligan ang siyam kadlaw kag ini ang nagwa sa isolation. Wala naman ibaluan kung sa diin na nagpadulong ang mga pasyente tubtob sa latokiban sa resulta nga ini ang positibo sa Omicron variant. Bangod yara ini sa hospitality industry, extra man ang paghalong sa iya pamilya kaangay na lang sa hindi pag
magpasulod sa cafe kag restaurant sa mga wala sang vaccine pass. Bilang tagiya, gina-double check man ni Amodente kung valid ang vaccine pass nga ginapakita sang mga customer. Recently, may duha nga ginbalita nga may nakasunod nga Omicron diri sa amon, pero ang isa under control, tapos ang isa mo nang wala niya ginhulat nga supposed to be mahulat pa siya sang results sang iyang 9 days nga pagpa-check. Wala kahulat, nagwa na sa isolation. So kung hindi na sa nagkadto, tigo pagwa sang iya result positive. So muna subong ang gina-trace kundi na kay base may community transmission. Si Bombo International Correspondent Joe Amodente direkta sa New Zealand. Saging patigayon nga New Year's Day Mass sa San Sebastian Cathedral kagabi. Ginagdas ang Archbishop sa Diocese of Bacolod ng tanan nga magpamalandong sa mga natabo sa nakaligad antes ng pagtakop sang 2021. Sa humiliya ni Most Reverend Father Patricio Buzon, dapat nga maghatag sang tion sa pagpamalandong kag itanom ini sa tagipusoon. Ang pagpamalandong sa itabo sa bilog nga tuig 2021. Ang kaangay man sa pagpamalandong ni Maria sa siyam ka bulan nga pagdala sa taguang kani kay Jesus. Ining nagupisa sang mabato ni Maria ang mensahe sang anghel nga siyang mangin-iloy sang anak sang Dios. Nagpanglakaton kun sa diin sa pagbalik siniya. Ginadala niya si Jesus sa iya nga tiyan. Kadungan siniya, nagpangatubang man ang sang pagmulaya o kung chismis si Maria natuy sa pagbusong siniya. Apisar sa kabudlay nga ginatubang sini kag tubtob sa nakadangat na sa Belen. Kung sa diin wala man inisang mapuy-an gani siya ang nagbata sa isa ka kamalig. Suno kay Father Buzon, tanan nga hitabo ang ginakabig ni Maria nga manggad sa iya katagipusoon. O kon kay Father o kon Bishop Buzon, tanan nga hitabo ang ginakabig ni Maria nga manggad sa iya nga tagipusoon. Inibangod ang tanan nga ang santo sa kabubunot sa Dios. Pahig ni Bishop Buzon nga madamo man ang nagkalatabo sa aton sa 2021. Dapat sunod sa paring nga pamangkuton naton sa atong kaugalingon kun nga ini ang ginpahanugot nga matabo sa Dios sa aton. Pahigsin nga pisar sa mga kabudlayan, madamo man sa mga grasya nga nagabot sa aton sang 2021 kag ini ang preparasyon naman para sa subong nga tuig 2022. Isa sa mga ginsaulog sa 2021 suno kay Bishop Buzon, among ika-500 nga anniversary sa Christianism. Apisar nga wala napatigayon ang mga aktibidad bangod sa pandemya. Ginapasalamatan niya gihapon ini sa Dios. Dugang pa ni Bishop Buzon nga may pilaman ang nagatubang sa mga pagtilaw kaangay sang nadulaan sang pamilya bangod sa COVID-19. Kabahin man ini sa aton dapat nga pamalandungan kun nga ginapahanugot ini sang Dios. Apisar nga mahimo lain-lain ang aton nga sabat, nagapabiling gihapon ang kamatuoran nga ang Dios ang yara pero may kaupod sa aton. Suno kay Bishop Buzon, siya mismo nagakapuno sang paglaom ang pagpanglakaton bilang simbahan. Ang magadulong agod nga makita o kung makita ang mangin matudtod nga simbahan. Ang pagpamalandong ang makadalaman sa aton sa katuman o kung katumanan sa aton nga handom nga makatuman sang spiritual worship. Inaagda ko kamo tanan nga antes magtapos ini nga maghatag kita sang tion sa pagtipos man kag pagpamalandong sa mga nagkalatabo sa nagligad o sa sini nga manutapos sa tuig, because you wanted to know what God means by all these things that He allowed to happen to her. What is this leading to and what God wants from her. Tani kita man. Nabatian si Most Reverend Patricio Buzon, Archbishop sa Diocese of Bacolod. 14 minutos na nakaligad sa takdang rasay sa aga sa dugang pang balita lokal. Nagapanugyan ng Department of Agriculture kung DA Region 6 sa sang loan assistance para sa mga mangungumang apektado sa Bagyo Deta, partikular na sa Negros Occidental, Capiz kag Iloilo. So kay Albert Barogo, ang Regional Technical Director for Operations sa DA Region 6, may 75 million pesos sa gintala nga budget agud nga magamit sa loan program kung sa diin 25,000 pesos ang mahimo mabaton sang qualified farmers. Ini ang paagi sa Agriculture Credit Policy Council o kon ACPC. So kay Barogo, nagpasa sa proposal si DA Regional Director Engineer Remelin Ricoter nga dapat nakadepende sa damage report ang alokasyon sang budget labi na nga mas dako ang nangin kalitan sang bagyo sa Negros Occidental. Kuni pangid sa iban nga local government unit. Sa karon nagahumana ang mga ini sang guidelines sa distribution sang loan sagod nga mapagwa na ini sa masunod nga semana kag matumod kung sino ang kwalipikado sa programa. So kay Barogo, nag-apelar naman sa karon si Ricoter sa DA National Office atoy sa paghatag man sang loan assistance sa mga commercial businesses kag livestock sector nga tumanman nga nahalitan sa bagyo. Paagi sa programa, paagi sini mabuligan ang mga nahalitan nga mga mangunguma kag mga negosyante sa pagatubang sa bag-o nga tuig. Nagalaw naman si Barogo nga makahatag sang paglamang bulig sang Department of Agriculture sa mga deserving nga mga mangunguma. Ang nasabit nga loan assistance ang may zero interest kag mabayaran sa sulod sang 3
katuig. Muna nga loan window nga ipag-provide sang Department of Agriculture through the ACPC or the Agricultural Credit Policy Council naton naghatag sa allocation diri sa Region 6 worth 75 million tanan. Amo na siya ang iga-loan sa Department of Agriculture through ACPC nga tag 25,000 each qualified farmers na maka-apply dira. Si Albert Barugo ang Regional Technical Director for Operations sa Department of Agriculture Region 6. Ginpatigayon kaina o kung kahapon sang uto ang inaugurasyon kag blessing sa Provincial Nitrous Oxide Decomposing Machine sa Negros Occidental nga nahamtang sa Teresita Lopez sa Landoni Provincial Hospital sa Silay City. Si Negros Occidental Governor Eugenio Josibong Lacson man mismo nagpatigayon sang ribbon cutting. Sunod sa gobernadora, ang function sa machine amo ang magpudpod kag mag-sterilize sa mga hospital waste kaangay na lang sa mga mask, needles, syringes kag iban pa. Pinaagi sining hindi na mangina makahalalit sa ikayong lawas sa publiko ang mga hospital waste sa pagaboy sini sa sanitary landfill. Ang kinakalakip ng establishmento ang gintukuran ang nagabalor sang 30 million pesos. Sino kay Lacson, ang machine ang sarang makaload sang 150 kilos nga hospital waste kag ini ang maproseso sa sulod sing isa ka oras. Samtang ang average waste ng Teresita Lopez o kung Teresita Lopez sa Landoni Provincial Hospital sa kada adlaw nagadangat naman sa 500 kilos. Bangod siniya, ginalantan ni Lacson nga mahimo pa mapadala sa Provincial Hospital ang mga hospital waste sa ngagikan sa nagkalain-lain nga district hospital sa probinsya agod nga maproseso. Sunod sa gobernadora, ining pinakauna nga nitrous oxide decomposing machine sa probinsya kag wala sinibisan ang mga pribadong ospital. Patagman sini nga prioridad nga iga-cater ang mga waste materials gikan sa district hospital nga ginapadalagan sa probinsya. Apang kun masarangan pa pagatun-an man sa mga ini kun mahimo man mabaton o kun man mabaton nagikan sa mga pribadong ospital kag magahuman lang sang kasugtanan. Machine including the building is 30M. It can process 150 kilos an hour, but the demand of this hospital is 500 kilos a day. So we can actually receive other hospital waste from other district hospitals. Government man so libre na lang. Nabatian si Negros Occidental Governor Eugenio Josibong Lacson. Nakabatan sang cash assistance sa mga napektuhan sa paglaslas ng Bagyo Det sa syudad sang Kabangkalan. Desyembre 30, ginumpisahan ang pagpanghatag sa mga barangay nga madamong apektado ang ginalakipan sa Barangay 2, Barangay 7, Barangay 8 kag Barangay Daan Banwa. Nakabaton sa unang batch ang mga totally damaged ang balay sa balor nga 4,000 pesos kag 3,000 pesos naman sa mga partially damaged ang mga pamalay. Ginklaro man sa local government units ng Kabangkalan City nga ang cash assistance ang ilag panghatag ang nagikan sa local funds sang syudad. Pahayag sa mga ini nga wala pa magabot ang inpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga 5,000 pesos nga natala na ipanghatag sa kada pamilya nga napektuhan ni Bagyo Odette. Dugang pa sang LGU nga wala sila naga-require nga magpakita sa vaccination card agud nga makakuha sang food packs. Nagpanumduman ang mga ini sa pumuloy nga sarang ang mga ini nga mag-report sa Mayor's Office sa City Hall sa Kabangkalan City kung may nibaruan nga mayara sa nagapangita sang vaccination card antes maghatag sang food packs. Pahayag sang opisyal sang Kabangkalan na government unit nga mga bulig ang ginapanghatag nila sa mga pumuluyo ang kinahanglan sang bulig. Para sa katapusan nga balita lokal, aminado ang co-promotion head sa Central Negros Electric Cooperative o Sineco nga masobra sa 20% ang wala pa ma-energize ang ilang area of coverage bangod sa dalagkong ang mga damages. Sino kay Maria Luisa Parroco, ginatingguan sa mga linemen ang nga masuguran ang tanan nga member o kung nga member consumer apang hindi pagidila ini matapos tubtob sa pagsugalaw sa bagong tuig. Pahay pa sini nga 95% pa lang ang energized sa feeder 1 kag 2 sa Talisay City samtang mga farms na lang ang sa feeder 3. Sa 7 ka barangay gikan sa Banwa, San Borja kag Salvador Benedicto, 4 na pa lang ang na-energize samtang nagadangat naman sa 8 ka barangay ang wala pa gihapon supply sang kuryente sa syudad sa Bago. Magluwas sa mga barangay, madamo man sa mga isolated areas nga wala pa gihapon masugaan bangod sa dalagko nga mga damages. Nagabulig naman si sa Sineco ang more kag Noneco linemen o kung linemen agod nga mapadasig ang pagbalik sa kuryente sa mga pamalaya. Yaran na lang sa 10% ang nabilin nga wala pa supply sang kuryente sa syudad sa Bacolod. Nagpanumdum naman si Parroco sa mga member consumers nga temporaryo nga ginkanselara ang service application, inspection kag installation tubtob sa January 9. Apang pasalig sining nga ila iga-cater ang mga naka-schedule na sa January 3. So kay Parroco, January 10 magabalik ang normal nga operasyon sang Sineco. Nagpangayo naman ini sang dugang paghangop sa mga tubtob sa karon nga wala paghihapon masugaan. Ilabi na nga mga dalagko ang damages sa linya. Ginpakigbayan man sini nga may 2 ka linemen kahapon ang nakaupod sa pagkatubas ng poste kun sa niina. Ang isa ang napilpilana samtang may 2 man ka lineman o kon linemen sa Morsha kag Silay ang nakuryente.
pasyente. So kay Paroko, nagasakripisyo ang mga linemen na agod lang matinguan nga mabalik ang suga sa tanan nga pamalaya. Kag pasalig sang Sineco nga matapos nilang pagkaayo sa January 2022. Sa ating mga member consumer owners, especially sa area offices, na wala pa sa mga suga, we are trying our best but we could only do more, no? So hindi kita makaya ang work ng troubles kag sang devastation sa aton mga lines. Hindi na pangayo, ginawa ng inyong jutay nga pag-insinti, kag pagpasensya, kag pagpangamuyo man sa aton mga linemen, na mangin safe man sila. Nabatian si Maria Luisa Paroko, ang co-promotion head sa Sineco. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapangunang balita national, international, kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Padang ka mga nagapamati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Enero 1, 2022, unang adlaw sang tuig sa liwat mga kabombo. Ang amon nga pagpanamyaw sang Happy New Year! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Sa liwat, Happy New Year mga kabombo! Sa gihapon, kaupod ninyo! Bombo Franz, Andrew Burgos. Kagbombo, Mary, Divine Grace, Moreno Coelho. Sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national. Ginpaydalom sang COVID-19 Task Force, ang National Capital Region, o kon NCR, sa Alert Level 3, humalin Enero 3 October 15, tuwing 2022. Kasunod sa madasig pagsakas ang bagong infections sa pungsod. Ginpayag ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases sa IATF ang naghimo sa desisyon sang nakita sa mga iniyang pagsakas sang maabot nga mga inadlaw. Ginsite man sini mataas nga posibilidad sa local transmission sang Omicron variant ang pagsakas sa matapos ang holiday season kag mahimo nga compliance nga may minimum public health standards. Sa dalom sa Alert Level 3 pila ka mga establishmento ang panugutan sa pag-operate sang 30% kon 30% indoor venue capacity para lamang sa mga bakunado nga mga individual kag 50% sa outdoor venue capacity
authority apang dapat ang tanan nga mga empleyado ang fully vaccinated. Ang rehiyon ang dapat mapabilin sa mass relax nga alert level 2 humalin sa Enero 1 tubtob 15 tuig 2022. Ginpahayag ni Nograles nga pagmando sang technical working group nga ginapangunahan sang Metropolitan Manila Development Authority kag National Vaccination Operations Center nga maghimo sang guidelines para sa mas hugot nga pagsulundan para sa mga wala mabakunahan nga mga individual batok sa COVID-19. Ang opisyal sa palasyo ay napanawagan sa mas istrikto nga pagsunod sa isolation kag quarantine periods matapos sa pag-report sa masubo sa 1,000 daily infections kada adlaw. Sa sulod sang isa ka bulan ang Pilipinas na nakarecord sa 1,623 ka bagong nga kaso. Inang nagsaka padugang sa Biyernes nga nagdangat sa 2,961 ka mga impeksyon. Ang pungsod ang nakadetect sang 3 ka mga local cases sang tuman ka makalalaton nga Omicron variant. Kadugan sang detection sang local cases ginagpandam ang Department of Health sang exponential growth sang numero sang COVID-19 cases sa maabot nga semana. Dugang nga 30 nga mga fireworks related injuries ang na-report kahapon. 76% ka mas mataas kumpara sa 17 ka mga kaso sa nakaligan nga tuig. Sunod sa Department of Health. Sunod sa DOH, siyam sa mga kaso ang nagikan sa Western Visayas. Kinpaigman sa ahensya nga wala sang fireworks ingestion, stray bullet injury o kung mga napatay ang na-report tugas ang palupok subong nga tuig. Sunod pa diri 25 ka mga kaso ang bangod sa illegal nga palupok ka may boga bilang pinakamataas nga numero. Samtang reiterate naman ni Health Secretary Francisco Duque III ang panawagan sa ahensya para sa publiko nga maggamit sa alternatibo nga palupok sa pagsaulog sa bagong tuig kaangay sa paggamit sa mga instrumento kaangay sa sound system, bells, pans kag tambourines. Santo sa pahayag ni Duque nga ang DOH ang masami nga nagalaom nga ang mga selebrasyon ang kaangay sini ang hindi maghimo sa kaangay sini nga untoward incidents. Gani wala sila nagauntat sa pag-remind sa tanan sang mas hilway nga alternatibo sa pagsugata sa bagong tuig. Gininganyo man ni Duque nga ang publiko nga magsunod sa ginapatuman nga minimum health protocols kasunod sa pagatubang sa pamaog sang COVID-19. Natala na nga pasakan sang kaso sang PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang overseas Filipino worker nga nagikan sa Amerika nga wala nagagi sa quarantine bangod nga maatag ini nga naglapas sa quarantine protocol sang IATF. Ini ang payag ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos matapos ang inmando ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Wanyo nga tutukan sang PNP ang insidente. So kay Carlos, napasakan sang kaso ang CIDG si Gwyneth Chua. Ang quarantine violator, manginang tagiya sang Berhaya Hotel sa Makati. Kag ang mga tinawos ang Bureau of Quarantine, hugot nga ginapatuman ang pagtapos ang gintala nga inadlaw sang quarantine, agad nga malikawan nga matapikan sang COVID-19. Ginpayag pa ni Carlos nga magapatigan sang inspeksyon ng mga polis sa designated hotel quarantine facilities kag sino man ang makita nga may paglapas ang pasakan man sang kriminal nga kaso. Una na ginpahayag ni Secretary Yanyo nga ang babae nga na quarantine violator ang natalala ang nalatnan ang 15 ka mga tao nga nagpositibo man sa virus. Sa karon hindi pa mahambal ni Duque kung ang Omicron ang gintunan sa madasig nga pagdaton gani ginahulat pa nila ang resulta sa gipatigan nga genome sequencing. Samtang ang Department of Tourism o DOT naman ang nagpagwana sang show cause order sa hotel kung saan nagka-quarantine ang OFW. Magabalik na ang trial court sa ilang operasyon sa January 3, 2022. Sunod sa Supreme Court kahapon sa ilalom sa Circular 160-2021 kaging pagwas ng Deputy Court Administrator nga si Raul Villanueva. Sang December 29, ang tanan nga protocol sa ilalom sang court area sang respective alert level classification. May restriction man o kung wala ang magapabili nga epektibo. Ang mga korte sa mga lugar nga naapektuhan sa bagyong Odette ang mahimo nga magpatuban sa pareho nga protokol. Nakadepende sa alert levels kung sila napahamtang ang mga iniya. Apang subject to modifications kang gitumod sa executive o kung presiding judges kung sila nagasaad nga kung ang normal nga korte ang hindi pa makabalik bangod sa nagapadayon nga sitwasyon. Ginpahayag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kung NDRRMC nga ang kalabanan nga apektado sang lugar ang ginalagpahan sa nga Palawan, Negros Occidental, Bohol, Cebu, Negros Oriental, Southern Leyte, Dinagat Islands kag Surigao del Norte. Ang reported death toll bangod sa bagyo ang nagsaka sa 405 suno sa ahensya. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 29 minutos ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Sayno kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita international. Kadto kita sa Brussels, Belgium. Kabugusan nga 45 ka mga journalista ang napatay sa bilog nga kalibutan sa 2021 sunod sa International Federation of Journalists. Sunod diri ini ang pinakamadubong on the record nga death toll. Ang pinakamadubong sa bisan ano nga tuig. Hugot nga ginabantayan sa karon ang 46 ka mga mamahayag nga
ginapatay sa ginhatag nga duha ka semana na ang nakaligad sa iban nga watchdog nga Reporters Without Borders nga pinakanubo nga record dumanin sa nagupisa ang pagtali sa 1995. Sunod sa IFJ, gina-welcome naman nila ang pagnubos ang death toll sa mga journalist kag gini ang gamay man nga comforts sa padayon nga pagpangatubang sa pagpamintas. Ang toll ang ilalakipan sang siyam ka mga nagikan sa Afghanistan, ang pinakamataas nga numero nga na-record sa isa ka pungsod, samtang 8 nagikan sa Mexico, 4 nagikan sa India kag 3 sa Pakistan. Ginpagmani IFJ Secretary General Anthony Belanger nga ginapasuportahan sang organisasyon ang UN Convention para proteksyonan ang mga mamahayag kag masiguro nga manabat ang mga nagpatay sa mga ini. Sa Vatican City, gintapos si Pope Francis ang tuig paagi sa pagtambong sang Vesper Service. O kung sa rin gindayaw man sini ang mga nagresponde sa COVID-19 pandemic nga may responsibilidad kag pag-isa sa baylong ang kada isa ang magpanumduma lamang sa ilang responsibilidad. Apang ang Papa ang wala nagpanguna sa misa bangod ginalauman nga ini kag ginbilin ang pagpanguna sa Senior Vatican Cardinal. Wala naman ginatag sa Vatican kung nga ginhimo ini bangod ang programa para sa ritual ang ginapahayag nga pangunahan ni Pope Francis. Si Pope Francis ang nagpakita nga wala gina-assistiran kagyara sa maayo nga kondisyon kag nagamit sang puti nga pulungkuan kag nagpungkuagol magtambong sa service. Sa uling nagpadulog ini sa podium kag nagbasa sang iya nga humiliya kag wala man nakitaan o kung nakitaan sa difficulty o kung sang kabudlayan. Madumduman nga sang tinalikdan nga tuig wala nagtambong sa service si Pope Francis bangod sa pag-atake sang sciatica, kondisyon nga nagatugas ang pagsakit sang iya nga tiil. Kag sa katapusan na nga Balita International, kadto kita sa Colorado, USA. Ginpaig sang opisyalis sa Colorado nga miracle nga wala sa na-report nga napatay sa unprecedented urban wildfire nga madasig naglapta sa banwasang naminahan nga bahin sang Denver nga naghalit sang 1,000 ka mga pamalay. Ang kalayo ang ginhuyop sang mamadlo sa sang hangin sa 105 miles kada oras nga nagtugas sang kalayo sa paglaton sa pihak nga bahin sang highway kaiban pa nga mga kaingod. Ang kalayo ang naghimo sang mosaika kung sa diin makita ang wala na sunog nga balay sa nasunog nga mga balay. Ipaigman sa mga opisyales nga ang kalayo ang napalong man kadungan sa pag-abot sang snow apang ulay ginalauman nga mas makahatag sang dako nga kahalitan. Ang kalayo nagsunog sang 6,000 acres sa sunod sang pinakaoras kay nagguba sang 5 kagatos ka mga puloy-an anong ka mga tawang ginabulong matapos nga makaangkon sang paso sang Huwebes. Sa aton nga balita sa negosyo, nagsaka na sa 9 billion pesos ang balor sang kahalitan sa sektor sang agrikultura sa Pilipinas dala sa pagwaswas ng Typhoon Odette sa Visayas kag Mindanao. Sunod sa Department of Agriculture o kung DA, ang latest tally ang mas mataas kung ikumpara sa balor sang kahalitan nga 8.4 billion pesos nga na-report sa Miyerkules. Ini ginalikipan sang 351,932 hectares sa agriculture area sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao, Soc-Sargent kag Caraga na ginhalitan sa Bagyo. Ang Bagyo Odette ang nakaapekto sa 132,658 ka mga mangunguma kag fishers o kung mangingisda kag may volume of production loss nga 194,671 metric tons. Kalakip sa mga commodities nga nadula ang humaya, mais, high valued crops, lubi, tubo, livestock kag fisheries. May mga damages naman sa bahin sa agricultural infrastructures, machinery kag equipment, apang ini ang subject pa sa validation. Ginalauman pa ang dugang nga mga damages kag losses nga ma-report gikan sa mga lugar nga apektado sa Bagyo Odette. Ang Agriculture Department ang nagpahayag nga may at least 2.9 billion pesos nga available assistance nga natalana nga naipaiga-panghatag sa mga farmers kag fisher folks nga apektado. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 50 pesos and 77 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 51 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 37 pesos and 55 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian Rial may baylong 13 pesos and 52 centavos. Kag ang isa ka Euro may baylong 57 pesos and 51 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sa 57 pesos and 5 centavos, tubtog 58 pesos and 49 centavos. Ang premium na gabalor sa 58 pesos and 5 centavos, tubtog 59 pesos and 49 centavos. Ang diesel gabalor sa 45 pesos, tubtog 46 pesos and 44 centavos. Para sa aton nga balita sa hinampang, ginpayag sa Philippine Athletics Track and Field Association President nga si Philip Ella Popoy Hueco nga plano sini nga i-contest ang desisyon sa Philippine Olympic Committee o kung POC kaya deklarar siya bilang persona non grata nga may kangtanan sa isyu sa tunga ni Paul Volter, AJ Obiena kag Sam Federation.
Payag ni Wico nga ang ipagwa nga resolusyon sa POC sa pag-issue ang wala na sila ukod sa ilang nga jurisdiction. Kag payag sini nga entra NSA ang issue kag dapat nga ma-resolbar una sa sulod sang Patafa. Patag ni Wico nga maiara sang entra NSA issue kag sa dalom sini isang ilang ako galingon kag konstitusyon. Kag sa to mismo sa Philippine Olympic Committee Constitution, ang kaangay nga NSA issue ang dapat nga ma-resolbar sa sulod sang NSA kag kun wala gihapon sang satisfactory solusyon, amo lang nga makaentra ang POC. Una naman nga nagpahayag ang POC nga gideklarar nila si Wico bilang persona non grata santo sa rekomendasyon sa ilang ethics committee nga may konklusyon nga ginharas ni Wico ang Filipino Olympian pinaagi sa pagbuhat sa public accusations. Sabay ni Wico, ginpahayag naman sini nga wala niya ginharas si Obiena kag nagpanindugan nga ang issue ang sa tunga lang sa atleta kag sa Patafa. Sang Nobyembre, si Obiena ang ginmanduan nga ibalik ang 85,000 euros o kung masobra 4 million pesos nga balor sa financial assistance bangod sa claim sa Patafa angod sa ginpeke nga liquidation kag kapaslawan sa pagbayad sa coach nga si Vitaly Petrov. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 35 minutos lang nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Kagkaroon sa ato naman nga showbiz news. Ginkasal na ang aktor nga si Migo Adiser sa iyang non-showbiz partner si Katrina Mercado. Sa Instagram post ni Migo, makita ang masad nga pagselebrar na day Adiser kag Mercado sa ilang kasal sa isa ka yate kapod ang ilang mga palangga sa kabuhi. Sang ginbuksan ng wine na salo na pa ni Adiser ang quirks ni kag ang post na may caption nga Mr. and Mrs. Adiser. Ginpakigbahin man ni Mercado ang detato sa reception sa ilang kasal nga ginhimo sa isa ka yate sa Hong Kong. Nag-photoshoot naman sa Day Adiser kag Mercado sa tubang sang isa ka amusement park samtang nagalibot sa kalsada sa lugar. Antes ini, ginansya ni Adiser engagement niya kay Mercado subong man nga Disyembre. Nagumpisa ang showbiz career ni Adiser sang siya ang mangin ultimate male survivor sa Starstruck season 6. Apisar ginbayan sini ang showbiz sa tunga Abril 20 tuig 2020. Ginatag man ni Adiser nga wala gidinigin na talikdan ang iyang nga propesyon. Para sa aton nga Bombo Health News, ang tagipuso na isa sa mga pinaka-importante nga organ sa lawas ng tao. Gani nagakadapat lang ining halungan. Paano ba lang mapabili ng healthy ang aton nga heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease. Dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinanglan man nga mangin aktibo ka nga isang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Kinarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon. Dapat likawan o kung untaton ang pagpanigarilyo o kung magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, dapat nga yara lang sa moderasyon. Dapat man nga kontrolon ang kolesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Kag sa ato naman nga balitang espesyal. Ano bala kadamo ang ginakaptan mo nga professional licenses? Ginahangaan sang nagabilib gid ang mga netizens sa isa ka 50 anyos nga lalaki gikan sa Bicol, pagod di lang isa kundi 5 ang mga ginauyatan sila nga professional license. Nag-viral sa Facebook sang damnag lang ang post ni Apollo Pablo Zantua kung saan ipakigbayan sila nga pag-renew sang 5 ka mga ginahuptan nga lisensya gikan sa Professional Regulation Commission o PRC. Kalakip diri ang lisensya bilang Civil Engineer, Electrical Engineer, Mechanical Engineer, Master Plumber, kag Professional Teacher. Hindi pa sa umpisa makapati ang gwardiya sa PRC nga dululungan ni Garinyo ni Zantua ang iyang mga lisensya. So kay Zantua, Electrical Engineering ang una sininga natapos sa kurso sa Bicol University. Kasunod sininga, nag-eskwela man siya sa Engineering Major in Production Mechanical Engineering sa Japan bilang scholar. Sa pagpauli sa Pilipinas, kaga makaguwa na kuntani sa board o kung magakuha na kuntani sa board exam para sa Mechanical Engineering, wala ini na pahanugutan bangod wala siya naggraduar sa Pilipinas. Gipayag sa iya nga wala sang reciprocity sa tuwa sa Pilipinas sa Japan, gani nagpangayo ni sa pagkilala sa iyang degree sa Commission on Higher Education. 3 ka recognition ang nahatag kay Zantua ang kinalagipan sa mechanical kag industrial engineer, kasubong man bilang manunudlo. Wala inigilayo nagkuha sa board exam kag pa kamaayo nga mag-eskwela liwat sa kurso nga civil engineering nga 2 ka tuig niya lang nga natapos bangod sa mga nauna na niya nga mga natapos nga units. Sang 2017 sang siyang nag-apply para sa board exams, kahag napasar sini ang 4 ka mga board exams sa sulod sang 6 ka bulan. So kay Zantua, hindi siya honor student sa eskwelahan sang siya ang bata pa. Sulod diri, masami niya ginahambal sa iya nga mga estudyante nga ang kolehiyo ang hindi pa alam-alam kundi nakabase sa determinasyon kag kapisan. Patag sini nga kung luyag mo ang isa ka butang, bisan ano pa kabudlay, paghimuan mo ini sang paagi. Si Zantua nagatudo sang mechanical, civil kag electrical engineering
Engineering, kasubong man plumbing sa Taguig City University. Nagahimo man siya sang field work gani nakagamit nagakagamit man sini ang tanan niya nga lisensya. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna ng sa aga. Kagkaroon sa ato naman nga weather update. Ang shear line namang nag-aapekto sa northeastern section sang Mindanao. Ang northeast monsoon ang nag-aapekto sa Luzon. Ang Visayas kag Mindanao ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpadaguob dala sang shear line. Lauman na pagbaha kung pagtiphag sang lupa, pagod sa kasarangan tubtob mabaskog nga pag-ulan. Ang Cagayan Valley, Aurora, kag Quezon ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may mahina nga pagulan dala sang northeast monsoon. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sa magulugalumon tubtob magalumon nga kalangitan nga may tumadagsaon nga pagulan dala sang northeast monsoon. Ang Luzon, Visayas, kag ang Northern kag Eastern section sa Mindanao ang may kasarangan tubtob mabasog nga paguyop sang hangin. Ang nabiling nga bahin sa Mindanao ang may mahina tubtob kasarangan nga paguyop sang hangin. Ang baybayin diri ang mangin mahina tubtob nga makasarangan. Samtang sa ato naman antad sang temperatura una kita sa Metro Manila 23 to 29 degrees Celsius, 4% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugon nga 8 kilometros kada oras, mostly cloudy. Sa Baguio, 11 to 22 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 2% nga tsansa sa pagulana. Ang hangin may kabasgon nga 3 km per hour, partly cloudy. Sa Tacloban, 23 to 28 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 77% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 10 km kada oras, cloudy. Sa Cotabato, 24 to 32 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 10% nga tsansa sang pag-ulana. Ang hangin may kabasgon nga 5 km per hour, cloudy skies. Kaga diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 28 degrees Celsius ang atad sang temperatura, 48% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 21 km per hour, cloudy. Oras sa Bombo Radio o kanang adlaw na butlak lasay sa subong gid lamang nga aga kabagatunod na 5:37 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos na ang nakaligad sa takna ng sa aga. Inabatian ang mga balita nga gidro sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Sabado, Enero 1, tuig 2022 sa liwat mga kabombo, ang amon nga pagpanamyaw sa inyo sang Happy New Year! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Sa liwat mga kabombo, ang amon nga pagpanamyaw sa inyo, mga ka-Star Nation and mga kabombo, Happy New Year! Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kagami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kagbombo, Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ato nga Bombo News Analysis sa ipadala sa isa ka maukod nga tagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod. Inagin basa ni Bombo Daniel Lecciones kagini ang may tigulo, Bermuda. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo
Kahibalubala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpapakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 7 minutos sa nabilin, antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa pagpangalaga sa Bombo Report Second Edition adlaw sang Sabado, apet sa 1 sa bulan sang Enero sa mga tiga 2022. At napagtamiyawa sa tanan sang Happy New Year! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year, Happy New
Happy New Year sa ating mga taga-palamati diri sa maya syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental sa Bilog Negros Island sa Bilog Banang Western Visayas. Saan ka man nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube account sa Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa bagapangalaga sang Bombo Report Second Edition. Sa buong gamangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asala sa siyate ang atak na sa buong aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga na-record diri sa ato ng mga police stations sa maya syudad sa Bacolod Kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Malapit na 7 ka oras ang nagaliga, dumalin sa ginsugatan nato ng atig 2,000 vianeros. Kamon sa taon na ta ang palibot sa syudad kaya kagabi at siyempre daw ginasan lagang ato ng palibot. Kadungan na sa ning pagpinalupo kasang ato ng mga kauturan. Direkta sa Bombo Patrol, Bombo Grace Lobaton. Happy New Year! Bombo Arlene, no? Happy New Year, no? Kag sa mga kabombo. Live kita sa Bombo Arlene sa Bacolod Government Center. Kag siningat inion ang pagtalit-talit kay Bombo Arlene ang wala nagauntat no nagdamol-damol pagid. So, diri sa Bacolod Government Center Bombo Arlene. Kinulan Japon, no? Yes, Bombo Arlene. Kinulan Japon. Yes, Bombo Arlene. Ang atong sininga kalangitan wala gid klaro, no? Alin pa ni sang nigad ng mga naglaw nga nagagalom lang. Kag diri sa BGC, wala Bombo Arlene sa mga katauhan kag malimpyo no ang palibot. So nagapatimaan lang nga wala sang tao diri kagabi no, wala sang madamo ka tao nga nag-celebrate diri. Pero may fireworks no kagabi Bombo Grace. Wala Bombo Arlene no wala sa mga fireworks display dito na niya sa 8th Street no ang fireworks display Bombo Arlene. So at least mga na-record na gani ang mga firecracker related injuries hindi man gid mo nakadamo. So natututo na giba ng mga kauturan nato na Bombo Grace. Yes, Bombo Arlene. So nagpamati na sa mga reminders ta diri sa Bombo Radio Bacolod no may ara lang duha no ka mga persona na report nga na lukan no sa pagsaulog sang bag-ong tuig. So hindi sa whole province na siya no? Whole province ang duha. Yes, Bombo Arlene, as of this moment duha pa lang. So checkeron ta karon kung may ara pagid sang iban nga biktima no sang pagpalupok Bombo Arlene. Ang ilang edad mga pila ba sila ban na kabataan naman? Yes, Bombo Arlene, may ara kita isa ka minor, 14 years old, kang ang isa ara sa 25 anyos. Okay. Sige. Yes, Bombo Arlene. So, kuanta sa mga detalye ang pila ka police stations diri sa syudad sa Bacolod bahin no sa assessment man kag kung may ara sa mga biktima sa pagpalupo kagabi Bombo Arlene kag sa bugas mga probinsya sa Negros Occidental. Iban na may nag-create man nato daw sang gahod at diri sa may dalan Lacson no kagabi pinamito lang mula sang motorsiklo. Yes, Bombo Arlene, meron pag gani ang kapalumbanay, no? Na witness ko gid, no? Pag malipayon sila, no? Samtang nagadalha sa motorsiklo, kaya kapalumbanay, Bombo Arlene. Sige. Kay na pa ning medyo nagdamol-damol na gawang ulan? Yes, Bombo Arlene, kagina pa ni, no? Samtang naga-atiner kita diri kag ronda, no? Sa palibot, Bombo Arlene. Sige, thank you again, Bombo Grace. Yes, Bombo Arlene, ini si Bombo Grace din na nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lobaton. Nag-ulan na bata sa blessing para sa aton sa Imbocada Gida sa tuiga 2,000 vianeros. Kaya sa buong adlaw sa Sabado, base diri sa may weather forecast sa ato ng State Weather Bureau, mag-eksperyensya kita sa magalumon ng kawaan ng akon kaysa meron sang pag-ulan sa may Visayas and iba na pang parte sang Mindanao. Ang Visayas kag Mindanao subong Iner 1 mag-eksperyensya sang magalumon nga kawaan nga meron sang pagkilat kapag panagob dala ini sang shear line nga meron man sang posibilidad sang pagluntad sang flash flood o kon landslide due to scattered light rain to moderate to at times heavy rains.
O na komod na to na kabay pa inang medyo mamalaman malagawa ang ato na suning pagsugata sa nga tuig 2022. Galing nga kay temo na nga lakataw sang panahon. So ang Metro Manila and the rest of Luzon subong Iner 1 nag-eksperyensya man sang nagagoom ako na kaysa madamol ginangagalom ginaopdan man sang manipis nga pagaulan dala ini sang northeast monsoon kag wala man sang significant impact ang ining mga pagpulo panalithi. Kag ginakalipayan natin at least yung ginamo na kadamo ang numero sa mga firecracker related injuries diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. I-check natin with the Bombo News Center Makati kay parang may raketa sang ining nationwide ang tali and ining scenario kadungan na sang paggasugatan nato na sang tuig 2022. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. Our nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Magandang umaga Pilipinas, bagong taon, unang araw ng buwan po ng Enero 2022 po. Ito po si Bombo Marakol, napapanood din tayo sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines at sa ating ulo ng ating mga balita. Mga sugatan dahil sa paputok, malaki ang ibinaba sa magdamag sa Metro Manila kumpara sa mga nakalipas na taon. Samantala, ngayong madaling araw po o kanina, 2 ang patay sa nangyaring sunog po dyan sa Caloocan City. 2 New Year babies naman naitala sa isang ospital doon naman sa lungsod ng Maynila. Big time LPG price rollback naman pasalubong ngayong bagong taon ng ilang kumpanya ng langis. Samantala, iba pa nating mga headlines, mas mahigpit na Alert Level 3 sa National Capital Region. Simula na yan sa Lunes, depensa ng Malacanang, dalhin daw sa pangamba sa Omicron variant. Restaurant naman sa Makati, kinumpirma ang pagtungo sa kanilang lugar ng Pinay na umano'y COVID positive na lumabas ng hotel. Samantala, doon naman sa mga hindi pa nakakalam, ang Pilipinas ang pinakaunang nagkaroon ng zoo sa Southeast Asia at ang sikat na Manila Zoo abay lalo pang pinaganda para maging world-class. Pinasilip ito sa ginanap naman na soft opening. Abangan sa ating international news, ang World Health Organization umaasa na matatapos ng pandemya sa taong 2022. At sa atin namang sports balita, mahigit 120 pang mga NB players na sa quarantine pa rin bunsod ng COVID-19 outbreak sa mga teams. Mamaya naman sa ating entertainment news, alamin saan at paano sinalubong ng ilang local celebrities ang year 2022. Ako po si Bombo Marakol. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon, sa detalye ng ating mga balita. Bago yan mga kabombo kay Star Nation Bombo Jane, sa mga oras na to, eksaktong alas 7 po, in punto alas 7, babati muna natin itong mga mamamayan po ng Germany, itong bansang Serbia, kasama yung Kosovo, yung Malta, Slovakia, yung Angola, Norway at Switzerland, kasamang bansang Albania. Ngayong oras pa lamang sila sumalubong ng bagong taon habang kanina pa tayo ng madaling araw ng alas 12 ng hating gabi. So binabati muli natin ang turang mga bansa. Ngayon pa lamang sila nagsalubong ng bagong taon. Happy New Year! Diyan sa mga bansa nga dyan sa Germany, Serbia, Kosovo, Malta, Slovakia, yung Angola, yung Norway, Switzerland at ginarin itong Albania. Samantala sa ating mga balita naman, mga sugatan dahil sa paputok, malaki ang ibinaba sa nakalipas na magdamag dito sa Metro Manila. May pag-uulat live si Bombo Marlene Padiernos. Naging kagawian na nga ng ating mga kababayan ang pag-iingay at pagpapaputok bilang pagsalubong sa bagong taon.
Dahil dito ay hindi pa rin maiwasan na makapagtala ang mga ospital sa bansa ng mga pasyente na may biktima ng mga ito. Nakapagtala ang Pasig General Hospital ng nasa 13 mga individual na biktima ng mga paputok. 10 dito ay mula sa barangay Pinagbuhatan na nasabugan ng Goodbye Philippines, habang ang 3 naman ay naputukan ng Kuitis. Wala namang tinamong seryosong pinsala ang mga ito kung kaya't pinauwi agad sa kanilang mga tahanan. Nasa 9 naman na mga pasyente ang isinugod sa Jose Reyes Medical Center nang dahil din sa paputok. Kapwa mga minor injuries lang ang tinamo ng mga ito at karamihan dito ay nadamay lamang. Ang ospital ng Tondo naman ay nakapagtala ng 4 na mga pasyenteng biktima ng mga paputok. Ayon sa ulat, ang mga batang nadamay dito ay nasabi agad ring pinauwi dahil hindi naman naging malala ang tinamong mga sugat ng mga ito. Habang 2 pasyente naman ang biktima sa East Avenue Medical Center at isa dito ay naputukan ng Kuitis habang isa naman ay nasabukan ng fountain sa mata. Sa kabuuan ay nasa 28 ang bilang ng mga individual na napaulat na isinugod sa mga pangunahing ospital dito sa Metro Manila sa buong magdamag. Kapansin-pansin nga na kumpara sa nakalipas na mga taon ay mas kaunti lamang ang bilang ng mga individual na naaksidente dito dahil sa mga paputok. Ngunit kung pagbabatayan naman ang pinakahuling datos ng DOH ay may tuturing na mas mataas ito ng 76% sa mga naitalang 17 na mga kaso noong taong 2020. How's that, Bombo Jane, Bombo Elmar? Yes, Bombo Marlene, so talagang malaki yung ibinaba, pero kung pagbabasihan, yung ngayong taon hanggang last year ay mas malaki ngayon yung itinaas, Pero kung pagbabasihan ng the past year before yung pandemic, Bombo Marlene, malaki talagang pinagbago ang ibinaba. Ikaw, ano napansin mo sa pagtutok mo sa magdamag, Naging madali ba? Mabilis bang nawala kagad yung mga putukan? Hindi katulad ng dati, Matagalan, inaabot ng hanggang 1 o'clock ng early in the morning o kaya few minutes lamang after ng alas 12 nawala na, Bombo Marlene. Tama ka dyan, Bombo Elmar. Bali kumpara nga ng mga nakaraang taon, as in nung mga nakaraang taon pa, ay mas mabilis na natapos yung putukan kagabi. Nanood nga tayo ng mga fireworks display kagabi na paputok na ating mga kapitbahay at mabilis ngang nawala. Karamihan sa kanila, sa halit na magpuputok, nagpatunog na lang ng mga motor nila, ng mga tambucho, nagtorotot at iba pang mga pagpapaingay na pwedeng maging alternative na pagpapaingay para sa bagong taon. Inapansin din natin, ngayong umaga, hindi na gaano kadami yung mga basura, yung mga iniwan naman, sa mga paputok at yung mga firecrackers, yung mga pambalot. Ngayon, hindi na gaano kadami, ha? So, yun ang isa pang malaking pagbabago. Pero yung data natin, Bombo Marlene, as an official count ng Bombo Radio Philippines, iba't ibang dako ng ating bansa, 70, ang netala na mula nitong nakalipas ng Disyembre, 22 hanggang nakalipas na magdamag, 70 na, yung netala natin. Pero wala pa dyan ang Department of Health sapagkat patuloy pa nilang kinakalap yung kanilang mga impormasyon. I understand mamaya pang noontime magsasagawa ng official account ang Department of Health. Pero tayo ngayon ay nakapagdala na batay sa monitoring sa iba't ibang dako ng ating bansa. Of course, pinakamarami pa rin ng National Capital Region. Ang pinakamalaki lamang dyan sa may bahagi ng Ilocos Norte, yung Lawag, 3 lamang, yung Vigan, 2 lamang sa magdamag. So yung official count natin mga injuries ay 70, but that still to be confirmed by the Department of Health. Kadalasan ito, Bombo Marlene, mga kabombo, ay yung ibang mga sugatan ay hindi pa sinusugod sa gabi. So posible madagdagan pa talaga yan ngayong araw hanggang sa mga susunod na araw. How's that, Bombo Marlene? Tama ka dyan, Bombo Elmar. Kaya dapat antabayanan talaga natin yung mga susunod pa na maaaring mapaulat na isusugod sa mga ospital na mga nabiktima na mga paputok. Yes, that's right. Maraming salamat, Bombo Marlene. Maraming salamat. Happy New Year po sa ating lahat. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Happy New Year din, Bombo Marlene, at dyan sa mga taga-salungsod naman ng Makati. Samantala, sa patuloy pa ng ating mga pagbabalita, ilang insidente naman ang sunod ang naitala pa rin sa nakalipas na magdamag sa National Capital Region. Pero walang report dito ang Bureau of Fire Protection na may kinalaman naman sa mga paputok. 2 ang naitala doon po naman sa nangyaring sunog kaninang madaling araw dyan sa Caloocan City. Sinasabi sa initial na report ng Bureau of Fire dyan sa Caloocan City
Yung dalawang namatay ay nangyari sa isang compound sa Barangay 49, Caloocan City. Ito po ay magkarelasyon. Liban dito sa dalawang nasawi na mga biktima, ay patuloy pang inaalam ngayon dahil sa meron pa daw missing na mag-ina rin kasama na ang isang bata kung saan nga ay nangyari sa sunog kanina nga madaling araw. Diyan po naman sa may bahagi ng Caloocan City. Sinasabi daw na nakulong daw yung dalawang namatay kaninang madaling araw diyan naman sa may bahagi ng Caloocan City. Samantala naman, nagtala ng 2 New Year babies ang Dr. Jose Fabilia Memorial Hospital sa Maynila makalipas ang pagsalubong ng bagong taon kaninang madaling araw. Unang nagluwal ng sanggol ang 34 anyos na ina na si Jackie Lo sa pamamagitan ng cesarean. Makalipas naman ng ilang minuto, nagsilang naman ang baby girl ang single mother na si Catherine Llantos, dakong alas 12:11 sa pamamagitan niya ng normal delivery. Tumimbang naman si baby Alexa sa 3 kilo. Samantala naman sa ibang balita, good news naman dahil sa nag-anunsyo po ang ilang malalaking mga kumpanya ng langis na sila po ay magbabawas sa presyo ng mga produktong liquefied petroleum gas o LPG simula ng ngayong araw, Enero 1. Kabilang na dito ang Petron Corporation. Sa kanilang abiso, sinasabi na turang kumpanya, magpapatupad ito ng 2 pesos 55 centavos, 2.55 centavos kada kilo na rollback sa mga presyo naman ng mga household LPG. Ang naturang price adjustment ay katumbas naman ng 28 pesos and 5 centimos na bawas sa presyo ng typical na 11 kilogramo ng tangke ng LPG. Sinabi pa na turang kumpanya, babawasan din nila ang presyo ng auto LPG ng piso 43 centimos kada litro bilang bahagi naman sa pagsalubong sa bagong taon. Ayon pa sa kumpanya, itong LPG price adjustment ay magkakabisa daw alas 12 ng impunto ng madaling araw kanina po yan. Magugunitang nasa 835.93 pesos hanggang 1,032 pesos yung retail price ng 11 kilogram na tangke ng LPG. At ayon pa nga sa pinakabagong data yan na makuha naman mula sa tanggapan ng Department of Energy. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Nakapagtala ang Department of Health ng pinakamataas na bilang ng mga bagong pasyente ng COVID-19 sa Pilipinas sa loob yan ng 2 buwan. Ito ay makaraang biglang umabot sa 2,961 ang mga bagong kaso. Ito ay sa gitna na rin ng pangamba na meron ng local transmission ng nakakahawang Omicron variant. Nito lamang nakalipas na araw kasi halos nasa 500 pa lamang ang mga kasong naitala ng Department of Health. Ang kabuuang COVID cases sa Pilipinas mula noong nakaraang taon ay nasa mahigit 2.8 million na. Samantala, mayroon namang naitalang 481 na mga bagong gumaling. Ang mga naka-recover sa bansa ay nasa mahigit 2.7 million na. Marami naman ang nadagdag na mga pumanaw na nasa 132. Ang death toll sa bansa dahil sa deadly virus ay nasa 51,504 na. Sa ngayon, ang mga aktibong kaso ay muling tumaas sa 14,233. Ang naturang bilang ng mga pasyente ay pinakamataas yan mula noong Desyembre 4 na nakalipas na taon. Napansin din ang pagtaas sa 10.3% ng positivity rate na siyang pinakamataas mula noong Oktobre 22. Habang mayroon namang 6 na laboratory ang hindi pa nakapagsumite ng data sa Department of Health. Samantala sa kaugnay pa ring balita, mas pinahigpit pa na alert level system ang sasalubong naman sa buong National Capital Region sa pagpapalit ng bagong taon o kaya naman sa darating na araw. Nakatagda kasi silang ilagay sa alert level 3 ang buong Metro Manila. Simula yan sa January 3, yan po ay araw ng Lunes hanggang January 15. Una rito inanunsyo kagabi ni Cabinet Secretary at Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles sa pamamagitan ng statement. Ito ay kasunod ng muling pagpalo ng mga kaso ng COVID-19 ng mas mataas matapos din matuklasan ang 3 local cases ng Omicron variant dito sa bansa. Ang muli anyang pagtaas ng bilang ng mga kaso ng nasabing virus ay dahilan sa pagdami ng mga individual o ating mga kababayan na lumalabas ngayong holiday season. Ang tawag po dito ay mobility. Ayon pa kay Secretary Nograles, sa mga susunod na araw, maaaring makaranas ang Pilipinas ng malaking pagtaas ng aktibong kaso ng COVID-19 o kaya naman ay mga aktibo po yan ng mga pasyente.
Dilan kung bakit agad na pagdesisyonahan ng Interagency Task Force kagabi o IATF na muling itaas ang alert level classification ng riyon sa alert level 3. Sa ilalim ng alert level 3, ang intrazonal at interzonal travels, ito po yung magkakalapit lamang na magkakadugtong na mga lugar, ay subject daw sa tinatawag na mga kaukulang mga restrictions na maring ipatupad po ng mga LGUs, local government units. At pahintulutan naman yung paglabas-pasok ng mga individual na may edad 18 anyos at mga kabilang naman sa vulnerable population basta ito ay para sa mga essential goods at services, maging yung pagpasok sa kanilang mga trabaho. Papayagan naman ang 30% ng indoor venue capacity para sa mga bakunadong may individual habang 50% naman ang pahintulutan pagdating sa outdoor capacity sa labas tulad ng mga restaurants. Yung mga necrological service, yung paglalamay, yung mga libing, at papayagan din habang ang trabaho sa mga ahensya ng gobyerno naman ay o iba pang mga tanggapan, mga GOCC, government-owned and controlled corporations, ay papayagan on-site hanggang sa 60% capacity lamang pagsapit ng Lunes. Samantala, sinabi rin naman ng Malacanang, inatasan na nila ang Metro Manila Development Authority o MMDA at yung National Vaccination Operations na magsagawa pa ng mas pinahigpit na mga alituntunin para naman sa mga individual na hindi pa nababakunahan naman laban sa COVID-19. Samantala naman nakapagtala ang Department of Health ng 10 pang mga kaso ng Omicron variant ng COVID-19 dito sa bansa. 3 sa mga ito ay naiulat ng mga local cases, kabilang ng isang 42 anyos na lalaki mula NCR na nagpositibo sa sakit noong Disyembre 3 at nakarecover naman noong Disyembre 17. Isang 27 anyos naman na babae mula sa Bicol Region ang nagpositibo din sa nasabing variant noong Disyembre 14. Habang noong Disyembre 15 naman, nagpositibo ang isang 46 anyos na babae mula din sa Bicol Region. Sa isang statement naman ay nagbigay ng babala ang Department of Health sa publiko na mataas ang posibilidad na magkaroon ng exponential growth sa mga kaso ng COVID-19 at Omicron variant sa bansa dahil yan sa pagbaba ng pagsunod ng mga ipinapatupad na minimum public health standard. Batay sa isinagawang epidemiological investigation ay malaki ang tsansa na magkaroon pa ng local transmission ang nasabing 3 local cases ng bagong variant. Ipinapakita din dito na ang mga naitalang mga individual na tinamaan ng nasabing variant ay nakaranas lang ng mild na pagkakasakit o di kaya ay asymptomatic. Kapwa naman mga bakunado na rin at nakatanggap pa ng booster shot ang mga nagpositibo. Samantala, babalikan natin ang mga balita. Sa ibang balita muna tayo sa larangan ng ekonomiya. Dilan sa lumalago daw yung ekonomiya ng bansa sa panahon ng pandemya. Ramdam nga ba ito ng taong bayan? At kung ganyan, may year-end report. Kaugnay po naman sa ekonomiya ng bansa, si Momo Raymond Tinasa. Makalipas ang mahigit 2 taon na hindi pa rin ganapa na nakabangon ang ekonomiya ng Pilipinas dahil sa COVID-19 pandemic. Pero kasunod ng dumaraming Pilipinong nababakunahan at pagbaba na rin ng mga COVID cases, unti-unti nang niluwagan ang mga dating restrictions kaya nakabalik operasyon na ang ilang mga negosyo at balik trabaho na rin ang mga nawalan at pansamantalang natigil sa kanilang trabaho. Kabilang na dito ang mga tindera sa kalsada na dati ay pinagbabawalang makalabas din ng bahay dahil hindi ituturing na essentials ang kanilang mga paninda. RTW, mga ready to wear, mga pare, ganun ba? Pero may time na may mahina. Depende naman sa araw. Batay nga sa pagtaya ng mga economic managers ng bansa, patuloy ang paglago ng ating ekonomiya at kanilang nakikita na magpapatuloy pa ang growth momentum hanggang sa susunod na 3 taon. Mawitang sa ulat ng Philippine Statistics Authority, nakaalis ang Pilipinas sa estado ng resesyon matapos makapagtala ng back-to-back GDP growth ng 12% sa second quarter at 7.1% naman sa third quarter ng 2021. Sinabi rin ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno na posibleng papalo sa 7% ang paglago ng ating gross domestic product sa fourth quarter ng taon at malalagpasan nito ang naunang projection na 4 to 5%. Pero sa kabila ng mga ulat ng masiglang performance ng ating ekonomiya, mistula namang hindi ito nararamdaman ng marami sa ating mga kababayan. Sa inilabas na first semester Family Income and Expenditures Survey ng PSA, tumaas ang poverty rate
o antas ng kahirapan sa bansa ng 23.7% sa unang 6 na buwan ng 2021 na sinabayan pa ng tumaas na presyo ng mga bilihin. Sinabi ni National Statistician Dennis Mapa, mas mataas ito ng ilang porsyento sa naitalang poverty incidence noong first half ng 2018 o bago ang pandemya. Ibig sabihin, mula sa dating 22.26 million noong 2018, tumaas sa 26.14 million ang bilang ng mga Pilipinong mahirap sa unang bahagi ng 2021. Ayon kay Undersecretary Mapa, may turing na mahirap ang isang pamilya sa 2021 kung wala itong 12,082 pesos na kita kada buwan para sa pagkain at mga tinatawag na non-food need ng pamilya. Sa naturang survey ng PSA, tinukoy ang mga pinakamahihirap na lalawigan at rehiyon sa bansa kung saan lumalabas na ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang pinakamahirap. Sa unang 6 na buwan ng 2021, napabilang ang 6 na probinsya at ang Cotabato City sa poorest cluster. Ang mga probinsya ng Basilan at Sulu ang consistent na kabilang sa pinakamahirap na cluster sa parehong 6 na buwan sa 2018 at 2021. Ang Agusan del Sur, Cotabato City, Sarangani, Tawi-Tawi at Zamboanga del Norte ang tinatawag na new entrants sa poorest cluster. Sa usapin ng least poor cluster o cluster 5, kabilang dito ang 14 na probinsya at ang 4 na distrito ng National Capital Region sa unang 6 na buwan ng 2021. Ang mga probinsya at distrito ng National Capital Region na may highlight na asul ay consistent sa kabilang sa least poor cluster kapareho sa unang 6 na buwan ng 2018. Ang mga mapa na ito ay nagpapakita ng clustering ng mga probinsya base sa poverty incidence among families. Mapapansin na mas maraming probinsya ang humirap nitong unang 6 na buwan ng 2021 kumpara noong 6 na buwan ng 2018. Income sa second half is bigger. Okay, that explains why when you measure the first half poverty and the full year, mas mababa talaga yung trend ng poverty rate sa second half. So we expect that as well. We also expect that between the first half and the second half, malaki yung difference ng economic opening. And kita naman natin sa progress ng GDP numbers and the labor force, and also all the other indicators we gather. So we are expecting that to happen. For two reasons, to summarize, because in the past decade, we saw the trend na yung second half really, on average, derives more income for the people and therefore helps reduce poverty. And between the first and second half of 2021, we have more reopening and better prospects. Naniniwala naman si NEDA Director General Secretary Carl Kendrick Chua na bababa ang poverty rate sa second half ng taon dahil batay sa kasaysayan, karaniwang tumataas ang kinikita ng mga tao sa nasabing period. Ayon pa kay Chua, aasahan ding mas gaganda pa ang poverty rate ng bansa sa 2022 habang pinag-ibayo ang recovery ng ekonomiya kasabay ng lalo pang pagbubukas ng mga economic sectors at pagpapataas ng labor force numbers o bilang ng mga magkakatrabaho. Kung si Pangulong Duterte naman ang tatanungin, nanatiling mahirap daw ang bansa dahil napakalaki ng ating populasyon kung saan maraming mga mag-asawa ay walang kakayahang bigyan ng magandang buhay ang kanilang napakaraming mga anak. Kaya ang payo ng Presidente sa mga magulang ay mag-family planning, lalo kung ang pinagkakaabalahan ng tatay ay magsabong habang ang nanay ay pakikismis sa kapitbahay. Pagkutano anak ko bukid, na makita ko bata gahilak gare, ligid-ligid na hulmigas. Ako, kisa may ginikanan ane, kisa bantay ane. Wala, sa narabi bata iksuon ko na, kaya man na imong amhan sa tari
ang imong inahan, si Marites po siguro sa silingan. Unya ang anak, 7. Mapatawag na akong tatay, putang ina. Di gani mo nagpangnaputlong ko ng utin mo. Dili bitaw. Limited, tulo. Na may planning, family planning centers na rin. Ngayon malamog, ibnon mo lang na. Dili na para sa laki ha, dili na panggahi. Kanang ang babae nga dili mo, karon di mabuntis. Ayaw mo kay panganak, daghan pagbidag. Lahat tayo ay may kanya-kanyang pangunawa sa ekonomiya ng bansa, yun din na pakiramdam at karanasan ng kahirapan lalo sa panahon ng pandemya. Pero ano pa mang pagkakaiba, dapat tayong magkaisa sa pag-asa at pagdarasal para sa mas magandang buhay nating lahat ngayong 2022. Ako po si Bombo Raymond Tinaza at ito ang aking special report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Samantala, akyat naman tayo ng Baguio City sa kanilang New Year countdown din doon na ginanap doon na bumuos din yung mga maraming bisita, lalo yung mga turista at lalo pang lumalamig po doon. Nasa linya ngayon ang Bombo Radio Baguio. Happy New Year dyan sa Bombo Radio Baguio. Yes, Bombo Elmar, Happy New Year. Naging mainit ang pagsalubong ng dangdang mga turista at mga local residents ng Baguio sa bagong taon na isinagawa ng LGU na countdown at community fireworks display sa Melvin Jones Ground dito sa lungsod. Bagaman itinakda na 500 lamang ang bilang sana ng mga tao na maaring manood ng personnel sa nasabing aktibidad para matiyak ang pagsunod sa health protocols, ay hindi rin naiwasan na sumubra pa dito ang tinatayang bilang ng mga nagpunta sa venue para manood at makibahagi sa countdown ng bagong taon. 4 na iba pang malalaking establishmento sa lungsod ang pinayagan ng ding magsagawa ng fireworks displays sa City of Pines. Tiniyak din ng lokal na pamahalaan ng seguridad sa nasabing aktibidad. Matatandaan na libu-libong turista ngayon ang nasa summer capital of the Philippines matapos iakyat ng lokal na pamahalaan ang 5,000 ang daily limit ng mga turista na akomodahin sa triage area ng lungsod bago pa magpasko. Hindi pa kasama dito ang mga turista na dumidiretso sa mga accredited hotel establishments na may sariling triage facility. Nag-e-enjoy ngayon ang mga turista dito sa lumalamig na temperatura kung saan pinakamababang temperatura na naitala dito kahapon ng umaga ay umabot ng 11 degrees Celsius habang kaninang umaga ay 12.0 degrees Celsius. Gayunman muli na namang binalot ng makapal na frost o andap ang mga pananim sa bahagi ng Paway Atok Benguet kahapon ng umaga kasabay ng pagtindi ng ginaw ng lokalidad dahil sa umiiral na northeast monsoon o amihan. Una nang inihayag ng Pag-asa ng Baguio o Pag-asa Baguio na mararanasan ang malamig na klima dito sa Baguio hanggang Pebrero 2022. Samantala sa pagbabantay naman ng Bombo Radio News Team sa iba pang kaganapan sa pagsalubong ng bagong taon dito sa Cordilleras, sa inisyal ng tala ng Baguio General Hospital and Medical Center, 3 ang New Year babies ng lungsod. Sa ngayon, wala pang report mula sa ospital at pulisya kung may natamaan ng paputok matapos maobserbahan kagabi na marami ang nagsindi ng paputok at pailaw sa pagsalubong ng bagong taon. Malungkot din ang sinalubong ng isang pamilya ang kanilang bagong taon matapos masawi ang kanilang binatilyong kamag-anak na nalunod sa isang sapa sa Purok 2 Asin Road dito sa lungsod mag-aalas 6 ng gabi kahapon. Nagtungo ang 12 anyos na binatilyo at mga kasama sa sapa at habang naglalaro ang mga ito bigla namang
o bigla niyang itinulak ang mga kaibigan niya patungo sa sapa bago ito biglang tumalon sa tubig. Gayunpaman, hindi na marunong o dahil hindi marunong lumangoy ang binatilyo ay nahirapan ito at kahit tinangkan niyang tulungan ang kanyang mga kaibigan ay napunta ito sa malalim na bahagi ng sapa. Na-recover ang rumispendong bombero ang bangkay ng binatilyo. Sa House Bombo Elmar and Bombo Jane. Sa akin, party muna, Bombo Janice, itong sabi ng Pag-asa, usually pag rito malamig dyan sa Baguio hanggang February, talagang baka samantalahin pa ng ating kababayan umakyat dyan hanggang February na talagang napakalamig. Ilan ulit yung limitasyon dyan na dapat lamang umakyat ng mga turista, At mayroon bang balak dito na dagdagan pa ito, taasan pa ng lokal na pamahalaan ng Baguio City? Bombo Janice? Yes, Bombo Elmar, sa ngayon is 5,000 ang daytoy man ay ang iniaalok ng mga lokal ng gobyerno ng Baguio City para tumungo dito sa Baguio o sa City of Pines. Pero inaasahan nating dadagdagan pa ito sa susunod na buwan. Dahil inaasahan ding yung mga turista is ang kanilang inaasahan ay itong malamig na klima dito sa siyudad ng Baguio, Bombo Elmar. Ito si Bombo Jane na laging nilalamig din, Bombo Janice. Bombo Jane, may tanong ka dyan sa Bombo Radio Baguio. Go ahead. Oo, Bombo Janice, sa naganap na fireworks display kagabi since malamig dyan, naipatupad ba ang minimum public health standard, yung physical distancing, Bombo Janice? Oo, yes, Bombo Jane, sa obserbasyon naman natin kahapon is nasunod yung minimum health standards dahil sa mga presensya ng mga kapulisan at saka may mga POSD or public safety officers na nagbantay kagabi sa naganap na fireworks display kahapon dito sa siyudad ng Baguio, Bombo Jane. Last question na lang, Bombo Janice, ano ang maipapayo mo sa mga kagaya ko na hindi pa nakapunta ng Baguio na gustong umakyat dyan sa Baguio City bilang isang turista? Sa mga gustong pumunta dito sa siyudad ng Baguio, maghanda ng makapal na jacket. Kung kayo ay single, kailangan may baon kayo na bonnet at saka makakapal na jacket dahil inaasahan na bababa pa ang temperatura na maitatala dito sa siyudad ng Baguio, Bombo Jane. Okay. Talagang sabi ni Bombo Janice, pag mga single daw. I'm just curious, sa likod ka ngayon ng Burnham Park, isa pinakasikat talaga na tourist spot, I'm just curious, magkano pa rin yung dyan, pag sumakay ka dyan ng parang bangka, magkano pa rin ang presyohan ngayon? Sapagkat marami dyan, hindi na nakaakyat, before pandemic pa. So, magkano na rin ang presyohan dyan sa likod mo ng bangka na yan, Bombo Janice? Yes, sa Bombo Elmar, sa mga binabayarang bangka dito sa likuran ko ngayon, may mga, depende po ito, may mga single or pwedeng may dalawa sa isang bangka at saka may grupo-grupo. Sa single, Bombo Elmar, may mababayaran kang 200 pesos at saka sa mga grupo naman is may mababayarang 250 pesos sa isang bangka, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat sa mga impormasyon na yan. Happy New Year ulit dyan sa mga taga Baguio City, At gina rin dyan sa mga 10 ng ating kasamaan sa Bombo Radio Baguio. Maraming salamat, Bombo Janice. Ingat kayo dyan. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Baguio. Bombo Janice Juanito para sa Bombo Network News at para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa siyudad ng Baguio, Basta Radyo, Bombo. Mamaya, abangan pa ang ating mga pagbabalita. Abay, sisilipin din natin dyan sa lugar ng Davao City. At gina rin itong pinagmamalaki sa lungsod ng Maynila, magiging world class na raw itong Manila Zoo. Abay, marami rito yung mga memories dyan sa Manila Zoo. Pero bago ang mga balitang yan, paalala muna. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, umabot pa sa 405 ang kabuang bilang ng mga nasawi mula sa Bagyong Odette sa Visayas at Mindanao, kung saan hindi bababa sa 82 katao ang nawawala at 1,147 ang nasugatan. Ayon yan sa pinakahuling ulat mula sa National Disaster Risk Reduction Management Council. Batay pa sa nakalap na datos mula sa Regional Disaster Management Units, kabilang sa mga nabatay ang mga taong nalunod, natamaan ng mga natumbang puno, na-trap sa mga debris, gumuhong mga istruktura at mag-landslide. Sinabi ng NDRRMC na 6,526 na barangay sa 479 na lungsod at munisipalidad sa 38 provinces sa 11 riyon ang napektuhan ng Bagyong Odette, habang ang mga lumikas ay may bilang na mahigit 500,000. Sa mahigit naman 1,300 evacuation centers. Umabot na rin sa 9 billion pesos ang pinsala sa agrikultura dahil kay Odette. Ayon yan sa Department of Agriculture, Disaster Risk Reduction and Management Operations Center. Inihayag ng departamento na magbibigay ito ng hindi bababa sa 2.9 billion pesos na halaga na madaling makukuhang tulong sa mga apektadong magsasaka at sa mga mangingisda. Samantala naman sa ibang balita tayo, nakikipagtulungan na ang Department of Science and Technology DOST sa nangungunang asosasyon ng industriya ng mga coconut processors sa bansa para makakuha ng virgin coconut oil. Ito po yung VCO na naprubahan ng Food and Drug Administration o FDA para sa mga indikasyon para sa mild na kaso ng COVID-19. Sinabi ni Rowena Cristina Guevara, ang Undersecretary for Research and Development. Ang research group ng DOST na pangunahing pinamumunuan ng Philippine Council for Health Research and Development ay magbibigay ng technical assistance gayon din ng R&D documentation assistance sa VCO, yung mga producers po, yung mga Traders Association of the Philippines Incorporated para naman sa turang proyekto. Nilinaw pa ni Yusek Guevara na nangailangan ito ng malaking paperworks kaya magtatagal ang nasabing pag-aaral. Ipinunto pa ni Yusek Guevara, 2 finished research at clinical studies na ang nagpapakita na ang VCO ay epektibo sa pagpapabilis ng paggaling ng mga pasyente ng COVID-19 o maaring pagalingin ang COVID-19 sa mababang viral load na tinatawag. Isa sa mga pag-aaral na tinukoy ni Yusek Guevara, yung clinical trial sa VCO bilang functional food versus COVID-19 sa Santa Rosa, Laguna na isinagawa ng DOST Food and Nutrition Research Institute na nagpapakita ng VCO, yung virgin coconut oil, kapag idinagdag sa mga pagkain ng mga pinaginalaang may mga kaso ng COVID-19 o mga pasyente, pinaiikli ang kanilang recovery period ng hindi bababa sa 5 araw. Ang pag-aaral ay na-publish noong nakalipas na buwan ng Mayo at maging sa International Journal of Functional Foods. Noon narito nanawagan ang mga VCO Philippines sa DOST at Department of Health na suportahan yung mga hakbang para makakuha pa ng endorsement para sa VCO bilang prophylaxis laban naman sa COVID-19 at hindi bilang lunas laban naman sa turang deadly virus. Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide worldwide, isa pong financial advisor, financial analyst dyan po naman sa lungsod ng Makati, si Mr. Rohel Morales. Live ka na ngayon sa Bombo Radio Philippines nationwide worldwide, kasama si Bombo Elmar, si Bombo Jen, aking partner. Abay, Happy New Year sa iyo. Kahit ganitong puyat po kayo, Mr. Morales, ay pinagbigyan nyo pa rin ang hiling ng Bombo Radio na makausap po kayo. Happy New Year po, Mr. Morales. Happy New Year, Bombo Radio Pilipinas. Magandang umaga at alam kong puyat ang karamihan pero gising na gising po ang mga diwa natin ngayon. Maraming salamat for having me today. Alright, tayo, malaking hamon na naman ang papasukin ng taong 2022. Bagong taon, sabi nga, bagong buhay, bagong taon, bagong pag-asa. Para po sa inyo, Mr. Morales, ano masasabi niyo kung anong dapat maging mindset ng ating mga kababayan? Kung maging positibo ba? Sabang napakalaki po ng mga krisis na dinanas ng ating mga kababayan 2021. What about your thoughts dito sa taong 2022, Mr. Morales? Thank you so much. Tama-tama po sinabi niyo, we cannot help but be positive sa lahat ng aspeto ng buhay natin. Maraming hamon. Ika nga 2020, 2021, lahat yan ay nalusutan natin at naitawid natin. Nakasurvive tayo. So the positive side of it is, kung nakasurvive tayo, what will we do? Dapat ipanalo natin ang 2022. Because ang buhay naman natin hindi lang para makasurvive. Ika nga, pag nakasurvive ka, dapat meron ka pa daw mission sa buhay. At ang mission natin ay hindi lang para mabuhay, kundi ipanalo ang buhay na laan ng may likha sa atin. Yan po ang mindset na gusto ko sanang i-share sa karamihan. Kailangan natin maging porsigido,
kung ano mga plano, ika nga ang plano para magkatotoo, ikilos natin, lalo na sa taong itong 2022. Ako, talagang yung talagang pagiging positibo Doon naman sa mga negosyo maraming mga naepektuhan na mga maliit na negosyo, lalo na itong mga small and business enterprises at iba pa ano bang mga dapat nilang mga hakbang o kaya naman maging pananaw nila at para makabawi naman, sabi nga rito hindi na katulad itong COVID-19 the past 2 years at medyo bumababa, pero ito na naman may Omicron pero yung sa mga negosyo po, Mr. Morales. Sa mga negosyo, ang Pilipino naman may tatak pagka-resilient yan, no? Hindi naman titigil yan. Pero ayan, may hamon tayo. But if you look at the financial details ng Pilipinas, third quarter, ang ating pong GDP umakit na ng 7.1%. Yan ay senyales na kumikilos na. In fact, ang retail sector natin ay unti-unti nang nabubuhay at umaangat. Bumabalik unti-unti ang hanap buhay. Pero ang hamon nandyan pa din. Pero ang Pilipino hindi man bibitaw yan. Tuloy-tuloy yan at kikilos ang ayon sa kanilang mga pangarap. As of now, we are facing some tough challenges in terms of recovery. Lalo na po tinamaan pa rin tayo ng isang bagyo. So it will somehow affect kahit papano doon po sa ating pong fourth quarter performance. Pero pangkalahatan, kahit yung tikas at lakas ng loob, yung kumpiyansa ng taong bayan. Kaya nga siguro medyo surge ng konti ang ating figures ng COVID is because naglalabasan na po sila at nagbibilihan na po sila. Remember that our economy is a consumer-driven economy, meaning tayo within the Philippines nagbibilihan kung ano ibenta dyan. Kaya ating mga negosyante, sinasabi mo ano pang mangyayari sa atin, anong dapat gagawin. The key is not to afford to just have source of income. Kung meron kang isang negosyo na aandap-andap, sikapin mong mabuhay uli yan, pero gumawa ka pa ng marami pa. Not only 1, 2, or 3. Damihan natin at lalo tayong magpursigi at magsumigi. Napag-uusapan nyo itong negosyo, ang aking partner. Bombo Jane, baka may dagdagang tanong kay Mr. Morales. Go ahead, Bombo Jane. Alright, Sir Rogel, Happy New Year po sa inyo. Happy New Year. Sir Rogel, simula nang magsimula ang pandemic, naging patok ang online selling. Para po sa year 2022, ano po ang the best na negosyo na dapat pasukan? Yeah. Sa online selling kasi yan po ang naging, sabi mo nga, naging patok na patok kasi nga mas iwas sa problema pagdating sa contact sa tao. At hindi yan mawawala. Kahit wala ng pandemic, nandyan na yan. At ang sa akin, maging innovative tayo. Kung ano ang pwedeng maging paraan na maliban sa pagbebenta online at kung nagkaroon na tayo ng lakas ng loob na pwede ng physical, okay? Basta nandoon pa rin yung protocol na sinusunod natin na medyo may distansya, iba pa rin kasi ang dating na nagtitinda tayo. Kahit sa amin, sa hanap buhay namin, iba pa rin yung kaharap mo, ang kausap mo. Iba pa yun yung touch. Pinoy tayo mas touchy tayo, ika nga. Mas magiliw tayo sa harap ng kliyente, lalo pa po kung harap-harapan, hindi lang sa TV, bagamat nagagawa natin kahit papano or nasa online lang, no? Mas mainam na isipin natin ang iba pang bagay na pwede na tayo lumabas na para bang normal. And in that case, in that way, kahit ang ating kumpiyansa bilang mga tao sa ating lipunan ay unti-unti umaangat. Yun po ang pwede nating tingnan na aspeto. Mr. Morales, napansin ko kahapon sa merkado, yung stock market medyo, sumadsad yung stock market dahil sa pangamba sa Omicron variant, yung pagtas ng alerto ulit sa alert level, maging yung peso natin, medyo mahina sa pagtatapos ng 2021. Moving forward, papasok yung eleksyon, paano ito mag-connect dito na makabawing ekonomiya, papasok baka maraming mga pera yung tao pag ganyang halalan. So anong tingin nyo sa forecast ng mga financial advisor dyan sa Makati, sa Ayala? Mr. Morales, sir. Itong forthcoming election, unahin natin muna itong nangyari. Sabi mo nga kahapon nag-close o bumaba ng konti. Normal lang po yan na sa dulo pagka nag-gain ka na, itong Santa Claus rally na sinasabi ng karamihan sa amin dito sa aming mundo ng financials, is pag nakita mo ng kumita ka na sa trading mo, nagbebenta na sila. Profit taking tawag doon, kumita na wag mo nang hintayin pang malusaw uli yan. So gagawin nila, magbebenta na. That doesn't mean na ayaw na nila. Of course, isang factor yan, yung Omicron nga, magdi-trigger yan for them to say, I have to be safe.
benta ko muna ito para abangan ko na lang ulit pag bumaba. Ganun lang naman po yan. So, every time na may activity sa stock market, mayroon dyan either natatakot or excited. So, natatakot, mawala pa yung kinita niya, benta ko na to para malakin ko na. Yung isa man excited, bumili siya kahit sa ganung level. Kaya may activity. So, ang ating financial market, stock market, is a really technical na market pero being played by emotional people. So pagka ikaw ay nakakaramdam ng takot, okay, at pangamba at excitement, emotional yun, di ba? So sa technical side, binabasa din nila yan. Kung, gain na ba akong 15%? Pwede na to. May sarili kang threshold na sinusunod. Yan po sa aspeto sa stock market. Ganon din po sa peso sa forex trading. Ganon din po ang kaisipan ng mga nagnenegosyo dyan is all about kailan ako pwede magbenta, profit na ba ako, or pipigilan kong malugi by selling ahead bago pa mag-dive ang market mismo. Now, the election is going to create instant infusion of liquidity sa financial market natin. Lalo po ang mga tao magkakapera, hindi dahil sa may bumili ng boto nila, but the thing is, ganun lang po talaga. In fact, ang ating batas inaalaw naman po na may gagastusin ang ating mga kandidato. Hindi para ipambili ng boto, pero for specific elections, meron silang limit na pwedeng gastusin. Doon pa lang, alam mo, hindi normal na may papasok na perang ganyan. Diba, 4 pesos per voter, yun ang budget. Sa tingin mo ba, maglalabas na ng 4 pesos ang mga kandidato per voter? It's not to buy the vote, but gagastusin nila sa kanilang campaign. So that will infuse a lot of liquidity. Alam mo naman, pag naglabas at may bumili, kahit sa services, sa radio, okay, sa TV, mga ads na yan, that will add up to impact in terms of kawing-kawing na oportunidad. Pag may bumili, may makikinabang, may kikita, ang kumita, may pambili din sa mga tindahan, dikit-dikit po yan, and that will create excitement onwards towards the elections. Yan. So, Tama-tama sabi mo, exciting pala itong 2022, infusion of liquidity, sabi mo, may Santa Claus effect, iba pa. Bago kayo magtapos, Mr. Morales, balikan ko lamang ang payong po, itong mindset na balikan natin, may dagdag ka pa dyan para maging positibong pananaw natin. Grabe yung epekto nitong 2021, 2022 tayo. Go ahead na, Mr. Morales. Yeah, mindset is really always to be positive. At natutuwa ako pag every season, nakikita natin ang mga kaibigan natin, lalo mga bata nakapila yan sa isang coffee shop, hoping that ma-create nila ang kabuuan para makuha yung planner. Di ba? I will not mention kung anong coffee shop, pero ibig sabihin yan may mga plano. Okay? Pero taon-taon na lang yon. Ano ba talaga ang plano mo? Siguro, kung lalagyan na rin natin ang New Year's resolution na sinasabi, ano ba talaga yung sinusulat mo sa planner mo? Baka kailangan mo ng kumilos maliban sa pagpaplano. Yan probably ang kinukulang sa atin. Let's be positive. Let's go for it. Kung anong binabalak mo, isulat mo. Pero hindi lang hanggang sulat. Kailangan kumilos sang-ayon sa laki ng pangarap. 2022, welcome. Itong New Year's resolution na binabanggit mo, parang nawala na sa dictionary ng marami. Maraming salamat sa mga positibong pananaw niya na Mr. Rohel Morales, isa pong financial advisor dyan sa Makati. At maraming salamat po sa mga payo po, mga tips. At again, mula dito sa Bombo Radio Philippines po, Happy New Year po, Mr. Morales. Good morning. Happy New Year. Maraming salamat po. Maraming salamat din po. So yan, balik tayo sa ating mga pagbabalik at balita. Check ko muna dyan sa may Mindanao, sa may bahagi ng Davao. Ang Davao kasi before pa ng pandemic, 0 lagi yung kanilang pagtatali dyan ng Christmas, okay naman hanggang New Year na pagsalubong ng bagong taon. Dahil sa mahigpit yung mga restriction dyan, may isang pa nga Turutot Festival. Kumusta tayo sa pagsalubong sa bagong taon? Happy New Year dyan, Bombo Radio Davao, Bombo Eman. Bombo Elmar, gaya nga na kagawian, Bombo Elmar, na ilang taon na dito sa lungsod ng Davao ay wala tayo na, as of now, wala tayong naitalang mga firecracker-related injuries dito sa lungsod ng Davao. Ngunit, nananatiling nasa white code yung Southern Philippines Medical Center, Bombo Elmar, lalo na't hindi lang naman yung taga Davao, yung kinikater na mga, if ever, na may maputukan dito sa Davao region. Ito'y huling nakapagtalayang yung SPMC, Bombo Elmar, yung taong 2020 pa, kung saan dalawang pasyente yung isinugod nga ng ospital dahil sa firecracker-related injuries. Ngunit ito ay hindi po taga Davao at ito ay naninirahan sa katabing lalawigan lamang dito sa lungsod ng Davao. Naging matiwasay, Bombo Elmar, yung pagsalubong ng bagong taon dito sa lungsod kagabi. Ngunit may ilang barangay ang
nagsagawa yung operation ng Highway Patrol Group. Lalo na dahil may mga residente kasi Bombo Elmar na yung mga motor nila ay may yung modified muffler. So ipinagbabawal kasi yun dito sa lungsod ng Davao dahilan nagsagawa ng operasyon kagabi yung Highway Patrol Group. Sa kabuuan Bombo Elmar, tahimik naman yun dito sa lungsod ng Davao at walang naitalang mga malalaking insidente. Maliban lamang kagabi Bombo Elmar, pasado alas 10 kagabi ay may natala tayong vehicular accident ilang oras bago yung bagong taon kung saan ito yung matanda nga Bombo Elmar na nabangga nga ng sasakyan at naging dahilan ng kanyang kamatayan. Ngunit other than that Bombo Elmar, wala namang naitalang mga malalaking insidente dito sa lungsod ng Davao. Sa ano naman Bombo Elmar, sa aktibidad naman ni Pangulong Duterte, yung huling impormasyon natin Bombo Elmar ay pumunta siya sa bahay niya ng kanyang asawa ngayon na si Hanelet Avancenia. Ngunit nakagawian kasi ni Pangulong Duterte Bombo Elmar na panahon ng Pasko ay sa bahay siya ng kanyang dating asawa na si Elizabeth Zimmerman at sa bagong taon naman ay sa kanyang asawa ngayon na si Hanelet Avancenia. Ganun yung pagkakaano niya Bombo Elmar, hinahati yung oras niya sa kanyang dating asawa at kasalukuyan niyang pamilya Bombo Elmar. At bago naman yung bagong taon Bombo Elmar, may New Year's resolution din si Mayor Sara nga Bombo Elmar. Ito yung gusto niya Bombo Elmar na ma-maintain yung pag-inom niya ng kanyang gamot Bombo Elmar dahil may yung sa doktor kasi Bombo Elmar may ano kasi si Mayor Inday na yung braso niya ay hindi pantay at may mild scoliosis siya. Pero yun Bombo Elmar yung kanyang sabi naman niya ay hindi naman daw yun grabe yung kanyang kondisyon Bombo Elmar. Ganyan yun din yun na huling impormasyon natin galing naman sa pamilyang Duterte Bombo Elmar. Okay. Bombo Eman, hindi na ginaganap dyan yung Turutot Festival? Tulad kahapon sana. Mayroon pa bang ganun dyan sa Davao? Go ahead. Okay, Bombo Elmar, tama pala. 2 years nga ngayon, Bombo Elmar, hindi na isinasagawa yung Turutot Festival dito sa lungsod ng Davao. Actually, Bombo Elmar, may payo nga o pinayuhan nga ng Davao City COVID-19 Task Force yung mga Davaoenyo bago pa man ang bagong taon na kung maaari ay hindi na sana gumamit ng Turutot sa pagsalubungan ng bagong taon dahil nga rin, Bombo Elmar, yung droplets daw ay possibly pupunta sa mga tao na hindi naman yung mga unvaccinated pa, possibly, Bombo Elmar, na mahawa nga ng COVID-19 at other than that Bombo Elmar, sa banta na rin ngayon ng Omicron variant ng COVID-19. Alright, dyan sa mga hindi nakapunta sa Davao, anong lugar mo dyan? Anong street ba yan dyan? Na wala nang masyadong naglalakad at talaga mga puyat ang mga tao din dyan. Anong street mo dyan, Bombo Eman? Nasa San Pedro Street ako, Bombo Elmar. Ito rin sa mga downtown, mismo sa downtown area, Bombo Elmar. Kung makikita mo dito sa harapan ko, ito doon, Bombo Elmar, kung makikita mo dito sa video natin, halos walang sasakyan. Dito, Bombo Elmar, during this day, mga oras na ito, mostly kasi, Bombo Elmar, marami itong mga dito, yung mga papasaherong jeep, dito yung dumadaan mostly. Busy, isa to sa mga pinaka-busy na lugar or daanan o kalsada dito sa lungsod ng Davao, sa downtown area. Ngunit sa kasalukuyan, Bombo Elmar, kung makikita mo, halos wala kang makikita ng mga sasakyan as ngayong mga oras na ito. Siguro, Bombo Elmar, ay napagod na rin. Kasabay nga, Bombo Elmar, ng pagsalubong nga dito ng bagong taon, Bombo Elmar. Alright, parang talaga ang sarap din tingnan, refreshing na makita mo yung Davao City pag ganyan ng itong umaga, bagong taon. Maraming salamat, Bombo Radio Davao, Bombo Eman, at Happy New Year dyan sa mga taga Davao. Happy New Year, Bombo Elmar, live mula dito sa lungsod ng Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo Eman de la Peña. Para sa Bulsa Radyo ng Pilipinas, Bas Radyo, Bombo! Mga biktima naman ng Bagyong Odette sa Negros Occidental sasalubungin ng bagong taon na may pag-asa sa kabila ng lungkot sa pagkawalan ng mga tirahan. May detalye ang Star FM Bacolod. Malungkot ngunit may pag-asang sasalubungin ng karamihan sa mga biktima ng Bagyong Odette sa Negros Occidental ang bagong taon sa kabila ng wala nang mauwian matapos mawala ng tirahan dahil sa nasabing bagyo. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Fred Kanya mula sa munisipalidad ng Kawayan, umabot sa 30 na kabahayan ang nasira sa kanilang lugar kung saan hanggang ngayon ay wala pa rin ni isang opisyal ng barangay ang nakakarating sa kanila at mag-abot ng kahit konting tulong sa Purok 7 barangay issue. Kaya pinagtitiisan na lamang nila kung ano man ang meron, pati na ang hindi ligtas na inuming tubig. Para naman kay Carmela Romano, isa sa mga evacuees sa Montilla Hill National High School sa Sipalay City, kung saan nasa 190
97 na pamilya ang kasalukuyang nanunuluyan. Sinabi niyang hindi nila alam kung ano ang mararamdaman sa pagsapit ng bagong taon. Ngunit naniniwala silang marami ding tutulong sa kanila, lalo na at maliban sa pagkawala ng kanilang mga tahanan, ay nawala rin ang kanilang tanimang kabuhayan. Ay malungkot na hindi ewan, basta malungkot lang na hindi maintindihan. Parang kasi siyempre, may kami balay, wala ligid mapulian. Wala lang, tulog lang. Wala man lungkot, dahil hindi man gid na, way gid kami balay. Mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod, para sa Bombo Network News, Star DJ Jessie nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Inihayag ni World Health Organization Chief Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus na umaasa siya na ang pandemya ng COVID-19 ay matatapos na sa taong 2022 kung magtutulungan ang mga bansa upang pigilan ang pagkalat nito. Sa kanyang New Year statement, nagbabala si Ghebreyesus laban sa tinatawag na narrow nationalism at vaccine hoarding. Ginawa niya ng sabing payag 2 taon mula nung unang nabisuhan ang World Health Organization tungkol sa mga kaso ng hindi kilalang pneumonia strain na nagmula sa China. Ang mga kaso ng global COVID ngayon ay nasa 287 million na, habang halos 5.5 million na ang taong namatay dahil sa virus. Sa buong mundo, ipinagdiriwang ng mga taong bagong taon, ngunit ang mga pagdiriwang ay nakamute kung saan maraming bansa ang gustong pigilan ang pagtitipon-tipon ng mga tao. Ang COVID-19 ay nananatiling bahagi ng pang-araw-araw na buhay. Isang sakit na nagsara ng mga borders, nahati ang mga pamilya at silang mga lugar ay hindi maiisip na umalis ng bahay nang walang dalang face mask. Sa kabila ng lahat ng ito, positibo pa rin si Dr. Tedros at binanggit nito na mayroon ng ngayong maraming mga tool upang gamutin ang COVID-19. Ngunit nagbabala siya na ang patuloy na hindi pagkakapantay-pantay sa pamamahagi ng bakuna ay nagdaragdag ng panganib ng pag-unlad ng virus. Aniya, kung tatapusin natin ang inequity o hindi pagkakapantay-pantay matatapos natin ang pandemya. Magugunitang ang World Health Organization ay nagtakda ng isang bagong layunin para sa taong 2022. Bakunahan ang 70% ng mga tao sa lahat ng mga bansa sa buwan ng Hulyo upang wakasan ang pandemya. Narito ating pakinggan na ang pahayag ni Dr. Mike Ryan ng World Health Organization. With regards to the pandemic, we've been saying this for a very long time, the acute phase of the pandemic that's been associated with the tragedy of death and hospitalizations, that can end in 2022. The virus itself is very unlikely to go away completely and will probably settle down into a pattern of transmission, low level, causing occasional outbreaks in under-vaccinated populations. And we hope that that is the end game here. But we're certainly not there yet. This is going to be a bumpy road on the way to low levels of COVID. But I think the most important thing at this moment is we need to be careful about changing tactics and strategies immediately on the basis of what we're seeing in early Omicron data. It's less severe. Maybe it's not. It's more transmissible. Maybe it is. But we have to wait and see if the vaccines work or they don't work. We have to wait and see. And I think it would be advisable at this point, if we don't see huge shifts, huge moves in reducing control measures for COVID-19, purely on the basis of initial or preliminary studies. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, amin po kayong inaanyayahan sa isang panalangin para sa apila ng tulong sa ating mga kababayan na nasalanta ng Bagyong Odette. Narito po ang prayer of thanksgiving and generosity of heart. Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them to know what to do
and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Marami pong salamat. Manigong bagong taon po sa ating lahat po. Happy New Year at live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Happy New Year, Bombo Elmar. Ako po si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio, Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome dali sa pagpangalaga sa Mabuhanay Big Time. Adlaw sang Sabado Petsa 1 sa bulan sang Enero sa mga tiga 2022. Imbukada nga adlaw para sa mga tiga 2022. Sa liwat ang pagkatamyaw sang Happy New Year! And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Walo na kaoras nga nakaligad humalina sa nga ginasugatan nato ng atuig 2022. Ato na pag-welcome sa ato ng mga taga-Balamati diri sa maya syudad sa nga Bacolod sa probinsya sa nga Negros Occidental, sa bilog nga Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas, sa man nga bahin na sa nga kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube account sa nga Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalaga sa nga Bombo Hanay Big Time. Pero
Pero malipot ang ato sa nga pagpangalagad para sa ato nga presentation sang The Bombo Year-End Report. Ang mga dalagong mga balita diri sa ato sa maya syudad sa Bacolod sa bilog ang mga pungsod sa Pilipinas sa luwas sa pungsod sa balita sa Batangas ang inampang kagabalita sa entertainment ang ato sa nga pagbalikan kadungan na sa pagatutok sa Bombo Radio Philippines sa mga hitabo diri sa ato sa maya pungsod sa Pilipinas kagasiba ng parte sa kalibutan. So, bantayan ninyo dugay diri sa ato na suning The Bombo Year-End Report. Sa mga balita nga ito na suning pagtutukan, by the way, mga nakapod ninyo sa mga aga si Bombo Erdin Bayonita. Ang numero sang mga napilasan na bangod ba na sa paggagamit sang fireworks kag firecrackers ang nadugangan sang 76% kung ikumparar sang nagligad ang tuig base man diri sa report sang Department of Health. Bata mayo lang ang gida diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod kag subong man na probinsya sang Negros Occidental kaya duwa lang ang na-record ng firecracker related injuries. Base ko na bakasulod karon iban sa mga report but mayo lang ning senyales at least bisan na paano te natututo na gid man kita sa ning mga Pilipino. Andungan nandugangan mga daan kay tinagadungan naman ang pag-ulan kagabi. In fact sa pasubong nga aga. Sige, 6 minutos sa nakaligad sa dakna ang alas 8 sa aga. Parayo na sa gapon ang ato na pagalibot sa iba ng parte sa kalibutan na para sa ato ng New Year around the world. Sa iban nga bahin sa kalibutan, karon na pa sila dugay-dugay magasaulog or magasugata sa katuig 2022. Kaya tingiban na sa mga area sa we're ahead sang 12 oras, iban na 13, ang iban na 14, and isa na diri banwa sa mag-celebrar sang bagot sa nga tuig o kan magasugata sang tuig 2022. Alas 12 karon na sa udto oras diri sa ato na sa may Pilipinas, amo ang Bermuda. Dari sa ato ng New Year around the world. Manginakapod nato na dugay-dugay ang ato nga Bombo correspondent. Batiyari ang ato nga panglugayawan dito sa Bermuda. Sa ato ng New Year around the world. Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Sa sining adlaw nagidasang panibag-o nga tuig, petsa 1 sa bulan sang Enero sa tuig 2022. Padayon kita nga magapanglugayawan na sa iban pa nga mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan, agod hibaloon kung paano sila magsug-alaw sang bagong tuig. Sa sining nga aga mga kabombo, kadto naman kita sa Bermuda. Isa ka British overseas territory sa North Atlantic Ocean, ang sadto ginatawag Bermudas o kon Somers Isles. Ang Bermuda malapit ini sa estado sa United States of America nga amo ang North Carolina.
kaangay sang aton pungsod Pilipinas, isa man ka archipelago ang Bermuda nga ginabugusan sang 181 ka mga isla. Ang Bermuda nagaangkon sang subtropical climate nga mayara sang mild winters kag mild summers. Nakahibalo bala kamo kung ano ang sa likod sang siningangalan ang Bermuda? Well, ang ngalan sang sininga British Overseas Territory nga Bermuda ginsunod sa ngalan sang Spanish explorer nga si Juan de Bermudas nga amo ang nakadiskubre sang sininga archipelago sa dong 1505. Tourism has been a significant contributor to Bermuda's economy since the 19th century, and after World War II, the territory became a prominent offshore financial center and tax haven. Tuman katahum sang sininga lugar, rason kun nga ginakadtuan gid sang madamo nga mga turista. Sa karon ang mga Bermudians nagadangat na sa malapit 63,000 kaga sila ang ginapamunuan sang ilang monarch nga si Queen Elizabeth II kag sang ila babayi nga gobernador nga si Rina Lalji. Samtang agud tulid naton nga mahibaluan kung paano mag-celebrate sang New Year ang mga Bermudians, mangin kaupod naton ang isa ka Filipina nga dito na karon naga-estar nga nagatrabaho sa Bermuda, ang aton Bombo International Correspondent nga si Trixie Velasco. Yara sa piyakalian si Bombo Correspondent Trixie Velasco, direkta dito sa may Bermuda. Live kita ma'am sa Bombo Radyo Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Happy New Year! Hello ma'am. Okay. Opo, dato na si Ma'am Trixie Velasco, direkta dito sa may Bermuda. Sige, okay na ma'am, batian mo na ko. Batian ta ka. Okay. So, Kamusta, oras... Bombo Erlin? Din medyo, gabulo pa naliti dari, dati so medyo manisubuan mga kauturan na ta. Kaya lima kagabi, nagpulo pa naliti dari. Kamusta yung panahon na dara ma'am? Past 8 p.m. pa lang dara ma'am, no? December 31 pa lang yan sa inyo. December 31, kita sang 11 p.m. subong. Kamusta ang panahon na dara ya ma'am? Matugnaw-tugnaw, no? Tapos, mainit man. Pero winter, to subong? Climate subong winter. Matugnaw ka, may sun man ta, wala man ulan. Kung mga muni nga mga halinsang tinalikdan nga mga inadlaw, ang mga pilang temperature dira? Hindi ko man maano subong, pero maano siya, do US man nga daw summer nga daw katugnaw gamay daw ang weather subong sa Bermuda, matugnaw, mainit, matugnaw, mainit. Daw ulagid man nga gali diri sa Pilipinas ayon kaysa kun kagahon na diri dili ka magtandaw gani sang tubig. Oo. Sa katugnawon. Amo ni nga mga inoras ma'am, ano mga preparation sa ninyo dira para sa New Year? Sa Bermuda, kami mga Pilipino, wala gid kami kay ang iban nga mga Pilipino sa Bermuda, no, naga-obra. Go-obra gid kami subong sa mga iban sa amon. May kami, may adlaw kami subong nga wala kami trabaho, naga-celebrate kami kung paano kami mag-celebrate sa Pilipinas. Pero wala kami fireworks, wala amo ni. Mga salo-salo lang sa mga Pilipino. Pero most sang Pilipino diri sa Bermuda naga-obra. Ini holiday ang New Year, ma'am? Ang holiday sa amon is Buwaspa, which is January 1. Okay. So, ang imo gani nga trabaho dira, may mga upod ka man, no, nga mga Pilipino? Oo, damo man. Oo. So, sang Christmas, may mga pagtililipon man? May pagtililipon kami nga Christmas na kung paano man kami, parehas man sa New Year, kung paano ang Pilipino nga magtililipon sa Pilipinas, amo man kami dire sa Bermuda. Maluto man kami kung paano man kami magluto sa Pilipinas.
Pero ang taga dire naga-celebrate sila sang mga amo sina nga hiliwaton sa restaurant. Aha. Waya siling nga nagaluto sila? May ara man nga iban, ang iba naga-celebrate gidya sa mga restaurant. Aha. Kamuya ma'am, nagaluto gid no? Nagaluto gid kami parehas gid kung paano kami mag-celebrate sang Christmas sa Pilipinas. Parehas may exchange gift, may regalo sa isa kag isa, pero ang Bermudians ang iban nagakagto gid sa restaurant kag mag-celebrate sang ila Christmas, especially sa New Year. Aha. How about kun New Year? So gatilipon-tipon man ka mo dira? Oo. Ang iban hindi ka kadto kay may obra, ang iba naga-celebrate gid sang New Year. Okay. So, kuna mo ni, dugay-dugay, kay karon pa kamo yan sa udto, ma'am mo, no? This January 1, 12 midnight. 12 midnight. Okay. Ang sitwasyon dira, kay tigusubong nga meron sa COVID pagyapon, kagina kangawaning Omicron variant, okay lang ba dira, ma'am, no? Magtililipon? Sa amon subong, kay tungod ni sang Omicron variant, may tawag kami nga curfew hasta mag-alas 12 o 12:30. Okay. So kami nga nagatililipon kinahanglan naman magpululi sa amon nga isig pamilya o sa amon balay mga alas 11 bag-o mag-curfew. So kung madakpan ka, may gid? May fine. May multa lang man. Mga pilang multa dira, ma'am? Hindi ko maano kay wala pa. Wala ka pa na kagi dakop. Wala pa. Pero mostly, anong gatilipon ka mo sa gwa or sa place sa bisang pareho nyo man nga Pilipino? Parehas lang ang Pilipino. Kung may may iban man nga mga Pilipino nga nagadala man sa mga friends nila, no? Nga mag-upod man sa amon nga mag-celebrate. Okay. Diri sa aton, tinanaran tanaya ang nagapalupok ni mo. Kayang pagpati, dapat ako no, matabog ang mga negativities, mga malain nga mga espiritu sa pagatalikdan naton nga tuig. Allowed man dira, ma'am? Anong tradisyon dira man? Nagapalupok man? Wala, hindi kami, hindi mga 2015 naka-experience mo ko fireworks, no? Pero after that, wala na ako nakakita sang nagapalupok o wala. Ginban sa wala government? Wala kami mga fireworks dire subong. Because ginumilian, ma'am, sa gobyerno? Oo, may mga rules and regulation kita nga ginapati anay. Kag wala man gid ko kung ano man gid ang rules and regulation nila, pero wala gid kami subong. Ang last ko nga naka-experience ng fireworks sa New Year is 2015. Masili nga big mga community fireworks sa display ngay abis ang city, wala man, ma'am? Wala kita man. Okay. So at least mayo man kaya damo mga upod mo dira nga mga Pilipino, hindi mo naman ma-miss gid sang tuma na bala kag subong may technology naman kita mo, maka video call na bala. Oo, lain man gid ang New Year kag Christmas sa Pilipinas. Basi may tamyawan na kadri, Ma'am Trix. Taga din ka gani, ma'am? Bacolod ka, no? Bacolod gid ako. Ano nga barangay? Handumanan, Bacolod. Handumanan. So pila ka na ka years dira? Nag-start ako 2014. So almost 7 years. Sige, basi may tamyawan na kadri, Ma'am Trix. Ginatamyaw ko dagaling ako nga pamilya Velasco. Kag ang mga utod ko nga Velasco, Joton, Jimmy, Joson, Rovelyn, Jessica, Jovelyn, kag ang akon nga Iloy nga si Evelyn, kag ang akon duha ka anak. May duha ko nga anak. Si Quilcy kag si Hiraya. Kag ang akon nga palangga nga si Renaissance Yabot. Sa last mo nga puli, Ma'am Trix? Nagpuli ko sinilang man nagpuli ko August, September. Bago ka lang galibalik? Kabalik ko. Okay, ang iba lang ako kabalik. Na-postpone na gid ang pagpuli because of the pandemic. Mati ba sunod nga mga binulan, okay naman ang sitwasyon naton. Anyway, Ma'am Trix, thank you gid sa time nimo diri sa amon sa Bamo Radio Bacolod. Sa liwat, Happy New Year. Happy New Year, no? Kag mapasalamat ko tani kay Tita Marnie Mungkal.
Sige, Thank sige, you. ma'am. Go ahead. Salamat. Okay. Sige. Madamang nga salamat kay Mama Trixie Velasco. Ang aton sa nga bombo correspondent director dito sa may Bermuda. Alas 8:19 sa nga gabi dito Subong. Kay we are ahead sa nga 12 oras sa ilang 12. time dito sa may Bermuda. Diri sa aton nga New Year around the world. Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year amidst the pandemic. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Sa liwata, Happy New Year! Sa ato naman kotoran na diri sa maya syudad sa nga Bacolod kag sa mga probinsya sa Negros Occidental sa Bilog Negros Island kag sa nga bahin sa nga kalibutan nga nagatuto ka diri sa aton paagi sa aton sa nga Facebook kag sa aton nga YouTube account. Basa dari sa report sa nga Department of Health na dugangan sa nga 30 ang mga firecracker related injuries kaga ini ang mas mataas ang 66% kung ikumparar sa 17 agad lamang ka mga firecracker related incidents nga na-record kadungan sa nga New Year's Eve. Kay 66% naman ini ugaling lower kung ipanggid sa sunod-sunod ang 5 ka tinuig kay mayroon sang average ang 88 ka mga kaso sa parehong period. Siyam ka mga kaso na-record rin sa aton sa may Western Visayas. Wala man sa mga fireworks ingestion, mga stray bullet injury o kung mga nagkalamatay bangod nga sila ang nalukpan o kung naigo asang bala or mga stray bullets. Ang 25 naman na dari ka mga kaso abagod din sa illegal firecrackers para isang boga nga meron sang highest number of cases nga nagadangat sa siyam sa bilog na ning pungsod. Kaya dali na pamanat sa nga tinalikdan na to ang panawagan sa aton nga Department of Health kag sa Philippine National Police kung pwede maggamit lang sa mga alternatives diri sa may firecrackers and then fireworks sa paggabi-abi nato na sang tuig 2022. Kaangaya sa mga sound system, mga tamborin, mga taklo ba dira sang kaldero kon nano pa. Di kagabigan niyo pakadto pa kariman mga nagpamito bala sang motorsiklo. Diri sa ato na sa may tala ng Lacson. 22 minutos na ang nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Ato ni sa nabalikan na banwa ang mga dalagko nga mga hitabo. Diri sa aton sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental sa aton sa ning pungsod sa iban pang bahin sang kalibutan sa batag sa ginampang kag balita sa artista. Diri asagin na prepararon sa Bombo Radio Bacolod kag sa Bombo Radio Philippines. Alin sa bulan sa Enero 1, tuig 2021 hasta na kahapon Disyembre 31, tuig 2021. Yari na ang The Bombo Year-End Report. You are watching and listening to the Bombo Year-End Report. Now, fully digitalized.
Year-End Report. Kadungan sa pagsugod sa panibagong nga tuig, nangin kinanda na diri sa Bombo Radio Philippines ang liwat nga pag-isa-isa kag pagdayday sa mga naglulupok nga mga balita. Nalalagko nga mahitabo sa bugos nga Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan sa bag-o lang natapos sa tuig 2021. Halandumon nga mahitabo nga tanan gitutukan sa Bombo Radio Philippines, mga big events, hot news sa balita lokal, national, international, balita pang negosyo sa sports kag entertainment. Bombo Year-End Report. Sa paglipas ng tuig 2021, sigurado nga madamo kita sa mga napulutan nga mga leksyon, life's golden nuggets. Ika nga gikan sa mahitabo sa aton tagsa kakabuhi kag sa palibot ang tuig 2021 nga kun ibase sa Chinese zodiac gingkabi ni bilang Year of the Ox. Base sa Chinese zodiac, ang ox ay kadua sa 12-year periodic sequence o kung cycle sa masapat nga nag-appear sa Chinese zodiac nga naangon sa Chinese calendar. Ang Year of the Ox ang nagasunod sa Year of the Rat nga first year sang zodiacal cycle nga natabo sa tuig 2020 kag ini ang sundan sang Year of the Tiger nga matabo naman sa tuig 2022. Muot silingon na pailalom pa kita sa signos nga ox. Tubtob nga magasugod naman ang tuig sa mga tigre o kon Year of the Tiger. Sa Pebrero 1, tuig 2022, kung ibase naton sa pagpati sang aton nga makauturang incheck o kung sa ila Chinese zodiac. The ox symbolizes diligence and patience. The people with its age have progressed steadily and owns persistent strength. They are very determined but stubborn. Antes pa man naton lubos nga pagabayaan ang tuig sang ox o kon baka kag turo nga karbaw, aton anay panumalikan ang mga big events kag newsmakers nga nagkalanabo sa sini nga tuig diri sa The Bombo Year-End Report. Yari ang nagapanguna nga balita sa bulan sa Enero sa internaligilan nga tuig 2021. Una kita sa balita lokal. Enero 1. Makaligan ng isa ka dekada ginsugata sang baha ang mga pumuluyo sa Silay City, Ibi Magaluna kag Victoria City sa entrada sa tuig 2021 matapos mag-awas ang suba nga gindunganan sang taob. Suno kay Silay City Mayor Mark Goles, ini magdubos sa 400 ka mga residente sa 6 ka mga barangay ang nag-evacuate sa civic center sang syudad bangod sa pagsaka sang tubig. Ang iban nga mga barangay kaangay sang Mamulak ang naka-eksperyensya sang tubtub dughan nga baha. Sa banwa sang Ibi Magaluna, may mga residente man nga nag-evacuate bangod sa baha. Nagsugod sa mga 11:30, then dasi na kaayo, wala na ka ni kape para magwa ka na, kusong na kayo ka currently, wala ka ginawiran na para makatabo ka sa safe place. Sa siyudad ng Victoria, kapin 400 ka mga pamilya o kunin sa 1,000 ka mga individual ang apektado sa pagbaha. Ilabi na ang Yara sa Kingtown Subdivision kung sa din may mga residente nga nagsaka sa top sa ilabalay sang Enero 1 sang kagahon. Enero 13. Bangod sa Baisay, angot sa Kapaslawan sang bana nga ipakayong ilabalay samtang nagatrabaho sa malayo ang iya misis. Gipatay sang mister ang iya asawa sa tuwang mismo sang ila nga mga kabataan sa banwa sang Kawayan diri sa Negros Occidental. Sunod kay Police Staff Sergeant Cyrus Makiling, investigador sang Kawayan Municipal Police Station, duwa na ka tuig nga nagatrabaho sa Manila ang 50 anyos nga si Prisita Midiano kag nagpauli ni sa ila puluyan sa Purok 1, Barangay Yaw-Yaw sang Disyembre 19 agud magproseso para sa National ID. Apang
Nakibut ini nga wala napakayo ang ila balay kag halos hindi na matulugan apisan masami ini nagapadala sang kwarta si Habana nga si Eduardo. Bangod sini nagbaisay ang mag-asawa tubtob gin gutrab sang mister ang liog sa iya misis gamit ang flamenco sa tubang sang duwa nila ka mga kabataan nga lunsay minor de edad. May pilasman ang misis sa iya na wala nga kamot kag ginalantaw nga ginsagang pa niya ang flamenco. Nagrabutan na sila nag-linaway naman sila. Pag dito natabo ang pag-laslas ini sa iyang taliog. Hindi ma'am, di sa ilang original nga balay. Okay. Nagbalik siya dito kay nag-process ang iyang national ID. Na kadalagan pa man ang biktima sang kapin 200 metros kag nakapangayos ang bulig sa barangay Apang sang ginala ini sa ospital gindeklarar nga dead on arrival. Sa mga balita nasyonal, Enero 1, patay na ang 23 anyos nga flight attendant nga tumandok sang General Santos City sang ini ay nasapwan sa bathtub sa hotel sa Makati City kag suno sa mga pulis. Naggagwa nga ini ang ginhimuslan si Christine Angelica Dacera nga flight attendant sang Philippine Airlines ang nasapwan sa bathroom sang City Garden Hotel pila ka oras matapos magselebrar sang New Year kaupod ang mga abyan kag iban pa nga hindi kakilala. Suno sa abyan sini nga si Romel Galido. Nakita niya si Dacera nga nagatulog sa banyo las 10 sang aga gani iya gin habulan kag nagbalik sa iligdaan. Pila ka oras ang nakaligad, nakibot si Galido nga yara sa gyapon sa banyo si Dacera. Wala nagahulag kag nagapalanggit na. Gidala ini sa Makati Medical Center apang gideklarar nga dead on arrival. Whatever they are telling that my daughter is bad, they can make their own stories. Okay, you can make your own stories. But ito lang yung tanong ko. Ano bang karapatan nyo para babuyin at patayin ang walang kalaban-laban na babae na nag-iisa? Anong karapatan nyo? Enero 6, nagmando si Prosecutor General Benedicto Malcontento nga hilwayon ang 3 ka mga suspitsado pending ang preliminary investigation. Sunod sa prosecutor, kinahanglan ang dugang ebidensya agod mateterminar kung si Dacera ang gin-rape o kung gin-patay kag ano ang matutuod nga rason sang iya kamatayon. Sa katapusan nga semana sang Enero, ginpresentar sang PNP Crime Laboratory sa Makati City Prosecutor's Office nga natural causes ang ginkamatay ni Dacera. Enero 11, gindismiss sa serbisyo ang miyembro sang Philippine National Police nga nagpatay sa Mag-Iloy sa Paniki, Tarlac sadtong Disyembre 20, tuig 2020. Suno kay sadto PNP Chief Police General Dibold Sinas, gindismiss si Police Master Sergeant Jonel Nuizca nga nagpatay siya kasilingan nga Sanday Sonia kag Frank Anthony Gregorio. Suno kay Sinas ang dismissal ang ginpatuman ni Regional Director sa National Capital Region Police Office, Police Brigadier General Vicente Danao Jr. Sanday Sonia kag Frank ang ginpatay ni Nuizca matapos ang pagbaisay angot sa paggamit ni Frank sang bugang nga ginreklamo sa iyang anak nga isa ka minor de edad. Ang insidente ang nag-viral sa social media matapos makuhaan sang video. Ang pulis ang ginkasuhan sa 2 ka count sang murder. Sa amo man nga pizza Enero 11, patay ang alkalde sang Libungan, Cotabato kag driver sini matapos gintiro sa barangay Kabayuran, Libungan. Si Mayor Christopher Amping Kuan, 46 anyos ang napatay bangod sa madamo nga igo sang bala sa lawas. Kaupo ang iya driver nga si Edwin Navarro Ihaw, 36 anyos. Halin sa Davao City, Sanday Kuan kag ang driver kag nagabisita sa Cockpit Arena nga iya ginapatukod sang nagabot ang 4 ka armado nga mga lalaki nga nagasakay sa blue nga SUV kag gintiro ang alkalde gamit ang high-powered firearms. Sunod kay Police Lieutenant April Rose Soria, spokesperson sa Cotabato Provincial Police Office, ginsundan sa mga suspitsadong alkalde. Si Kuan nga yara sa narcolis ni Presidente Rodrigo Duterte ang nakaluwas sa ambos sa Enero 8 tuig 2019 sa sulod mismo sa Ila Munisipyo. Enero 14,
Ginaprubahan sang Food and Drug Administration o FDA ang emergency use authorization sang COVID-19 vaccine sang Pfizer-BioNTech sa Pilipinas. Suno kay FDA Director General Eric Domingo, ang interim data gikan sa nagapadayon nga phase 3 trial ang nagapakita nga ang bakuna may efficacy rate nga 95% sa pagtuon sang populasyon kag hindi magnubo sa 92% sa tanan nga racial groups. Ang EUA ang nagakahulugan nga ang benepisyo ang mas dako kun ipanggid sa mga ginakabalakaan nga potensyal nga risgo. Ang Pfizer-BioNTech ang pinakaunang nga COVID-19 vaccine nga natagan sang EUA sa Pilipinas agud nga magamit batok sa makamamatay nga virus. Enero 16, pito ang patay lakip ang 4 ka miyembro sang Philippine Air Force matapos mag-crash ang UH-1 UAE chopper sang Philippine Air Force sa Malaybalay City, Bukidnon. Suno kay Major General Andres Centino, Commander sang 4th Infantry Division sa Philippine Army. Ang chopper nga may tail number nga 517 ang yara ko tari sa isa ka resupply mission kaupo ng isa pagid ka helicopter para sa isa ka unit sang 403rd Infantry Brigade nga naka-station sa isa ka bukid malapit sa Banwa sang Impasugong. Suno kay Centino, ang duha ka mga chopper ang nagalin sa Cagayan de Oro City kag padulong sa Malaybalay City agud magdala sang mga supply sa Impasugong unit. Samtang nagalupad sa bangin sang Busti Village, suno kay Centino ginabisuhan sang piloto sang rear chopper ang forward chopper nga obserbahan ang aso nagikan sa ilang makina. Gilay naman nga nag-abiso ang piloto sang forward chopper nga magbalik sila apang samtang nagalupad. Hinali lang nga nag-nose dive ang helicopter. Ginsiguro sang piloto nga hindi sila mag-crash sa mga panimalay gani sa kasagingan sila nagtupa. Piloto sang chopper Sunday Lieutenant Colonel Arnie Arroyo kag Second Lieutenant Mark Anthony Kaabay. Sa mga balita international, Enero 7, nakibon ang mga lawmakers sa Estados Unidos matapos naglusob sa US Capitol ang akig nga mga supporters ni US President Donald Trump. Nag-issue si Trump sang restraint call for peace o kon kalinong matapos mabalita nang natawo apang wala siya. Nagpanawagan sa mga protesters nga maglapta anti-sini. Nagpanawagan si Trump sa mga supporters nga magmarcha padulong sa Capitol Hill. Sunod sa Pentagon, malapit sa Milshin ka District of Columbia National Guard members ang gin-mobilize agud nga mag-augment sa law enforcement sa Capitol. Sa among adlaw, ginapatigayon sa Kongreso ang procedure agud nga i-certify ang pagdaog sang bag-ong presidente nga si Joe Biden. Apang ginpromisa sa mga Republican supporters nga protesta nila ang resulta sa eleksyon bisan wala sang basihan. Ang akig mga protesters ang nagsulod sa building nga nagasinggit nagauyat sang hayahay sa Amerika kag nagamarcha padulong sa opisina sa mga lawmakers. Isa ka babae ang napatay matapos gintiro sa pulis. Today was a dark day in the history of the United States Capitol. But thanks to the swift efforts of U.S. Capitol Police, federal, state, and local law enforcement, the violence was quelled. The Capitol is secured and the people's work continues. We condemn the violence that took place here in the strongest possible terms. We grieve the loss of life in these hallowed halls, as well as the injuries suffered by those who defended our Capitol today. And we will always be grateful to the men and women who stayed at their posts to defend this historic place. To those who wreaked havoc in our Capitol today, you did not win. Violence never wins. Gin-vandalize man sa mga rallyista ang opisina ni Santo House Speaker Nancy Pelosi. Sa amuman nga pitsa Enero 7, pila ka oras matapos magpadulong ang mga supporters ni President Donald Trump sa US Capitol nga ginakabig pag-atake sa demokrasya sang Amerika, formal na nga gin-certify sa Kongreso ang kadalagaan ni President Joe Biden. Matapos ang debate, gin-reject sang Senado kag House of Representatives ang duha ka mga objections sa tali kag gin-certify ang final Electoral College vote kung sa diin mayara sang 306 kabuto si Biden samtang 232 naman kay Trump.
Sunod kay Vice President Mike Pence, samtang gina-deklarar ang final vote total sa likod sa kadalagan ni Biden. Ini ang makabig nga supisyente nga deklarasyon sa mga persona nga gin-elect bilang presidente kag vice-presidente sa Estados Unidos. The number of electors appointed to vote for President of the United States is 538. Within that whole number, a majority is 207. The votes for President of the United States are as follows. Joseph R. Biden Jr. of the state of Delaware has received 306 votes. Donald J. Trump of the state of Florida has received 232 votes. The whole number of electors appointed to vote for Vice President of the United States is 538. Within that whole number, a majority is 270. Enero 14, sa ikaduha nga kagayunan, nabutuhan sa mga miyembro sang House of Representatives sang Amerika nga i-impeach si President Donald Trump bangod sa incitement of insurrection, bangod siya papel sa paglusob sa iya mga supporters sa US Capitol sa Enero 7. Bangod sini makaduha na ka beses nga gin-impeach si Trump sa sulod sa iya nga termino. Napulo ka mga Republicans ang nag-upod sa Democrats agud nga ma-impeach si Trump nga may 225 ka affirmative votes kag 194 naman ka negative votes. 217 ka mga boto ang kinahanglanon agud nga ma-impeach ang US President. Enero 15, 67 ka mga persona ang patay kasunod sang 6.2 magnitude nga linog sa Sulawesi Island sang Indonesia. Ginatos naman ang nasamaran sunod sa payag sang Disaster Mitigation Agency sang pungsod. Sunod sa Meteorology, Climatology and Geophysics Agency sang Indonesia, ang epicenter sang pagtayog nga nagigigotak na ala 1:28 sang aga oras sa Jakarta, 6 kilometros sa northeast sang Majini City kag may kadalumon nga napulo ka kilometros. 34 ka mga persona ang nagdataliwan sa Mamuju City sa norte nga bahin sang epicenter, samtang dugang naman nga 8 ka mga nagtaliwan ang na-record sa Majini City. Sa Majini City, ini magnumo sa 637 ang nasamaran kag 15,000 ka mga residente ang gin-display sunod sa National Board of Disaster Management. Pila ka mga establishmento ang tuman nga nalitan, kalakip na ang military compound sa Majini, kasubong man ang mga hotel ka government buildings sa Mamuju. Enero 21, nagsumpa si Joe Biden bilang ka-46 nga presidente sa Estados Unidos. Pasado las 12:30 sang kagahon oras sa Pilipinas, sang nagsumpa si Biden bilang bulos kay former President Donald Trump kadungan sang pagpanawagan sang unity sa mga Amerikano. Si Chief Justice John Roberts ang nag-administer sang oath of office ni Biden. Pila ka minutos antes ang pagsumpa ni Biden, nagsumpa man si US Vice President Kamala Harris nga naghimo sang kasaysayan bilang labing una nga babayi nga nangin vice presidente. This is America's day. This is democracy's day. A day of history and hope, of renewal and resolve. Through a crucible for the ages, America has been tested anew, and America has risen to the challenge. Today, we celebrate the triumph not of a candidate, but of a cause, the cause of democracy. The people, the will of the people has been heard, and the will of the people has been heeded. We've learned again that democracy is precious, democracy is fragile, and at this hour, my friends, democracy has prevailed. Ang inaugurasyon ang hindi nangin kaangay sa iban nga mga pungsod kung sa diin gin-address sang presidente ang empty National Mall, samtang linibo ka mga National Guard troops ang nagabantay sa palibot sang Washington. Sa balita sa Patagsang Sports, Enero 3,
Nagtaliwan si Basketball Hall of Famer Paul Westphal sa edad nga 70. Si Westphal ang na-diagnose nga may brain cancer sa tong Agosto tuig 2020. Antes ini mapilian bilang 10th overall sang Boston Celtics sang 1972 draft. Nagampang si Westphal sang college basketball sa University of Southern California. Nagdog naman sang NBA title ang player sa Celtics sang 1974 sa iya ikaduwa nga season. Ginsuksok man sini ang uniforme sang Phoenix Suns, Seattle Supersonics kag New York Knicks. Kung sa ring kilalan ini bilang comeback player of the year. Sa iya basketball career, 5 ka beses ini nga ginpangalanan nga All-Star kag napilian bilang All-NBA First Team Selection sang 3 ka beses. Tuig 2019, sang ini ang ginbutang sa Basketball Hall of Fame. Sang matapos ang iya playing career, ginsulod ni Westphal ang coaching kag nangin head coach sang Suns, Sonics kag Sacramento Kings. Enero 30, ginkakasang WBA Super Welterweight title ni Senador Manny Pacquiao. Bangon hindi na iniaktibo sa ibabaw ng ring matapos malutos ang Amerikano nga si Keith Thurman sa Las Vegas ang Enero 22, 2019. Gilayon nga nabaton sang kampo ni Pacquiao ang desisyon sang WBA kag wala naman lang nagpagamo ang mga iniya. Sunong kay MP Promotions President Ian Gibbons, hindi naman kinanglan ni Pacquiao sang anuman nga belt. Sunong kay Gibbons, makatipid man sila sang kwarta bangod hindi na magbayad sang sanctioning fees sa WBA sa tion nga magdesisyon ng Pinoy ring icon na magdepensa sa iya nga titulo. Kangay sang iban nga major organization suno kay Gibbons, ang WBA ang nagakaltas man sang 3% sang income sa isa ka fighter sa isa ka bout sa maximum cap nga $250,000. Para kay Pacquiao, nga ginakabig isa sa highest paid boxers in history, ining nagadalagan sa minilyon ka pesos. Sa balita sa patag sang entertainment. Enero 9. Nagtaliwa ng anay aktor nga si Ruyet Padilla utod sanday bibi gandang hari kag Ruben Padilla. Siya ang nagtaliwan sa edad nga 58 anyos. Suno sa iya mga himata, ginatake sa tagipusoon si Ruyet apang wala may baluan kung nahingagaw pa inidala sa ospital. Sang Abril 23 tuig 2020, nagtaliwan man ang asawa ni Ruyet nga si Jen Cheryl Padilla bangod sa brain cancer. Sa showbiz, nakilalaan si Ruyet sa mga pelikula nga Alab ng Lahi, Buhay Kamao kag Eto na Naman Ako. Enero 23. Nagtaliwan ang aktor nga si Tony Ferrer, ang action hero nga si Tony Falcon sa Filipino spy movie series nga Agent X44 matapos ang pagpakigbato sa balatian. Suno sa anak sini nga si Mark Laksa, ang iya amay ang nagtaliwan sa ila balay sa Pasig City alas 7:25 sang aga bangod sa mga komplikasyon sang iya balatian. Siya ang nagaedad sang 86. Suno sa iya anak nga si former beauty queen Mutya Buen Suceso, si Ferrer ang napalibutan sang pagpalangga sang iya pamilya, pagtatap sang iya mga kabataan, kag kalipay nga nahatag sang iya mga apo sa ulihi nga inadlaw sang iya kabuhi. Si Ferrer nga Antonio Laksa sa matuod nga kabuhi ang nagsugod bilang supporting actor sang early 1960s kaupod sanday Fernando Poe Jr. kag Joseph Estrada. Nagbutyog ang iya career sang gindala sini ang papel sa James Bond inspired spy character Tony Falcon nga Agent X44 sa Sabotage sang 1966 nga gindirect ni Eddie Garcia. Amuyad to ang dalagko nga mahitabo sa bulan sang Enero. Sa hindi madugay, magasugod na ang mga balita sa bulan sang Pebrero. You are watching and listening. You are watching and listening to the Bombo Year-End Report. Now, fully digitalized. To All Star Nation and Kabombo,
We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Yari ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Pebrero sang tinalikdan nga tuig 2021. Una kita sa balita lokal. Pebrero 7. Naaresto sa probinsya sang Negros Occidental ang anim miyembro sang Philippine National Police nga nagapakatubang sa madamo nga kaso kag nalakip sa listahan sa National Most Wanted Person. Sa report nga ginpagwa sang PNP, si Anicio Lapara Jr. alias Dondon ukon Junior Police ang naaresto sa La Paz Street, Barangay 1, Poblacion, La Carlota City. Siya ang naaresto sang gintinggop nga puwersa sang Special Operations Division kag Regional Intelligence Unit 6, PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group, La Carlota City Police Station kag 1st kag 2nd Negros Occidental Police Mobile Force Companies. Sila para ang nagapangatubang sang tatlo ka separado nga criminal cases para sa kaso nga robbery in band kag illegal possession of firearms. Siya ang nagpalagyo sa Bureau of Jail Management and Penology Facility sa Ormoc City samtang nagapaday ng trial sa iya nga mga kaso. Ang ani polis ang nalakip sa listahan sang National Most Wanted Person sa idalom sang DND-DILG Memorandum Circular 2002-39 kag mayara sang reward para sa iya nga pagkadako. Pebrero 20. Patay ang ginatudlo nga miyembro sang robbery group nga nag-operate sa Negros Occidental matapos ginapahayag nga nagbato sa mga pulis sa Sipalay. Sulod kay Police Major James Latayon, hepes ng Sipalay City Police Station, serbihan kontanis ang warrant of arrest ang 20 anyos nga si Eddie Pugon sa sitio Manluya, Barangay San Jose. Apang sang naibaluan sini nga mga pulis ang nagabot, nagpalupok si Pugon, gani napilitan ang mga operatiba nga magbalos nga nagresulta sa iyang nga kamatayon. Si Pugon ang may warrant of arrest sa kaso nga possession of illegal firearms and explosives kag robbery with homicide nga ginpagwas ang korte sa tuig 2020. Ang Ipugon Robbery Group ang suspect sa serye sang pagpang-hold up sa Negros Occidental kag Bacolod. Kalakip na ang pagsulod sa balay sang Belgian National sa Villa Angela Subdivision sa Barangay Villamonte, Bacolod City sa Hunyo 17, 2020 kung saan ilang napatay ang foreigner. Sa Muman nga petsa, Pebrero 20. Isa ka 83 anyos nga lola nagikan sa Purok Magbinuligay, Barangay Bata, Bacolod City ang masuwerte nga nagabutan bilang grand prize winner sa Grand Draw sang 1-2 Panalo Part 19 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Si Alicia Caba ang ika-72 nga milyonaryo sa mga promo sang Bombo Radio. Nagikan sa malapit 1,200,000 ka mga entries nga natipon sang Bombo Radio kag Star FM nagikan sa week number 1 tubtob las 12 sang udto sa Pebrero 20 kung sa di nagabukid ang mga entries sa lobby sang Bombo Radio ang gindraw. Masuwerte nga napilian ang entry ni Caba nga naggamit sang Silver Swan bilang proof of purchase. Tuman ang paghugyaw sa mga nagtambong sa draw mangina mga personal sang istasyon matapos mapilian sa electronic draw nga magagikan sa syudad sang Bacolod ang 1 million peso winner. Ang entry ni Caba ang ginhulog sang week number 5. Ang draw ang gin-supervise sang DOH representative Marisa De Oro. Ang winner po ng 1 million pesos, ang week 5 po, ang kanyang entries as Silver Swan, Purok Mabinuligon, Barangay Bata. Mabinuligay, Purok, Barangay Bata, Bacolod City, age po is 83-year-old. Siya po ay say congratulations to Alicia in Caba. Magluwas kay Caba, mayaraman sa 4 ka mga winners sang 50,000 pesos ng regional prize para sa Luzon, Visayas, Mindanao kag NCR kag guaranteed prize winners sa Bombo Radio Bacolod.
Pebrero 23. Patay ang tiyo sa miyembro ng Ipogon Robbery Group matapos ginaligar nagbato sa mga pulis sa Sipalay City matapos man nga ginsulod sa ilang balay sa Magray Kabug diri sa syudad sang Bacolod. Si Eduardo Catarraha, 55 anyos, ang ginsulod sang 3 ka mga persona sa ilang balay tak na alas 10 ang gabi kagintiro sang makapila ka beses gani giliyon siya nga ginbawian sang kabuhi. Si Catarraha ang utod sang iloy ni Eddie Ipugon nga napatay sa ginaligar shootout batok sa mga pulis nga nagservice ang 3 ka warrant of arrest sa balay sa sitio Manluya, Barangay San Jose, Sipalay City, sadtong Enero 20 sang kaagahon. Sa mga nagapangunang balita nasyonal, Pebrero 2. Nagtaliwan na nga na senador nga si John Henry Osmeña sa edad nga 86. Sunod sa iya utod nga si Annie Osmeña Boitis. Nagtaliwan na nga na senador sa iya nga condominium sa Cebu City. Kagang bangkay siniyang girayon nga ginkremate. Bilang kabahin sa ikatatlong henerasyon sang kilala nga Osmeña political clan sa Cebu. Kag apo ni Annie Philippine President Sergio Osmeña Sr. Si John Henry ang nagserbi sa Senado malin sang 1971. Napilitan ini nga magsaylo sa Estados Unidos matapos nga magdeklarar sang martial law sa Pilipinas ang anay diktador nga si Anay Presidente Ferdinand Marcos. Si John Henry ang pinakauna nga political exile nga nakabalik sa pungsod agud nga magbulig sa pagpakigbato sa diktatorya ni Marcos matapos nga ginpatay si Senator Benigno Ninoy Aquino sadtong 1983. Nagserbi man ini sa Senado sang 4 ka termino kag ginkilala sa bansag nga Lone Ranger sa pagpanindugan sa pila ka mga political stances apisar sang tuman kadamo nga nagakontra. Pebrero 5. Gin-convict sa Sandigan Bayan ang businesswoman nga si Janet Lim Napoles kaganay Cagayan de Oro City Representative Constantino Haraula. Kag 3 kay banpa nga kaupod nga nagapangatubang sa multiple counts of graft and malversation charges angot sa 10 billion pesos pork barrel scam sa 103 ka panid nga desisyon. Natukiban sang First Division sang Anti-Graft Court Sunday Napoles Haraula kag 3 ka mga kaupod nga guilty beyond reasonable doubt para sa 3 counts of graft kag 3 counts of malversation sang pondo sang publiko ilabi na sa Priority Development Assistance Fund sang mga mamalidha. Ginmanduan man ang mga ini nga ibalik sa gobyerno ang balor 28.8 million pesos nga nagarepresentar sa balor nga sala ukon illegal nga ginpagwa. Kaupod sa mga ini nga gindakop sa Day Francisco Figura kag Maria Rosalinda Laksamana ani mga opisyal sang Technology and Livelihood Resource Center kag Maylin Encarnacion, presidente sang non-government organization nga Countrywide Agri and Rural Economic Development Foundation. Samtang 6 kay banpa ang naakwit matapos mapasadlawan ng prosecution nga pamatud-an nga mga ini ang guilty beyond reasonable doubt apang kinahanglan gihapon ng mga ini nga magbayad sang civil liabilities. Pebrero 24. Duha ka mga pulis ang patay sa nagluntad nga shootout sa tunga sa mga miyembro sa Philippine National Police, Anti-Illegal Drug Operatives kag sa mga Philippine Drug Enforcement Agency kag PDEA agents malapit sa isa ka mall sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Nagpatigay ng mga miyembro sa Quezon City Police District Special Operations Unit sang bypass operation sa fast food chain sa tupad sang Ever Gutesco Mall sa Commonwealth Avenue. Santo sa report sa mga investigador sang QCPD Station 6 sa Batasan area. Ang mga kapulisan na nagpatigay sa bypass operation sa area nga mayara sang complete coordination kag nagakaigo ka papeles apang natukiban sang QCPD officers nga PDEA agents ang ila ka transaksyon. Ginpahayag nga mayara sang komprontasyon kag PDEA agents ang una nga nagtiro sa PNP personnel nga ginuman nga nagbalos nga nagresulta sa pagkapilas sang magtimbang nga kampo. Suno kay National Capital Region Police Office Chief Police Brigadier General Vicente Danao Jr. Duha ka pulis na napatay samtang isa naman ang yara sa kritikal nga kondisyon kay napilasan man ng 3 ka mga operatiba sang PDEA. Mga nagapanguna nga balita international. Pebrero 1.
ginagaw sa militar sang Myanmar ang gahom sang gobyerno paagi sa ginapadigay nga kudita. Suno kay Mayo Nayont, spokesperson sang National League for Democracy Party, ang state councilor nga si Aung San Suu Kyi, kag ang presidente nga si Win Myint ang ginpriso sang kaagahon. Magluwas sa ila, ginpriso man ang mga miyembro sang Central Executive Committee kag giben pa nga mga kritiko sang militar. Ginpriso man ang mga opisyales sang partido kag mga aktivista sa iban nga bahin sa Myanmar kadungan sang pag-utod sang linya sang komunikasyon kangay sang radyo kag internet. Gilayon nga ginanunsya sa militar ang isa ka tuig nga state of emergency kag ginbutang bilang acting president si former General Myint Swe nga amuman ang vice presidente kag kanay pinuno sang Yangon Military Command. Ginman nga ginsaylo ni Myint Swe ang legislative, executive ag judicial power sa commander-in-chief sang ARM nga si Senator General Min Aung Hlaing sa bilog nga duration sang state of emergency. Sunod sa militar, ginagaw nila ang gobyerno paagi sa Section 417 sang Myanmar Constitution agud imbestigaran nga ginaligar din ay sa eleksyon sa Nobyembre 8 tuig 2020 kung sa di nagdaog sa ni Aung San Suu Kyi kag ang iya partido. Pebrero 14, ginakwit sana US President Donald Trump sa ikaduwa nga impeachment trial kag nabutuhan nga hindi guilty sa pagpamuno sang riot nga nagluntad sa Capitol Hill sa tung Enero 6 nga gintunan sang kamatayon sang 5 ka mga persona. 43 ka mga mamalida ang nagboto nga hindi guilty samtang 57 naman ang nagboto nga guilty apang kinahanglan nga makakuha ini sang 67 guilty votes agud makonvict. 7 ka mga Republican senators ang nagvote nga guilty ang ani presidente apang madamo nagapati ang trial mismo ang makabig nga unconstitutional pagud wala naman sa pwesto si Trump. Una na ginpahayag sa abogado sang ana US President nga wala sinigin pabayan ng riot sa Capitol Hill nga gintugas ang iya mga supporters kag nagbando pa ini sa mga pulis nga punggan ang ginamo. In kaso nga na-convict si Trump, magaboto man ang Senado para dumilian ini nga magpadalagan sa maskin anong nga federal office sa palaabuton. Gili naman nga nagkomento sa Senate Majority Leader Chuck Schumer sa nangin desisyon sang Senado nga pag-akwit sa ana US President kag gintawag ini nga un-American kag insulto sa ilang nga mga baganihan nga nagatag sang kabuhi para sa Estados Unidos sang nagliligad nga siglo. Pebrero 19, naglanding sa planeta nga Mars ang rover sa National Aeronautics and Space Administration o NASA nga Perseverance. Ini ang pinakabago nga robot sang NASA nga magapuyo sa Mars. Sa kumpirmasyon ni Swati Mohan, engineer sang Perseverance team, kaagahon oras sa Pilipinas sang mag-touchdown sa Mars ang multi-billion-dollar nga NASA rover matapos ang 300 million mile journey kag nerve-wracking plunge sa Martian surface. Ang nuclear-powered Perseverance nga nagabugat sang 1 tonelada ang nakuha sang video matapos ang madasig nga acrobatic descent sa Martian atmosphere. Gilayon nga ginkumpirma sa Perseverance ang safe arrival sa Mars kag nagpadala sang signal sa Earth paagi sa Mars Reconnaissance Orbiter kag nagpadala sang una nga mga litrato na gikan sa perch sa surface nga ginaselebrar sang Jet Propulsion Laboratory sa California kung sa di nagsinggitan ng mga tawo sa JPL Mission Control. Sa balita sa Patagsang Sports, Pebrero 12, nag-resign ang chairman sa Tokyo Olympics Organizing Committee nga si Yuichiro Mori matapos ang ginpagwa nga hindi maayo nga remarks na tuoy sa mga babayi. Ang komento nga ginhatag ni Mori sa Japanese Olympics Committee Board meeting sang una nga semana sang Pebrero ang ginulat sang pagpakamalaot hindi lang sa Japan kasubong man sa abroad. Sa ginpatawag nga news conference sa Pebrero 4, ginbawi ni Mori 83 anyo sa nangin pahayag kag sunod diri hindi nagakaigo kag supak ini sa Olympic spirit. Sang ginpamangkot ini kun magahod o kun man ka palahambal ang mga babayi. Nagsabat naman ini nga wala na siya nagasubilanon sa mga babayi sa tinalikdan, gani wala na ini makahibalo. Si Mori nga anay Prime Minister ang nagangkon sa mga mainit nga mga komento sa social media kasubong man sa Parliament kadungan sa mga mamalidha nga nagaduso diri nga mag-resign. Pebrero 24,
Pilaso ng American golfer ni si Tiger Woods matapos maaksidente sa dalan sa Los Angeles, California. Ginlaragway sa mga doktor nga significant orthopedic injury ang naagom ni Woods sa natuon niya nga tiil matapos magbulid-bulid ang iyang SUV nga 2021 Genesis. Suno kay Dr. Anish Mahajan sang Harbor UCLA Medical Center nga nag-aagom ang golfer sa madamo nga open fracture sa lower right leg kag ginbutangan sang screw segti ng iyang buko-buko. Sa ginpatigayon nga emergency surgery. Ang 45 anyos nga si Woods ang ginkuot lang sa iyang salakyan matapos makabunggo ang iyang SUV sa borders ng Rolling Hills Estate kag Rancho Palos Verdes. Ginabanta 30 miles sa nabagatnan sang downtown Los Angeles. Ang highway nga ginluntaran sa aksidente ang dulhugon kag kurbadahon gani mayara sa mga signage nga magamit lamang sang lower gears. Ang SUV ni Woods na nakabunggo sa Center Island nagtabog sa southbound lane, nagtupa sa kurbada, nag-igo sa mga kahoy kay nagbulid-bulid sang pila ka beses antes sini nagtupa nga nagatakilid, ginatos katapak nagikan sa karsada. Wala sang skid marks sa ebidensya sang pagpreno. Apang hindi pa matumod kanano kadasig ang pagpadalagan sini. Nagasuksok man sang seatbelt si Woods. Sa balita sa entertainment sa bulan sang Pebrero. Pebrero 13. Ginanunsyar na day Sophie Albert kag nobyo sini nga si Vin Abranica ang ila nga engagement. Ginpahayag ni Sophie nga nagpropose si Vin sa iya antes pa man matapos ang 2020. Suna sa aktres, apisar sa mga challenges nga ilang ang ginapangatubang, natigayon sa mga ini nga matapos ang tuig nga may paglaom kag paghigugma bangod sa mga manami nga sorpresa nga natabo sa ila kabuhi. Nagpasalamat ini sa pagpalangga nga ginpabatyag sa iya sang nobyo sa balo nila katuig nga relasyon. Sa iya nga post, gintag sini si Abranica kag ginpasalamatan sa tanan. Ginanunsyar man sang duha nga mayara na sila sang bag-o nga balay nga ginakabig sa mga ini nga bag-o nga milestone. Pagkasunod nga adlaw, Pebrero 14, ginanunsyar sang duha nga nagabusong na si Sophie sang ila subang nga anak. Amoyad to ang dalagko nga mga hitabo sa bulan sang Pebrero. Sa hindi madugay, magasunod na ang mga balita sa bulan sang Marso. You are watching and listening to the Bombo. You are watching and listening to the Bombo Year-End Report. Now, fully digitalized. Yari ang nagapanguna nga balita sa bulan sang Marso sa tinalikdan nga tuig 2021. Una kita sa balita lokal. Marso 5. Anom ka mga medical doctors sa syudad sang Bacolod ang ginbakunahan kadungan sang ceremonial inoculation sang COVID vaccine nagikan sa Sinovac BioNTech nga nakabase sa China. Pasado las 9 sang aga sang maghugpa sa Bacolod Silay Airport ang Philippine Airlines nga ginkargahan sang CoronaVac. Kabugusan nga 6,270 ka doses sang bakuna ang ginpadala sa Department of Health sa Bacolod para sa Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital, Riverside Medical Center kag iban pa nga health workers. Bangod 3,135 katawo ang maiguan sining sa tagduha ka doses. Gindala ang kadamuan nga bakuna sa cold storage sang syudad sa annex building sang Bacolod Government Center samtang ang iba ang gindala sa CLMMRH nga may kaugalingon nga cold storage facility. Okay? Alright? In 3, 2, 1, vaccinate! COVID-19 vaccine has arrived and been vaccinated in Bacolod City. Mismo, sanday Mayor Bing Leonardia, Vice Mayor Elcid Familiaran, kagiban pa nga mga opisyales ang nagtambong sa vaccination. Marso 12.
Patay ang isa ka ginaligal miyembro sa Gun for Hire group nga naengkwentro sa mga pulis malapit na pulo na katuigang nakaligad matapos gintiro sa mga sospitsado nga nagasakay sa pula nga salakyan sa northbound terminal sa Barangay Banago, Syudad sa Bacolod. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Major Richard Fajarito, Station Commander sang Bacolod Police Station 3, ginkilalang biktima kay Lino Dudoy Cuadra nga tumandok sa Barangay 2, Bacolod apang temporaryo nga nagapuyo sa Silay City, Negros Occidental. Suno kay Fajarito, iyara sa lugar ang mga beat patrollers sang Police Station 3 kagintuyo pangalagso ng mga suspitsado nga nagasakay sa Toyota Innova apang wala sila nakahibalo kung sa diin nga direksyon nagpadulong. 24 tanan ka balas ang na-recovers sang scene of the crime operatives sa crime scene. Kali araman ang aton nga beat patrollers sa pihak nga terminal no kag ginatin patani nga lang so napang wala na may buluan ang direksyon sang mga suspitsado tungod nakasakay sa Innova. Si Dudoy Cuadra ang isa sa mga ginaligar gun for hire suspects nga naengkwentro sa mga pulis sa Golden Fields Commercial Complex sadtong December 3, 2012 kung sa din isa ka pulis ang patay, isang pilason kag napilasan man ang caretaker sang bar. Marso 19. Patay ang ginapahayag miyembro sang Ipugon Robbery Group matapos gintiro sa tubang sang iya misis kag menor de edad nga anak sa Hacienda, Malinaw, Barangay Ilopez, Silay City. Ang biktima nga si Arnold Rivera, 48 anyos, ang tumandok sa Hacienda Pula apang siyang ginpatay sa Hacienda Malinaw samtang papauli na sakay sa motorsiklo kaupo ng misis kag anak nagikan sa kampus ang Tubo. Sa interview sang Bombo Radyo sa misis ni Rivera nga si Marilyn, nagikan sila sa pagtanom sang patdan kag pauli na sa ilabalay, kaupo ng 11 anyos nga bata nga babayi. Pag-abot sa Hacienda Malinaw, may nalabayan sila nga duha ka motorsiklo nga nagapundo sa magtimbang nga bahin sang dalan kag may tag-isa ka lalaki nga nagasakay. Pag-abot sa unhan, suno kay Marilyn, may puti nga auto nga nagbalabag sa dalan gani ginpapundo sa iya mister ang motorsiklo. Dito na kag nagpalapit sa ila ang duha ka lalaki nga nagikan sa duha ka motorsiklo kag ginsagnoy si Arnold. Nagduko ang biktima apang gintiklod ini sang suspetsado kag sang siya ang namumo, gin-nunuan ini sang armas sa dulungan kag gintiro. Sang naghapa na si Arnold, suno sa tiayon, gintiro pa gid ini sang suspetsado sa likod. Sa mga balita nasyonal, Marso 1. Masobra 700 ka mga health workers ang nabakunahan batok sa coronavirus kadungan sang unang adlaw sang COVID vaccine rollout gamit ang mga bakuna nga gindonar sang Chinese drug maker nga Sinovac BioNTech. Suno kay Department of Health spokesperson Yusek Maria Rosario Vergere, 404 ka mga health workers nagikan sa nagkalain-lain nga ospital sa Metro Manila ang nabakunahan. Ang Sinovac vaccines ang nag-abot sang Pebrero 28 ang ginpadala sa Veterans Memorial Medical Center, UP Philippine General Hospital, Pasig City General Hospital, Philippine National Police General Hospital in Camp Crame, Kaglang Center of the Philippines. Kalakip sa mga vaccinators sa unang adlaw sang vaccination amo si DOH Secretary Francisco Duque III. Nagpabakuna man si Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. Marso 8. Patay ang alkalde sang Calbayog City, Samar nga si Rolando Aquino. Lakip na ang 3 ka mga bodyguard sini matapos ginambush samtang padulong sa birthday celebration sang iya anak apang ginpagwa sang kapulisan nga shootout ang natabo. Patay man ang 2 ka mga suspitsado matapos nga makabalos ang bodyguards ni Aquino kag natukiban sang ulihi nga mga miyembro sang Philippine National Police. Ang salakyan ni Aquino ang nagatabok sa Labuyao Bridge sa Barangay Lunoy sang ginaligar nga ginpalukpan sang iya escort sang salakyan nga nagasunod-sunod sa ila. Nagbalos ang sakay sa piyak nga van nga natukiban sang ulihi nga mga miyembro sang Provincial Drug Enforcement Unit. Patay si Aquino, iya driver, kag 2 ka mga bodyguard samtang isa naman ka pulis ang napatay kay isa ang pilason. Apang suno sa PNP, shootout ang natabo mangod ginpalukpan sang bodyguard ni Aquino ang van nga nagasunod sa ila kag nagabalik
gibalos ang mga miyembro sang PDEU nga nagresulta sa kamatayon sang alkalde kag 3 ka bodyguard. Pila ka videos ang nagwa nga bisan patay ng alkalde ginpalok paninig sa gihapon sa mga pulis. Marso 27. Nagtaliwa na nga na mayor sang Calauan, Laguna nga si Antonio Sanchez sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Suno kay Bureau of Corrections spokesperson Gabriel Chaklag. Nasapuan si Sanchez nga wala na nagahulag sa sulod sa iya nga selda alas 7 sa ngaga. Gindala ini sa New Bilibid Prison Hospital apang siya ang gindeklarar nga dead on arrival. Suro kay Chaklag, tigulang na si Sanchez kag madamo naman sang balatian kangay sang chronic kidney disease, hypertension, recurring gastroenteritis, prostate problems kag asthma. Wala sang nakitaan nga foul play sa kamatayon ni Sanchez. Si Sanchez kag iyang mga tinawo ang na-convict sa tong 1995 bangod sa paghimulos kag pagpatay kanday Mary Eileen Sarmenta kag Alan Gomez, mga estudyante sang University of the Philippines Los Baños sa Laguna sang tuig 1993. Sa mga balita international, Marso 14. E questa gioia si vede nel nostro popolo. Dear brothers and sisters, 500 years have passed since the Christian message first arrived in the Philippines. You received the joy of the gospel, the good news that God so loved us that He gave His Son for us. And this joy is evident in your people. We see it in your eyes, on your faces, in your songs, and in your prayers. And He's saying your women are banners of joy here in Rome. Ginpangunahan ni Pope Francis ang misa sa pagdumdum sang Pilipinas sa 500 years sang Christianity sa Southeast Asian nation. Ang misa ang ginselebrar sa St. Peter's Basilica nga may pila ka mga tiglawas sang simbahang Katoliko sa Pilipinas. Kalakip na si Cardinal Luis Tagle, ang anay Archbishop sang Manila. Madamo naman ang sang Pilipino sa Rome, Italy ang nagtambong sa misa. Samtang mayara naman sang mga pulis ang nagalibot sa St. Peter's Basilica agud masiguro ang nga ginatuman ang minimum health protocols. Limitado naman ang ginpasulod sa St. Peter's Cathedral agud masunod ang social distancing sa sulod sa simbahan. Sa homily ni Pope Francis, ginpahayag sini ang mga Filipinos ang nakabaton sang kasadya sang gospel, half millennia ang nakaligad kag kalipay ang makita sa mga tawo. Suno sa Papa, ang kalipay ang makita sa mata, sa nawong, sa kanta kag sa pagpangamuyo. Ginpasalamatan man sini ang mga Pinoy sa pagdala sang kalipay sa bilog nga kalibutan kag sa tanan nga Christian communities. Marso 17. 8 ka mga tawo ang patay sa pagpanglutang sang 2 ka massage parlor sa Atlanta, Georgia, USA. Kag kalabanan sa mga biktima ang mga Shano. Nagsugod ang pag-atake las 5 sang hapon kung sa din 5 ka mga tawo ang gintiro sa Young's Asian Parlor sa mall sa Acworth, Atlanta. 2 ka mga tawong dead on the spot, samtang 3 naman ang gindala sa ospital apang napatay man ang 2 sa ila. Antes ang alas 6 sa gabi, 3 man ka mga babayi ang gintiro sa Gold Spa sa Buckhead neighborhood. May nangluthang pagid sa tabok sang dalan sa aromatherapy spa kung sa din isa ka babayi ang napatay. 4 sa mga biktima ang mga Koreans. Ang hate crime sa US ang naglala kadungan sang pagsaka sang kaso sang COVID-19 bangod akig ang pila ka mga Amerikano sa mga Chinese sa pagpati nga sila ang naghimo sang coronavirus. Sa balita sa Patagsang Sports, Marso 21.
Matapos ang 3 season nga pagampang sa Philippine Basketball Association o PBA, ginanunsyar na sang veteran swingman nga si JC Intal nga siya ang magretiro na. Ginpahig na Intal nga magabihan na ini sa basketball matapos ang 2 ka dekada nga pagampang sang sports nga iya ginapalangga. Si Intal ang nagampang sang collegiate basketball para sa Ateneo Blue Eagles nga naguman sa mythical team sa season 69. Si Intal ang nanging ikaapat naman sa overall pick para sa 2007 PBA rookie drop sang Air 21 Express. Matapos ang 2 ka season sa Air 21 kag Barako Bull, si Intal ang nagampang man para sa Barangay Ginebra kag sa Pure Foods franchise at isina nagbalik sa Barako Bull sa tong 2013. Nagpabili nini sa team tungkol sa ginsalo sa Phoenix Petroleum sa 2011 kag nagmerge bilang cornerstone sa franchise. Ang 6'4" swingman ang nakaangkon sang nickname nga The Rocket bangod sa masami sini nga paglupad humalin pasang kolehiyo. Sa balita sa patag sang entertainment. Marso 7. Ginbuyagyag sang misis ni Prince Harry nga si Meghan Markle nga dutayan lang ini naghikog samtang nagapuyo kaupod ang royal family sa United Kingdom. Sa interview ni Oprah Winfrey, gintuad sini nga nakabaton sang diskriminasyon ang subang sini samtang siya ang ginabusong pa lamang bangod sa iya nga dark skin. Suno kay Markle, mas palangga sang royal family si Prince William sang sa kay Prince Harry bisan maayo pa ang relasyon sini sa Queen. Sang nagabusong pa ang Duchess of Sussex suno kay Meghan, ginistorya ini nga hindi mahatagan sang security kag title ang iya nga anak. Bangod sini naglabot sa punto suno kay Meghan nga luyag na sini nga mag-suicide bangod sa sitwasyon. Look, I was really ashamed to say it at the time and ashamed to have to admit it to Harry especially because I know how much loss he's suffered. But I knew that if I didn't say it that I would do it, and I just didn't want to be alive anymore. Ginpanginwala sang royal family ang akusasyon kag ginpanindugan nga palangga nila ang mag-asawa nga nagbiya na sa ila official duties kag nagapuyo subong sa Canada. Marso 27. Ginpangalanan nga first runner-up sa Miss Grand International si Samantha Bernardo ang pambato sang Pilipinas sa Grand Coronation Night nga ginpatigayon sa Bangkok, Thailand. Si Miss USA Abina Apia naman ang ginkoronahan nga Miss Grand International 2020. Kasunod kay Bernardo, ginpasidunggan man bilang second runner-up si Miss Grand Guatemala, Miss Grand Indonesia para sa third runner-up kag Miss Grand Brazil sa fourth runner-up. Si Samantha nga amo ang pinakamalapit nga makakuha sang corona ang nag-angkon sang stage bangod graceful ini nga naglakat dala ang body fitting nga gown nga may mga nakabutang nga gems kag ilabi na nga nagpawaw sa mga tumalanaw sa tion sang question and answer portion. Kung nagdaog si Bernardo, siya nakuntani ang mangin pinakauna nga Filipina nga mangin Miss Grand International. Marso 30. Nagtaliwan ang veteran singer nga si Claire De La Fuente nga nagsikat sa late 70s bilang isa sa mga jukebox queens sa ngamo nga dekada. Ang singer ang nagtaliwan 3 kaadlaw matapos ma-diagnose nga natapikan sang coronavirus. Siya ang nagaedad sang 62. Suno sa subang nga anak ni De La Fuente nga si Gregorio de Guzman, ang iya iloy ang gin-cardiac arrest samtang nagakatulog. Ini ang ginapatihan nga naangot sa stress kag anxiety. Si De La Fuente ang mayara man sang hypertension kag diabetes. Ang singer kag ang iya anak ang nagpositibo sa coronavirus samtang asymptomatic naman si De Guzman. Si De La Fuente ang nagpakita sang mild symptoms lakip ng ubo, sipon kag hilanat. Siya ang ginpanugyanan nga magpa-ospital para sa dugang nga monitoring apang wala nakakuha sang kwarto matapos magpadulong sa duha ka ospital. Si De La Fuente ang labi nga nagsikat sang 1978 bangod sa iya nga hit single nga Sayang. Yadto ang dalagko nga mga itabo sa bulan sang Marso. Sa hindi madugay, magasulod na ang mga balita sa bulan sang Abril. You
watching and listening to the Bombo Year-End Report. Now, fully digitalized. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna, ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV.
Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa tuman sinitanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report
nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable ukon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini ang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes. And listening to the Bombo Year-End Report. Now, fully digitalized. Yari ang mga balita nga nagluntad sa bulan sang Abril sa tinigdan nga tuig 2021. Una kita sa balita lokal. Abril 2. Nagsungka pagi sa Bombo Radio Bacolod ang isa sa duha ka mga preso nga nakapalagyo sa Bacolod Police Station number 2 Biyernes Santos ang kaagahon. Si AJ Vincent Montelibano, 18 anyos residente sang Purok ng Barangay 2 ang nakapalagyo alas 2 sang kaagahon. Kaupod niya si Romeo Imperial sang Purok Hervias Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sunod diri ginlukit nila ang kandado sang selda gamit ang alambre nga ginkuha sa kisame. Nagtaklas sa pader kag naglusot sa Abis 2. Nagdiretso ini sa balay sang iya nga tiya nga si Andrea Jimenea sa Barangay 6 kay napangayo sang Inog Pilite. Ginhapit sini ang iya live-in partner nga si Lorly Arnaez sa Santo Niño Stop Barangay 2. Kaya nagpadulong sila sa Ceres Terminal ka nagkadto sa iya mata sa Barangay Mabini, Valladolid. Sa Imperial naman ang naghapit sa iya nga abyan sa Barangay Bata antes nagpauli sa Barangay Mansilingan. Hindi sila kuslo ko lang yun na bukas. Mahal diya gabi ma'am. Wala naman nag-lock out mahal sila. Huwag lang ako na sila ya. Huwag mo ninay lang ako naman may saka din sa pader daw. Dito lang ako na yung Kaya kabalo ko kantoon pangitaon video mo. Hindi nagpalaylo ko na ikag-storyahon nga muna surrender ako. Suno sa tiya ni Montelibano nga si Andrea Jimenea, nagdesisyon sila nga magpagigangot sa Bombo Radio agud nga mag-facilitate ang pagsungka sa ihanablos. Gani nagpabulig ini sa mga barangay official sa Barangay 6 Biyernes Santos ang hapon. Gisugat si Montelibano sa Valladolid kaupod si Jimenea. Nagupod man sa Bombo News Team si Police Lieutenant Andy Ofalia, ang OIC Station Commander sa Police Station number 2. Tapos ang ginistorya kami nga siling namon wala ta iban nga dangpan kundi sa Bombo Radio. Dito ta anay masingko mapaasi sa Bombo Radio kun anong mayo tangay muon nga tikang kay ti siya bisan siya mismo gusto yaman nga magliwat na nga magbag-o ag mag-surrender gid. Nakadto ko sa barangay official sa Barangay 6 sa mga kagawad. Amutlo dako gid nga pasalamat kuman sa duha ka barangay official namon. Labi na gid sa Bombo Radio nga natabangan gid ko nila. Abril 7. Apat na patay lakip ng isa ka bata nga babae matapos nga ginmasakar sa balay sang isa ka siman sa Gardenville Subdivision Barangay Tangubia, Syudad sang Bacolod. Abril 7 sang aga nanghingyo si Jonel Nombre sa iya nga mautod sa Barangay Banago nga kantuan ng ila balay sa Block 2 Lot 18 Gardenville Subdivision. Bagod tato na kaadlaw nga hindi makontak ang iya misis nga si Jocelyn. Pag-abot sa mautod sa balay nagtambad sa mga ini ang patay nga mga lawas ni Jocelyn. Utod niya nga si Gemma Espinosa nablos nga si Michael kag bata ni
Michael nga babae nga nag-edad sang 6 ka tuig. Suno kay Police Major Joe Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station number 8, ang bangkay ni Jocelyn kag Michael ang naputos sa habol nga era sa duta sa sang balay. Giinguntingan pa ang buhok ni Jocelyn. Ang bangkay naman ni Gemma ang nasapan sa piyag sa tupad sa balay. Kag bangkay sang bata nga babae ang nagahamyangon sa sofa sa sulod sang balay. Suno kay Puerto, ginapusan sa ulo ang babiktima kag wala sang iban nga pilas. Ang payag isa, ang duwa sa sagwa. Sa tao, natabunan na sa mga habol sa tao. Sagwa na sa sala, kailangan sa balkon. May duta. Duta. Oo, ang bata. Oo, sala. Ang live-in partner kasi Junel Nombre ang nagasakay sa Enter Island nga barko, samtang misis naman ni Michael ang nagatrabaho sa Saudi Arabia. Abril 7 sang hapon nadakpan sa mga pulis ang hinablo si Nombre nga si Christian Tulot alias Dondon sa ginatiriran sa nga balay sa barangay Bunga Salvador Benedicto. Sang ginpaula sa mga pulis ang unod sang bag ni Tulot sa tubang sang banghimata sa ni kag katapos ang media nakitaan ang pila ka sachet sang sabu gani ginpusasan ini sang kapulisan. Abril 9 nag-ako na si Christian Tulot alias Dondon nga siya gidman ang nagbasaker sa duha ka tiya pagkaisa ka hinablos sa Gardenville Subdivision Barangay Tangob, syudad sa Bacolod. Okay man siya, kaya na nakakaon sa auto kag nagkalikot na mo siya kakaon. Ngayon pa siya niya, sir, may sabo pa ko to sa sa bag ko, may higo ko para nga mabalik ako ng misyo. Dito ilaigid ulo. Ngayon ang pawan na sa niya iyang igo sa siya gusto yung magpa-igo pagid liwat. Suro kay Puerto, napaako sa investigador si Dondon paagi sa creative investigation. Abril 10 sang hapon samtang ginalubong 4 ka mata sa Bacolod Memorial Park na gilibio naman ang suspetsado nga si Christian Tulot alias Dondon samtang nagapagwa sang extrajudicial confession sa presensya sa abogado kag makatapos ang media sa Bacolod Police Station number 8. Tudo ang hibi ni Dondon samtang ginatuad ang pasunod sa pagpatay niya sa pakaisa nga si John Michael Espinosa, tiya nga sanay Jocelyn Espinosa Nombre kag Gemma Espinosa kag ginablos nga si Precious Jonah Espinosa. Matapos ko mapatay kay John Michael kag Tita Jocelyn, ako nabatian si Tita Remedios nga nagasingitan sa mga ginagawa Michael nga kung patay mo si Michael samtang si Tita Remedios nagatindog sa abri sa bertahan ang ilang balay dito dali-dali ko siya nga din palapitan kag ako din matilyo ang iya nagaidan sa kalog ito patawaran niyo ko yung ako bagit siya nga ginlabos ang duwa tapos Abril 26, giinbaton sang 83 anyos nga lola sa syudad sa Bacolod ang 1 milyon ka pesos nga premyo bilang grand prize winner sa Grand Draw sa 1-2 Panalo Year 19 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-balde pa premyo na may cash pa. Hindi matako sa kalipay ni Alicia Cabas ang purok magbinuligay Barangay Bata, Bacolod City. Matapos nga mabaton sining 1 milyon ka pesos nga premyo. Sulo kay Caba ginsabat nga pangamuyo ang pagdaog niya sa 1-2 Panalo. Bangod guba ang ilang nga balay kag nagatulo kon mag-ulan. Subong man nabaton na niya ang premyo bilang ika-72 nga milyonaryo sa mga promo sa Bombo Radio. Gileon ini nga magabakal sang balay. Magluwas sa pagbakal sang balay, magapatindog ban sa negosyo si Caba. Mayroon naman sang bastante ginobakal sa maintenance nga bulong. Si Nanay Alicia Bagod nagabatsyag ini sa diabetes kag asthma. Si Nanay Alicia ang nabalo sang tuig 1981 kag may ara sang 4 ka mga kabataan. Ginagda man sila ang mga tagparamati sang Bombo Radio kapag entra gid sa mga promo sang Bombo Radio. Bangod nga may kabaylo gid ang kapisan. Nagapasalamat ako una sa Diyos kag sa Bombo Radio sa mga Star FM kag sa mga sponsors. Damo gid nga salamat. Ang nabaton ko ibakal ko sang balay kag inegosyo. Planuhan pa sa mga bata ko. Oo, mapuli di kay sa Manila. Bakal maintenance nga bulong. Duha kami sa bata ko may maintenance. Apo may pneumonia. Sa nagapamati maghulog man kamo sang entry. God makadaog man kamo sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo number 1. Abril 26
50 ka mabalay ang ginamon sa kalayo sa sunog nga nagluntad sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Nagdugay sa halos 1 ka oras ang sunog antes na palong sang mga bombero ang kalayo. Nagdangat sa 250 ka individual o 55 ka pamilya ang apektado sang sunog. Suro sa mga residente, nakabati sila sa lupok na gikan sa balay sang ila kasilingan antes nagtuwaw ang kalayo. Nagsugod ang kalayo alas 3:30 sang hapon kag nagdeklarar nga under control alas 5:30 sang hapon. Ang apektado nga mga residente ang temporaryo nga nagatiner sa GR Torres Elementary School gym. Sa mga balita national, Abril 5, nagsumpa si Supreme Court Chief Justice Alexander Hismundo bilang bag-o nga pinuno sang Korte Suprema. Siya ang nagsambit sa out of office sa atubang sa Senior Associate Justice Estela Perlas Bernabe. Si Hismundo ikapat nga most Senior Justice sa Korte Suprema. Iyang nga ginbusan si Chief Justice Susdado Peralta nga nagretiro sang Marso 27. Si Hismundo ang ikapat nga maestrado nga gin-appoint Presidente Rodrigo Duterte sa Korte Suprema kay ikapat nga Chief Justice nga gin-appoint sa Presidente. Siya ang nagsugod sa iyang career sa gobyerno sa Office of the Solicitor General sa tuig 1985 ko sa din. Siya ang napasidunggan bilang most outstanding solicitor. Nagikan sa OSG, siya ang nagsaylo sa Presidential Commission on Good Government. Kag sa tuig 2015 siya ang na-appoint bilang Associate Justice ng Sadigan Bayan. Siya ang na-appoint sa Korte Suprema sa tuig 2017. Abril 27, patay ang piloto sa Philippine Air Force kag 3 kiban pa ang pilason matapos maghugpaas ang ilang helicopter sa Handayan Island sa banwa sang Getafe sa probinsya sang Bohol. Suno sa report sa Philippine Air Force, gain kilalang biktima kay Captain Aurelio sa Olano. Suno sa Bohol Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer nga si Anthony Damalerio. Ang 3 kiban pa nga mga katapos ang Air Force personnel ang gidala sa President Carlos P. Garcia Memorial Hospital sa banwa sang Talibon sa Bohol. Suno kay Damalerio, yara sa stabling kondisyon ng 3 ka ginsaylo sa medical facility sa Cebu subong hapon. Base sa report nga ilang baton MD-520 helicopter sa Philippine Air Force ang nakras sa baybayon sang Handayan Island sa Getafe alas 9:45 sa aga. Santo sa presayon sa mga mangisda. Suno kay Damalerio, nag-nose dive ang helicopter sa dagat kag naglugdang. Nakita naman sa mga mangingisda nga nakagwa sa helicopter ang 3 ka matawo antes ini nag-crash. Gilon sila nga gin-rescue sa mga mangingisda. Sa mga balita international, Abril 2, 49 kamatawo ang patay kag 200 sa pelasyon matapos madiskaril ang train sa Hualien, Taiwan. Sa natabo ang aksidente, 474 ka mga pasahero ang nakasakay sa Taroko Express. Nadiskaril ang train nga may 8 ka bagon nga nakabunggo ini sa construction truck kag nahulog sa pila sa norte sa Hualien City kag nagtupa sa tunnel. Ang pagkadiskaril ang nagtugas ang tuman kalala nga damage kag baramo ang nagkalamatay. Ini ang deadliest train crash kag second deadliest rail accident sa Taiwan. Suno sa 1948 train fire incident kung sa diin sa 84 man ka mga tawo ang nagkalamatay. Abril 9, nagtaliwan ang bana ni Queen Elizabeth nga si Prince Philip ang Duke of Edinburgh sa edad nga 99 anyos. Bulan sa Marso sa nagwa sa ospital si Prince Philip matapos ang halos 1 ka bulan nga pagpabulong. Nagpaidalom ini sa procedure bangod sa heart condition kag isa pa ka balay bulungan sa London Hospital sa St. Bartholomew. Si Prince Philip ang ikasal kay Princess Elizabeth sa 1947. 5 ka tuig antes ini mangin reyna. Ang duha ka ginakabig nga longest serving royal consort sa British history. Sila ang may 4 nga mga kabataan, 8 ka maapo kag 10 ka maapo sa tuhod. Ang ilaunang nga bata amo si Prince Charles kag ginbunag sa 1948. Ginsundan ini ni Princess Anne sa 1950, Prince Andrew sa 1960 kag Prince Edward sa 1964. Si Philip ang ginbunag sa Greek island sang Corpus sang Hunyo 10 sa tuig 1921 kag iya amay amo si Prince Andrew sa Greece kag Denmark.
Ang naman Iloy amo si Princess Alice nga bata ni Lord Louis Mountbatten nga apo sa tuhod ni Queen Victoria. Nagbubo naman sa pagpigunong sa pagtaliwan sa prinsipe kag kalakip sa United Kingdom Prince Minister Boris Johnson. Kauna na nga nagpanguna sa pag-upod sa kasubo sa royal family. Bilang tribute sa Duke, ang Westminster Abbey sang nagsugod sa pagbagting sang lingganay sa isa ka bes sa kada 60 segundos. Ginbagting ini sa 99 ka beses bilang honor sa kada tuig sa kabuhi ni Prince Philip. Ang hayahay sa Buckingham Palace ang gibutang naman sa half-mast kag may notice nga gintapik sa gate bilang patimaan sa kamatayon sang Duke. Nagbutang ang mga tawo sang floral tribute sa gwa sa palasyo apang ginpanawagan sa gobyerno sa publiko nga hindi magtipon o kon magbilin sang tribute sa royal residences bangod sa coronavirus pandemic. Ginlubong ang Duke of Edinburgh sa Abril 17 sang gabi. Abril 25, 82 ka matawang patay kag 110 sa apelasyon matapos masunog ang ospital sa Baghdad, Iraq. Ang sunog sa bahin sang Ibn al-Khatib Hospital ang nagsugod matapos maglupok ang mga oxygen tanks designated para sa mga COVID patients. Ang kakulang sa fire detection kag suppression systems ang nagkontribute sa malasig paglaptas sang kalayo kag madamo ang nagkalamatay. Bangod gin kakasan sila sa ventilator agod nga pagkapalagyo sa kalayo. Kasunod sang sunog gisuspende ang Minister of Health sa Iraq nga si Hassan al-Tamimi. Pagkasunod nga adlaw ang Ibn al-Khatib ang isa ka tato ka mga ospital sa Baghdad nga gindesignate sa panugod sa pandemic bilang hospital nga dalan sang COVID patients. Ang hospital ang gitukod sang 1950s ka girenovate sang tuig 2020 agod nga diri i-treat ang mga coronavirus patients. Sa balita sa patag sang hinampang, Abril 11, nadepensahan sang reigning IBF World Super Flyweight Champion Jerwin Ancahas ang iyang titulo kasunod sa pagdaog pinaagi sa unanimous decision bato kay Jonathan Javier Rodriguez ang Mexico sa Muhega Sun Casino sa Ancasville, USA. Kasunod sa nganong kabulan nga layoff, ang native sang Panabo City, Davao del Norte ang yara na sa kontrol sa una pa lang nga mga rounds. Pinaagi sa iyang pinpoint accuracy kag counter punches. Mayara man sa kahigayonan nga nagbayluhan ay isang mabasog nga mga atake ang duha ka fighters. Ang sunod-sunod nga mga inumol ni Ancahas nga nagtupa sa ulo kag lawas ang kasumpong ang nagtuga agad man knockdown si Rodriguez. Nakabango naman si Rodriguez kay nagpadayon sa hampang tugtog sa matapos ang ulihi ka 3 nga rounds sang hampang. Matapos ang 12 rounds, naghatag naman ang mga judges ang scorecards nga 117-110, 116-111 kag 115-112. Ini na yung kasyam nga pagdepensa ni Ancahas nga naging purbar sa iya nga score sa 33 wins kag 2 draws kung sa din mayara ini sang 22 ka knockout samtang si Rodriguez naman ang may score nga 22 wins, 2 losses kag 16 ka knockouts. Sa balita sa patag sang entertainment, Abril 23. Nagtaliwan sa edad nga 74 ang original Filipino music icon nga si Victor Wood bangod sa COVID-19 complications. Suno sa asawa ni Victor nga si Neresa, napatay ang jukebox singer sa New Era General Hospital sa syudad sang Quezon matapos magnubo ang oxygen level sini kag didto na siya ginbawian sang kabuhi. Si Victor ang nakilala sa iya mga kanta nga In Despair, Mr. Lonely, I'm Sorry My Love, I Went to Your Wedding, Frolin, Eternally, Carmelita kag iban pa sadtong 1970s. Sa iya panahon, ginkilala si Victor bilang Jukebox King kag Plaka King. Sa kaangay nga petsa Abril 23, nagpangayo sang pasaylo kag ginako sang aktres nga si Angel Locsin ang responsibilidad sa pagkamatay sang isa ka 67 anyos nga lalaki nga nagpila sa iya community pantry nga gintukod sa Quezon City. Sa Facebook post sang aktres, ginpahayag sini nga ginatake kag napatay samtang nagapila sa community pantry ang senior citizen. Suno kay Angel, nagapangayo ini sang kapatawaran sa pamilya kag iya sila ginkadtuan kag nakaisoryahanay sila sa personal sa mga bata sang biktima sa ospital. Suno sa aktres, samtang nagakabot
kabuhi ini magapadayon siya sa pagpangayo sang kapatawaran. Santo sa police report, nalakip ang nagtaliwan sa mga nagpila agud makakuha sa mga produkto nga pagkaon nga gipanagtag ni Angel sa gintukod sini nga community pantry sa Holy Spirit Drive Corner, Don Matias Street sa Quezon City. Alas 9 sang aga sang nalipong ang lalaki kag gindala sa East Avenue Medical Center sang ambulansya sang barangay kag gilayon nga nagtaliwan. Abril 27. Nagtaliwan ang veteran director nga si Toto Natividad sa edad nga 64 bangod sa komplikasyon sa COVID-19. Ang masubo nga balita ang ginpakigbahin sang iya bata nga si John Isaac. Suno kay John, tuman nga ginakasubo sang pamilya nga iga-anunsyar ang kamatayon sang ila amay nga si Direk Federose Toto Natividad nga nagtaliwan bangod sa COVID-19. Nagpost man si Mayor Tobit Yangko agud pabalo ang natabo kay Natividad kag nagpalabot sang condolences sa mga nabilin nga himata sini. Suno sa alkalde maskin nga senior citizen kag kabahin sang vulnerable sector, mas mataas gihapon nga tsansa nga malatnan ang mga inis sang COVID-19. Sunod diri ang punong barangay ang indi mapunggan sa pagpanguna sa pag-asikaso kag pag-atipan sa iya mga kabarangay. Magluwas sa mga action film nga ginpangunahan ni Direk Toto nang director man ini sang pila ka mga TV series kaangay sang Cain at Abel nga ginbidahan ni Dingdong Dantes kag Dennis Trillo kag ang Probinsyano. Yadto ang mga dalagko nga hitabo sa bulan sang Abril. Sa hindi madugay, magasulod na ang mga balita sa bulan sang Mayo. Yari ang nagapanguna nga balita sa bulan sang Mayo sang tinit nga na tuig 2021. Una kita sa balita lokal. Mayo 3. Nagpanguna ang 25 anyos nga tumadok sang banwa sang San Enrique diri sa probinsya sa Negros Occidental sa mga kadete nga magagraduate sa Philippine Military Academy sa virtual news conference sa mga opisyales sang PMA. Si Cadet First Class John Ray Cabanero Artus ang valedictorian sang PMA Masaligan Class of 2021 kag magagraduate nga summa cum laude. Si Artus ang nagakuha sang Bachelor of Science in Chemical Engineering sa UP Visayas sang siya ang nakapasar sa PMA entrance examination. Sunod sa PMA official, si Artus ang magasulod sa Philippine Navy. Ang PMA Masaligan Mandirigbang Samahan na Lakas at Sandigan ng Bayan Class of 2021 ang gilalkipan sang 138 ka mga lalaki kag 26 ka mga babayi. 82 sa mga ini ang Army Cadets ukon mangin kabahin sang Philippine Army. 46 ang midshipmen ukon magaupod sa Philippine Navy kag 36 ang Aero Cadets ukon magasulod sa Philippine Air Force nga magaupod sa ila respective branches of service pagkatapos ang ilang commencement exercises Mayo 10. Mayo 14. Gileon nga gin-relieve ang hepe sang EB Magalona Municipal Police Station matapos nga madakpan sang Regional Director sa National Police Commission Region 6 nga nagatulog ang on-duty nga mga police kag wala sang hepe o kon Deputy Chief sa police station. Sa nag-abot si Napolcom Region 6 Director Attorney Joseph Celis sa EB Magalona Municipal Police Station alas 11:03 sang gabi, nagatulog ang tanan nga duty nga police sa police station. Gani naghulat ini sa gwa sang gate. Makaligad ang pila ka minutos, nakabugtaw ang desk officer. Gani nakasulod si Salis, samtang napadayon sa pagtulog ang 3 kayban pa. Pagbugtaw sa mga ini, nag-ilis pa ang mga polis sang uniforme. Bangod nagasuksok lamang sila sang civilian clothes. Wala man sa police station ang hepe nga si Police Lieutenant John Paul Tabohara ukon ang Deputy Chief nga si Police Lieutenant Menardo Eliaga. Magluwas diri, mahigko man ang comfort room sang EB Magalona Police Station. Since wala sa official detail order, responsible din yung COP. Kaya nga wala sa updated duty detail order. So, the COVID nga lapses, anytime so doon ka to, agaw ang stasyon, pahan sila ganit to, kung isisinaw lang to, hindi illegal pihon lang sila kahit kaniroon.
Mayo 18. Tatlo tanan ka mabangkay ang nasapuan sa syudad sang Bacolod, kag duha ang nasapuan sa probinsya sa Negros Occidental. Ang una nga biktima ay isa ka Phil Omani, aging kilala kay Amid Haj, 34 anyos, residente sang Region Pro 3, Barangay Alihis, Bacolod City, kag nagatrabaho bilang online teacher. Ang bangkay ang maigo sa naidalom nga bahin sang dugan, kag sa upper right naman sang likod ang exit wound, samtang wala naman sang makita nga fired cartridge sa Palangka Road, Barangay 8, Bacolod City, kung saan nakitaan ang biktima. Isa naman kabangkay ang sunod nga nasapuan tak na alas 10 ng aga, aging kilala kay Archie Aguirre, 41 anyos, kasado kag residente sa Hinigaran, Negros Occidental. Ang bangkay ang nasapuan sa katubuhan sa higad sandalan sa Hacienda Rojas, Barangay Blumentritt, Murcia, Negros Occidental. Alas 3 sang hapon sa amuman nga adlaw, nasapuan ang isa ka bangkay sa kakahuyan nga malayo na sa dalan kag malayo sa pamalay sa Hacienda Sagrado 2, Barangay Zone 16, Talisay City. Ang biktima ang gikilala kay Brian Barredo, 24 anyos, ka residente sa Purok Tangige, Barangay 1, Bacolod City. Sunod kay Police Master Sergeant Reynaldo Suelto, investigador sa Talisay City Police Station. Si Barredo ang ginakonsiderar nga drug personality sa Bacolod Police Station 7. Mayo 19. Gin-salvage sa probinsya sa Rizal ang ginapahayag leaders sang De Vinagracia Drug Group nga naga-operar sa probinsya sa Negros Occidental. Si Michael Vincent De Vinagracia nga tumadok sang barangay Mamulak, Silay City, Negros Occidental ang nasapuan nga wala na sang kabuhi sa may barangay Pinugay, Baras, Rizal Province. Nakonfirmar ang identity sini paagi sa driver's license nga nakuha sa iya nga bulsa kag mayara naman sa duha ka ID nga nakapangalan kay Michael. Si De Vinagracia ang suksok sang black sando kag gray pants samtang nasapuan ini sa kilometrahe 45 Marilaki Highway sa Palo Alto Falls sa barangay Pinugay, Baras. May kaupo din nga naputo sa pink nga habol, nagasuksok sang blue nga t-shirt kag nakapantalon. Sa amuman nga adlaw, isa pagid ka bangkay ang nasapuan sa kilometrahe 42 sa barangay Pinugay. May agi sang kuga ang liog ni De Vinagracia kag gintiro ini sa dughan gamit ang M16 rifle. Nagasuspekso ang Baras Municipal Police Station nga ginkuga si De Vinagracia antes ginala sa lugar kung saan siya gintiro. Patuloy po yung investigation namin kasi wala po pong malinaw kung ano po talaga yung nangyari kung paano po siya pinatay. Si De Vinagracia ang ginpahayag leader sang De Vinagracia Drug Group nga naga-operate sa probinsya sang Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod. Sa mga balita nasyonal. Mayo 3. Ginbakunahan si Presidente Rodrigo Duterte batok sa COVID-19. Ini ang gintublukan mismo ni Department of Health o DOH Secretary Francisco Duque III sa Malacanang Palace. Ang Sinopharm vaccine nga gin-manufacture sa China ang gintublok sa Presidente. Sunod diri, nagpabakuna ini hindi lamang para proteksyonan ang iya kaugalingon batok sa COVID-19, kundi subong man nga mapanugyan sa publiko ang magpabakuna man. Nibuloan nga si Duterte ang 76 anyos na kag kabahin man sa senior citizen nga lakip sa priority sector sa pagpabakuna. Patag sini nga hindi dapat magkahadlok sa bakuna kag mas dapat nga magkahadlok sa COVID-19. Panugyan man sa presidente nga suportahan ang National Vaccination Program kag magsalig nga ang bakuna ang isa ka solusyon agud nga malapuwasan ang nagaluntad nga health crisis. Dugang pa sini nga ang pagpabakuna amo ang liyave padulong sa pagbalik sa normal nga pagpangabuhi. Mayo 5. Isa ka grupo sa mga abogado ang nagtanyag nga mag-host sang debate sa tunga ni Presidente Rodrigo Duterte kag retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na tuhoy sa issue sa West Philippine Sea. Ini matapos nga ginbato ni Carpio ang pagpanghangkat ni Presidente Rodrigo Duterte nga debate na tuhoy sa territorial issues sa West Philippine Sea kag nagpanawagan sa Chief Executive nga mag-resign bilang presidente. Sunod kay Carpio, malipayon siya na ginabaton ang challenge sa bisan ano nga tion nga
nga convenient para sa presidente. Suno sa kay Philippine Bar Association President Rico Domingo, willing ang organisasyon nga mag-host ng debate kunini ang mahisugtan ni Duterte kag Carpio. Apang Mayo 7, nag-back out si Presidente Rodrigo Duterte sa debate batok kay retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio angon sa pagbasura sang korte sa claims sang Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa baylo, gin-designate sang presidente si Presidential Spokesperson Harry Roque na magdebate kay Carpio kung bala ipatuman sa Pilipinas ang ruling sang Permanent Court of Arbitration sang tuig 2016 nga nagapabor sang claims sang Pilipinas sa West Philippine Sea. Sunod sa kay Roque, ginpamatian sang presidente ang laygay sa mga cabinet secretaries kag sa mga senador nga hindi pagdayunon ang debate. Sa amuman nga adlaw, ginpahayag ni Carpio nga magauyang lamang siya sang tempo kung si Roque ang yasini nga debatehon. Mayo 10, ginpatag ni Presidente Rodrigo Duterte kung nga nag-back out ini sa iya pagpanghangkat nga debate kay anay Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio na tuy sa issue sa West Philippine Sea. Sunod kay Duterte, nalipatan sini nga siya ang presidente kag ordinaryo nga tawo ining si Carpio. Ang problema lang kasi dito is nakalimutan ko na si Carpio ang hindi ang presidente, ako. So, policy statement kung anong itanong niya, masasabi ko, and I might bind future actions of government pagdating dito sa West Philippine Sea. Pero doon ako sa kahon. It's not because I'm afraid of debates. Ilang debate na dinaanan ko nung eleksyon. Mayo 31. Arestado ang hubog nga polis sa Quezon City matapos kaya ginpatay ang 52 anyos katupad balay sa barangay Greater Fairview. Ang biktima ang gikilala kay Lilibeth Valdez, samtang ang suspetsado ang gikilala kay Police Master Sergeant Hensi Zinampan. Suno sa bata sang biktima, yara sa Tiangge ang yailoy sang ginpalapitan ini sang hubog nga polis, ginuyatan sa buhok kag gintiro sa liog. Antes pa man Mayo 1, nagsumbaganay ang polis kang ang bata sang biktima, gani nagpamahog ang suspetsado. Tubtob nga iya naman nga ginbais ang iloy. Giliyon nga nadakpan si Zinampan nga assigned sa Philippine National Police Security and Protection Group. Ginpanginwala sini nga siya nagpatay sa biktima apang nakuhan ini sang bata ni Valdez sang video sang ginhimo niya ang krimen. Sa mga balita international, Mayo 4, ginanunsar sa multi-billionaire philanthropists nga sa Bill kag Melinda Gates nga sila ang magabulagay na. Suno kay Mr. and Mrs. Gates, nagdesisyon sila nga duha nga utdon na ang ilang nga kasal. Ang mag-asawa ang nagaupod sa malapit 30 na katuig kag sila ang nagapadalagan sang Bill and Melinda Gates Foundation, ang pinakadako nga private charity sa bilog nga kalibutan. Suno kay Mr. and Mrs. Gates, nasa sulod sang 27 katuig nga pag-upod, mayala sila 3 ka mga kabataan kag nakatukod man sang foundation nga nagabulig sa mga tao sa bilog nga kalibutan. Ila man gipasalig nga magabuligay sila gihapon nga duha sa pagpadalagan sa ila foundation. Mayo 10, 20 ka matao kalakip ng siyam ka mga kabataan ang patay matapos nga maglunsar ang Israel sang airstrike kasunod sang paglunsar man sang Palestinian militant groups sang rockets malapit sa Jerusalem. Sunod sa militar sang Israel, giyon sila nga nagpadigan sang airstrike batok sa armado nga mga grupo, rocket launchers kag military posts sa Gaza matapos nga ila ginakbang ang gitawag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na red line paagi sa pagpalupok sa Jerusalem area sa labing una nga kaygaynan humalin sa inaway sa tuig 2014. Nagpadayon ang rocket fire kag Israeli airstrikes tubtob maggabi kag report sa mga Palestinhon na may mabaskog nga paglupok malapit sa Gaza City kag sa coastal strip. Antes ang tungang gabi, ginpahayag sa Israeli military nga nakapalupok ang Palestinian militants sa malapit 150 ka mga rockets padulong sa Israel apang kalabanan sa mga ang na-intercept sa ilang missile defense systems. Mayo 15,
Ginwasak sang Israeli airstrike ay sa ka-high-rise building sa Gaza City nga ginahamtangan sang The Associated Press kay ban pa nga mga media outlets sa tinutuyo nga mapahipos ang pag-report gikan sa nasamit na teritoryo sa tunga sang pagpakig-away sa mga ini sa militanteng grupo sang Hamas. Ang strike natabo matapos nga magmando ang mga militar sa mga pumuloy nga mag-evacuate gikan sa mga building nga ginatiniran man sang Al Jazeera kay ban pa nga mga opisina kag residential apartments. Ang pag-atake nagtumba sa 12-story building kung sa diin nagtugas sang tuman kadamol nga aso ang pag-collapse sang building. Wala naman sang ginpagwa nga eksplanasyon na tuwi sa pagpang-atake. Ang pag-atake ang nagluntad inoras lamang matapos sa isa pa ka Israeli air raid sa refugee camp sa Gaza City nga puno sang pumuluyo kung sa din hindi magdubo sa napulo ka mga Palestinhon gikan sa extended family kag kalabanan mga kabataan ang nagkalamatay. Mayo 21. Matapos ang 11 kadlaw nga gyerahay sang rockets, naisugta na sang Israel kag Hamas militants nga naga-control sang Gaza Strip nga magpatigan sang ceasefire nga ginbroker sang Egypt. Sunod sa pahayag nagikan sa opisina ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, ginpahayag sa Security Cabinet ang rekomendasyon nga batunon ang Egyptian initiative para sa isa ka mutual and unconditional ceasefire. Sa pahayag sang Palestinian groups nga Hamas kag Islamic Jihad, maga-take effect ang ceasefire Biyernes alas 2 ng kagahon local time ukol alas 7 sang aga subong adlaw sa Pilipinas. Sunod naman sa opisina ni Netanyahu, padayon pa nga naganigosyar ang duha ka bahin kung sano ini maga-take effect. Ginanunsar man sini nga pisar nga unanimously nga ginbaton sang gabinete ang Egyptian proposal. Ang realidad nga nagakatabo amo gihapon ang magadeterminar sang pagpadayon sang ila kampanya. Sa 11 kadlaw nga pagbayluhanay sang rocket sang duha ka grupo, mas sobra 90,000 ka mga persona sa Gaza ang nadulaan sang pulian. Hindi maglubo sa 232 ka mga Palestinians. Kalakip na ang 65 ka mga kabataan nga napatay samtang 12 naman ka mga Israelis. Kalakip ng duha ka mga kabataan ang nadulaan sang kabuhi. Sa balita sa Patag sa Sports. Mayo 9. Ginlutos ni Saul Canelo Alvarez si Joe Saunders agon mapabili ng WBC kag WBA titles kag nakuha ang WBO crown sa Briton sa ilang super middleweight unification fight. Nagdaog si Alvarez sa paagi sa technical knockout matapos nga nagpangapo si Saunders pagkatapos sang ikawalong round sa tubang sa masobra 73,000 ka mga fans sa AT&T Stadium. Ginaboy sang kampo sang wala kaperdihan nga fighter ang tuwalya matapos naghuwag ang natuo nga mata sini kag hindi na makakita tugas ang pabasko nga inumol nga ginbuyan ni Alvarez. Ginpatigayon ang hampang sa lugar sang NFL Dallas Cowboys. Kaginiman ang pinakadako nga crowd nga naglantaw sa US sports event. Humalin sang nagumpisa ang coronavirus pandemic, nag-improve si Alvarez sa record nga 56 wins, 1 loss, kag 2 draws. Nga may 38 knockouts, samtang si Saunders ang nagnubo sa 30 wins, 1 loss, nga may 14 KOs. Mayo 30. Naghimo naman sa kasaysayan ng Pinoy boxer nga si Nonito Donaires ang ini ang nagdaog sa World Boxing Council World Bantamweight Championship matapos ng sensational 4th round knockout win. Batok sa wala pa kagid na lutos nga si Nordin Lubali sa Dignity Health Sports Park sa Carson City, Nevada, USA. Gincorner sang natuo nga uppercut ni Donaires si Ubali sa nabiling nga 1 minuto kag 14 segundos. Sa 4th round nga nagduso sa referee nga si Jack Rice. Ngayon to ng bout, nakuha ni Donaires ang Bantamweight belt nga iya nasuksok sa 2011 matapos nga makuha ini sa iya sa November 2019. Sang ini ang nalutos ni Naoya Inoue paagi sa unanimous decision. Sa balita sa Patag sang Entertainment. Mayo 4.
Nagtaliwan ang veteran entertainment columnist nga si Ricky Lo sa edad nga 75. Wala ginsugid sang iya pamilya kung ano ang gitunaan sang kamatayon ni Lo. Si Ricky Lo ang nagpasikat sang denikada kadugay nga fanfare column sa The Philippine Star kag isa sa mga respetado nga journalist sa showbiz circles. Antes mga writers ang column sa Philippine Star, ginsugura ni Lo ang iya stint bilang entertainment journalist sa The Manila Times kag The Manila Chronicle. Mayo 17. Ginkoronahan ang kandidata sang Mexico bilang Miss Universe 2020. Matapos ang isa ka tuig nga pagkaatrasar sang tuigan nga kompetisyon bangod sa COVID pandemic, ginkoronahan si Andrea Meza bilang bag-o nga Miss Universe. Ginpierde sang 26 anyos nga si Meza ang 73 ka iban pa nga mga linay nga nagtiglawas sang ila tagsa-tagsa ka mga pungsod kag teritoryo sa Miss Universe 2020. Lakip na ang runner-up nga si Miss Brazil Julia Gama kag second runner-up nga si Miss Peru Janik Masita del Castillo. The winner of the 69th Miss Universe competition is Viva Mexico! Sa iya nga final statement, ginhatagan si Meza sang tupiko nga changing beauty standards kag naghatag ini sang inspiring nga sabat. Changing beauty standards. Vivimos en una sociedad que cada vez está más avanzada. We live in a society that more and more is more in advance. Y así como hemos avanzado como sociedad, también hemos avanzado en los estereotipos. And as we have advanced as a society, we've also advanced with stereotypes. Hoy en día, la belleza no radica solamente en cómo nos vemos. Nowadays, beauty isn't only the way we look. Para mí, la belleza radica en nuestro espíritu, en nuestra alma y los valores con los que nos manejamos. For me, beauty radiates not only in our spirit, but in our hearts and the way that we conduct ourselves. No permitan nunca que alguien les diga que no tienen valor. Never permit someone to tell you that you're not valuable. Thank you. Antes ang final statement sa question and answer portion, ginpamangkot si Meza kung paano sini-handle ang COVID pandemic kung siya ang leader sang iya nga pungsod. If you were the leader of your country, how would you have handled the COVID-19 pandemic? I believe there's not a perfect way to handle this hard situation such as COVID-19. However, I believe that what I would have done was create the lockdown even before everything was that big. Because we lost so many lives and we cannot afford that. We have to take care of our people. That's why I would have taken care of them since the beginning. Samtang ang pambato naman sa Pilipinas nga si Rabia Mateo ang nakasulod sa top 21, apang wala ini nakasulod sa top 10. Stunning si Rabia sa iya nga yellow swimsuit samtang nagsuksok man ini sang blue nga dress sa production number. Amuyad to ang mga balita sa bulan sang Mayo. Sa hindi madugay, magasulod ng mga balita sa bulan sang Hunyo. Yari ang nagapanguna nga balita sa bulan sang Hunyo sang tinalikdan nga tuig 2021. Una kita sa balita lokal. Hunyo 1. Duha ang patay samtang nakaluwas ang isa ka duha ka tuig nga bata nga babayi sa nagluntad nga shooting incident sa Barangay 6, Bacolod City. Sakay sa Mitsubishi Mirage nga may plaka nga RNN 562 ang mga biktima sang sila ang ginluthang samtang nagausoy sa Dalan Halandon, Barangay 6. Ginkilala ang mga biktima kantay Dexter Brian Orosos, 41 anyos, kag residente sang 17th Lacson Street, Barangay 4, kag Fernando Mahipos, 39 anyos, residente sang Purok Boulevard, Barangay 14. Anak ni Mahipos ang apat ka tuig nga bata nga babayi nga yara sa backseat sang salakyan. Na-recover sa crime scene ang apat ka empty shell sang wala natumod nga kalibre sang armas. Naka-recover naman ng mga pulis ang suspected shabu sa sulod sang auto.
sa amuman nga adlaw Hunyo 1. Patay ang isa ka retired police samtang nakaluwasang niya misis matapos nga maanod ang pick-up sa suba sa Banwa sa Ginubaan kadungan sang pagbaha. Nagikan sa Bayawan City, Negros Oriental sa na-retired police Chief Master Sergeant Daki Dacoscos, 49 anyos. Kagasawa sini nga si Jezebel Dacoscos kag pauli na sa ilabalay sa Barangay Asya, Hinubaan sang natabuan nga nag-awas ang suba sa Barangay Bulwangan. Gintilawan sang pulis nga patabukon sa Taytay ang ginamaneho nga Toyota Hilux apang wala sininasarangan ang daludo sang tubig kag naanod. Pagkaaga nakita ng salakyan sa magasawa sa dagat nga sakop sang sitio Bagtik, Barangay Bulwangan. 1 kilometro ang kalayoon nagikan sa Taytay kung sa din sila naanod. Nasalbar sa mga mangingisda si Mrs. Dacoscos samtang bangkay na sa masapwa ng retired police sang Hunyo 3. Hunyo 22. Gindismiss sa serbisyo ang 6 ka mga pulis sa Banwa sang Moises Padilla diri sa Negros Occidental nga nagpatigayon sang checkpoint operation sang Disyembre 19, 2017 kung sa inadakpa ng Santo Vice Alcalde kag subong alkalde sang Moises Padilla nga si Elia Celestina Garcia Yulo. Ini ang desisyon sang National Police Commission sa kaso nga grave misconduct kag grave irregularities in the performance of duty nga ginpasaka mismo sang alkalde kag sang iyabana nga si Felix Mafias Yulo III bato kanay Police Captain Alan Relo kag 5 ka mga kaupo de sini nga Sanday Police Master Sergeant Ricardo Dingkong Jr., Police Corporal Nobel Perante, Police Corporal Felix Pisales Jr., Patrolman Michael Mondido kag Patrolman Daryl Dormido. Ang nasambit nga checkpoint ang ginpatigayon sa Barangay Crossing Magayon alas 6 sang gabi. Ginpagwa sa mga pulis ang Santo Vice Alcalde sa iya Mitsubishi Strada. Suno sa mga pulis, nakita nila sa plain view ang caliber 45 pistol nga nabutang sa tupad sang bana sang alkalde kag sang ginusisa. Nakuha pa gid ang 2 ka mga hand grenade, 2 ka sachet sang suspected shabu kag 3 ka caliber 45 pistol. Ginpanindugan sang opisyal nga gintamnan sang ebidensya ang ila salakyan. Ang alkalde ang nakagwa sa prisuhan matapos nga nagpiyansa sa kaso nga illegal possession of explosives sa desisyon nga ginpirmahan ni DILG Secretary Eduardo Anyo. Ginisentensya ng 6 ka mga pulis ang dismissal sa serbisyo nga may accessory penalties nga cancellation sang police eligibilities, forfeiture sang retirement benefits, magluwas sa accrued leave credits at perpetual disqualification from holding public office. Hunyo 25. Nagtaliwan si Bacolod City Councilor Elmer C. sa edad nga 65. Si C ang isa sa pinakamalawig nga nagserbe bilang miyembro sa Bacolod City Council nga nagdangat sa 17 ka tuig humalin sang 1998 tubtob tuig 2007. Hunyo 29. 5 ka mga priso ang nagpalagyo nagikan sa Negros Occidental District Jail sa Barangay Tabunan, Bago City. Suno kay Jail Chief Inspector Jairus Anthony Duhilio, spokesperson sang Bureau of Jail Management and Penology Region 6, ginabanta alauna 20 tutup alas 2 ang kagahon nagpalagyo ang mga inmates kag nadiskubre sa mga jail guards sang sila ang naglibot. Ginutod sa mga pugante ang kabilya sa bintana sang selda kag nagtaklas sa pader paagi sa ginsugpon-sugpon nga habol. Kalakip sa mga nagpalagyo si Francisco Ipugon, 30 anyos, residente sang sitio Manluy, Barangay San Jose, Sipalay City, kag ginatudlo nga leader sang Ipugon Robbery Group. Nagpalagyo man si Marvin Celeste sang sitio Tima, Barangay Gawakon, Victoria City, Alejandro Montoya sang Barangay Tisol, Victoria City, Daniel Tamon sang Barangay Kumaliski, Salvador Benedicto, kag Danilo Celeste sang Victoria City. Hunyo 30. Natultulan sa mga otoridad ang ginapanaguan sa mga pugante sa Hacienda Velas, Barangay Blumentritt, Murcia matapos magreklamo ang pila ka mga residente nga sila ang ginkawatan sang pagkaon kag cellphone sa Tiangge. Sa pagresponde sa mga pulis sa lugar, nahibaluan nga ang mga suspetsado sa pagpangawat amuman ang mga pugante nga ginapangita sa Bureau of Jail Management and Penology. Sa ilang nga pagpalagyo, napilitan ng kapulisan nga sila ang tiruhon. Ginkawatan ko na ang mga gawga sa kampo ang
ng pagkaon. Apat ka tao pa na pagturya sa mga nagreklamo po gusto rin mga kapitan. Nag-positive ID sa nakapalagyo ito sa DGMP. Nag-coordinate kami sa DGMP na muna ginalagas na nilang palagyo natiruhan. Bangon sa madamong apilas, gilayon nga gibawian sang kabuhi si Marvin Celeste samtang pilason si Danilo Tamon kag siya ang nabalik sa NODJ. Hulyo 2. Patay naman ang pugkante nga si Danilo Celeste sang Victoria City matapos ginaaligar magbato sa mga pulis sang natultulan ang mga ini sa hayob-hayob sa sitio Katabla, Barangay San Fernando, Talisay City. Suno kay Police Major Jigger Jimeno, hepe sang Talisay City Police Station, ginpalibutan nila ang hayob-hayob kag ginatagan ang mga pugkante sang tsansa nga magsungka apang sa nagpalapit ang tropa. Nagpalupok ang mga ini kag napilitan ang mga pulis nga magbalos. Ma-fire back kita. Then later on, resulted nga ang isa ni nabilin patay naman. Kaya ang isa daw mapilasan man pero nakapalagyo. Ang ato nga napatay nga diri subong si Danilo Celeste. Nakapalagyo naman ang kaupod ni Celeste nga ginapatihan amo si Alejandro Montoya. Sa mga balita nasyonal, Hunyo 17. Patay ang isa ka high-value target kag narco-politician matapos ginaaligar nagbato sa ginpatigay nga operasyon sang PNP CIDG sa Port of Batangas. Ginkilala ang napatay nga si Montaser Sabal, anay alkalde sang Talitay, Maguindanao sang tuig 2010 sa Tubdob 2013. Suno kay sadto PNP Chief Police General Guillermo Eleazar, may duha ka warrant of arrest ang sospetsado sa kasong may kangtanan sa pagbaliga sang illegal nga armas kag illegal nga druga. Ginaaligar nga supplier man hisabal sang armas sa mga terorista nga miyembro sang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Malinong nga naaresto si Sabal sa Port of Batangas ang CIDG apang sa nagabiyahe na padulong sa Campo Crame. Ginaaligar nga hinali na lang ini ng agaw sang pusil gani naluthangan sang pulis. Gindala pa ini sa ospital sa San Juan apang gindeklarar nga dead on arrival. Nakuha sa posesyon ni Sabal ang 6 ka mga mataga sa kalibre sang armas, mga bala, magazine, 400 grams ang shabu kag 200,000 pesos nga cash. Hunyo 24. Nagtaliwan si Anay Presidente Benigno Simeon Noynoy Aquino III sa edad nga sa 61 anyos. Ginkompirmar ni Pinky Aquino Abiliada, magulang sang Anay Presidente, nga nagtaliwan ang Anay Chief Executive samtang nagkakatulog alas 6:30 sang aga kag siya ang nagasufrer sang renal disease secondary to diabetes. Suno kay Abiliada, mission accomplished na ang ka-15 nga presidente sang Pilipinas kag makaupod na sinang ila Iloy kag amay. Suno kay Abiliada, gwa sulod na sa ospital si Pinoy antes pa ang COVID pandemic. Sa 15.2 million Filipinos na nagtiwala sa kanya noong 2010 at binigay ang pinakamalaking karangalan na pwedeng ipagkaloob sa kahit na sinong Pilipino, habang buhay namin tatanawin na utang na loob yung naibigay ninyo sa aming kapatid. Maraming salamat po. On behalf of our family, I am confirming that our brother Benigno Noynoy S. Aquino III died peacefully in his sleep. His death certificate pronounced his death at 6:30 a.m. due to renal disease secondary to diabetes. Ang bangkay ni Aquino ang gindala sa Heritage Park sa Taguig, kag diri naman dinigin cremate. Hunyo 24 sang gabi, gindeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte ang napuno kadlaw nga period of mourning bilang pagkasubo sa kamatayon ni Noynoy. Pagkasunod nga adlaw, ginpatigayon ang public viewing sa urn ni Aquino sa Church of the Jesus sa sulod sang Ateneo de Manila University sa Quezon City nga iya alma mater. Hunyo 26. Si Noy ayaw niya talaga na maging pabigat siya. Ayaw niya na kami nag-aalala at ayaw niya na hindi kami nakakatulog ng dahil sa pag-iisip sa kanya. Tinupad niya yung pangako niya sa aming ama nung siya'y nakakulong sa Fort Laur sa Nueva Ecija na aalagaan niya
ang aming ina at kaming apat na tawag na nga ng karamihan, mga witches. Gindulong sa ulihi nga palahwayan si Anay Presidente Benigno Noynoy Aquino III, dua kadlaw ang nakaligad humalin sa inyang nagtaliwan bangod sa renal disease secondary to diabetes. Alauna 43 sang hapon sang gingulo sa lulubngan ng urn o kung ang ginasudlan sang abo ni Aquino paagi sa kamanghuran nga utod sang Anay Presidente nga si Chris Aquino sa Manila Memorial Park sa Parañaque City. Ang abo ni Noynoy ang ginisulod sa tupad sang lulubngan sa mga ginikanan ang democracy icons nga sanday former Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. kag former President Cory Aquino. Ang ambahanon nga to dream the impossible dream ang ginaamba sang live kadungan sa internment. Antes ang internment, ang hymn sang Ateneo de Manila University ang gintokar sang banda. Ginpangunahan ni Archbishop Socrates Villegas ang final prayers para kay Aquino. Grant that our brother Benigno Simeon may sleep here in peace until you awaken him to glory. For you are the resurrection and the life. Then he will see you face to face, and in your light will see light, and know the splendor of God. For you live and reign forever and ever. In sure and certain hope of the resurrection to eternal life through our Lord Jesus Christ, we commend to Almighty God our brother Benigno Simeon, and we commit his remains to the ground, to the earth, ashes to ashes, dust to dust. The Lord bless him and keep him. The Lord make his face shine upon him and be gracious to him. The Lord lift up his countenance upon him and give him peace. Hunyo 29. Ginbaton ni Senador Manny Pacquiao ang pagpanghangkat ni Presidente Rodrigo Duterte nga hingadlan ang mga opisina sang gobyerno nga imbolbado sa korupsyon sa idalom sang iya administrasyon. Ini matapos ginpahayag sang senador nga mas naglala ang korupsyon sang 3 kapilo kung ikumpara sa tion ni Anay Presidente Benigno Noynoy Aquino III. Suno kay Duterte, ginahangkat sa si Pacquiao nga tumuron ang mga kurakot nga ahensya kag siya na ang magahimo sang investigasyon. Ituro mong opisina na korap at ako na ang bahala within 1 week may gawain ako. Maglista ka, Pacquiao, at sinasabi mong 2 times kami korap. Ilista mo yung mga tao at opisina at dapat nilista mo na yun at ibigay mo sa akin. Wala ka namang sinabi noong all these years, puro ka praises ng praises sa akin. Tapos ngayon sabihin mo corrupt. Gilayon niya nagpahayag si Pacquiao nga ginabaton niya ang hangkat sang presidente kag ginpasalamatan niya ini sa oportunidad nga magbulig sa iya kag maghatag sa mga impormasyon para sa kampanya batok sa korupsyon. Suno kay Pacquiao, magasugod sila sa Department of Health kung saan checkeron sang maayo ang tanan nga ginpamakali sang gobyerno halin sa rapid test kits, mga personal protective equipment, mask kag iban pa. Sa piyak sang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte, wala sang ginpatigayon nga investigasyon. Sa mga balita international, Hunyo 17. Sa labing unang ang kahigayunan, humalin sa nagpungkol sa pwesto si US President Joe Biden. Natigayon gid man ang face-to-face meeting nila sang presidente sang Russia nga si Vladimir Putin sa Geneva, Switzerland. Ini matapos ang 36 katuig humalin sang ginpatigayon sa nasambit nga syudad ang una nga US-Russia Summit. Ang Switzerland ang masami nga venue sang kaangay nga summit bangod neutral ini sa sulod sang 200 katuig. Sino kay Biden, ginathaga sini kay Putin nga ang iya agenda ang inibatok sa Russia ukon bisan kay sino kundi para sa mga Amerikano. It was important to meet in person so there can be no mistake about or misrepresentations about what I wanted to communicate. I did what I came to do. Number 1, identify areas of practical work our two countries can do to advance our mutual interest and also benefit the world. 2, communicate directly that the United States will respond to actions that impair our vital interest or those of our allies. Hunyo 24.
Narumpag ang 12 kapanalagan nga condominium complex sa Surfside, Florida, United States of America nga nagresulta sa kamatayon sang 98 ka mga tawo. Kaagahon isang narumpag ang beachfront condominium sa Champlain Towers South. Isa ka 15 anyos ang na-rescue nagikan sa mga debris. Apang yailoy ang malubha nga napilasan kaginbawian isang kabuhi sa ospital. 11 kaban pa nga mga residente sang condominium ang napilasan man. 35 ka mga tawo ang na-rescue sa among adlaw. Hulyo 7 ginanunsara sa mga otoridad nga nag-transition na sila sa search and recovery nagikan sa search and rescue operations. Ang pagpangita sa mga biktima ang opisyal nga nagtakop sang Hulyo 23 kung sa 98 tanan ka mga bangkay ang na-recover sa mga otoridad. Ang condominium ang gindemolish naman. Sa balita sa patagsang sports, Hunyo 7, nakuha sang Filipino pole vaulter nga si AJ Obiena ang silver medal sa 2021 FBK Games sa Hengelo, Netherlands matapos na clear ang 5.80 meters sa una sini nga attempt nga nangin sufisyente agud magpangadua sa gold medal winner nga si Armand Duplantis sang Sweden. Si Duplantis ang naka-clear sang 6.10 meters samtang hometown bet nga si Menno Vlon ang naka-clear sang 5.18 meter mark kag nakakuha sang bronze medal. Si Obiena nga labing una nga Filipino nga naka-qualify sa Tokyo Games ang nalapawan ng iyang golden performance ang nakarehistro ini sang 5.17 meters sa Folksam Athletics Grand Prix. Hunyo 16, matapos ang 8 katuig na lutos na sa Pilipinas ang Korea sa FIBA Asia Cup qualifiers kag naguba ang gintiguluhan sang kadamaan nya Korean Curse. Ang final window sang FIBA Asia Cup qualifiers ang patigayon sa University Foundation AUF Gym sa Clark kung sa diin natapos ang hampang sa score nga 81-78 pabor sa Pilipinas. Ang bakulod noon nga si Sam Joseph Belangel ang nakapasulod sang ulihi nga 3-point shot nga nagdala sa kadalagan sang Gilas Pilipinas. Ang monumental nga kadalagan ang nangin alagyan nga na-qualify ang Pilipinas sa FIBA Asia Cup nga pagahiwaton sa Indonesia sa Agosto. Ginselebrar naman sa mga anay miyembro sang Gilas Pilipinas ang kadalagan sang men's national basketball team batok sa South Korea paagi sa isa ka Twitter party. Sa balita sa patagsang entertainment. Hunyo 4, nagbunag si Meghan Markle sa ikaduha nila nga anak ni Prince Harry. Ang baby girl ang ginhingadlan nga Lilibet Diana Mountbatten Windsor o kun Lily for short. Ini ang gisunod sa paternal grandmother sang baby nga si the late Princess Diana kag paternal great-grandmother nga si Queen Elizabeth II nga may childhood nickname nga Lilibet siya close family members. Si Meghan ang nagbata sa Santa Barbara Cottage Hospital sa Santa Barbara, California. Ang baby ang nagabugat sang 7 pounds, 11 ounces kag healthy sila nga duha sang iya iloy. Hunyo 12, kadungan sang Gay Pride Month, gintuad ni American singer-actor David Archuleta nga miyembro ini sang LGBTQIA+ community. Ginhilway ni Archuleta ang iya kaugalingon kadungan sang Independence Day sang Pilipinas nga ginsaulog man sa mga Pilipino nga nagapuyo sa United States. Sadtong tuig 2014, gintuad sang singer-actor sa iya pamilya nga binabayi ini. Madamo nga mga Pilipino nga nagasuporta kay David humalin pa sang nagpasakop ini sa season 7 sang American Idol sadtong tuig 2007. Mas nagdamo ang mga Pinoy fans ni David sang nagperform ini sa Pilipinas kag sang nagbida sa isa ka TV series sa Pilipinas nga nalantaw sadtong February 20, 2012 tubtob March 23, 2012. Gindayaw man sang fans ni David ang pagkamatuod sini sa iya kaugalingon, kaupod ang pangako nga padayon nila nga suportahan ang singing career sang ginaidolo nga singer-actor. Yadto ang dalagko nga mga hitabo sa bulan sang Hunyo. Sa hindi madugay, magasulod na ang mga balita sa bulan sang Hulyo.
You are watching and listening to the Bombo Year-End Report. Now, fully digitalized. PTX 500. Sharing Grace Paglutan. Maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV.
Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa And listening to the Bombo Year-End Report, now fully digitalized. Yari ang nagapanguna nga balita sa bulan sang Hulyo sang tinalikdan nga tuig 2021. Una kita sa balita lokal. Hulyo 7. Nagtaliwan sa edad nga 59 ang veteranong journalist kag press freedom advocate nga si Jaime Nonoy Espina bangod sa liver cancer. Santo sa konfirmasyon sang utod sini nga si Inday Espina Varona. Ginpahayag ni Inday Varona nga iya utod ang matawhay nga nagbiya kaupod ang pamilya sini. Suno kay Varona, nakasalbar si Nonoy sa malala nga infeksyon tugas ang coronavirus disease kag nakaupod pa ang pamilya. Si Espina ang national chairman sa National Union of Journalists of the Philippines. Hulyo 23. Makaligad ang halos isa kabulan, nabalik na sa detention facility sang Bureau of Jail Management and Penology o kon BJMP ang ginatudlo ng leader sang Ipugon Robbery Group sa Negros Occidental nga nagpalagyo sa Negros Occidental District Jail sa tuong June 29. Madumduman nga si Francisco Ipugon sang sitio Manluya, Barangay San Jose, Sipalay City ang nag-iskapo sa NODJ kaupod ang 4 kay banpa nga mga inmates nga amo Sanday, Marvin Celeste, Danilo Celeste, Daniel Tamon kag Alejandro Montuya. Hulyo 23 sang kagahon nadakpan si Ipugon sa balay sa iya nga ugangan sa sitio Nabilog, Barangay Amuntay, Binalbagan sa border na sang Negros Occidental kag Negros Oriental. Suno kay Police Captain Ilindi Ribosquillo, hipe sang Binalbagan Municipal Police Station, nakabaton sila sang impormasyon nga nasiplatan si Ipugon sa balay sang ginikanan sa iya misis gani ini ang ginvalidate kag nagpositibo. Naglawig sang 4 ka oras ang ila paglakat antes nakabot sa lugar. Bale ang iyagin na istaran dito siguro naka pansa kay dira man asa nakapangasawa kag ang iyagin sakaan dito nga balay amo ni ang ugangan. Pero sa sinilang latest nga information siya ibulagan sila sa iya asawa. Actually mga 9 o'clock kami ni nag-jump off. Nakaabot kami dito mga alauna na siguro. Hulyo 24.
Patay ang asawa sa isa ka seaman matapos gintiro sang riding in tandem suspects sa Pontevedra, Negros Occidental. Suno sa hipis ang Pontevedra Police Station nga si Police Captain Hansel Lumandas, ginkilala ang biktima nga si Milauri Pagunsan, 48 anyos kag residente sa Barangay Poblasyon 2, Pontevedra. Natabo ang insidente sa igad sang dalan alas 5:20 sang kagahon. Suno kay Lumandas, magabukas kuntani ang biktima sang Tiangge, kaupod ang iyang anak sa magsampot ang mga suspitsado nga nagaangkasanay sa motosiklo kag ila nga gintiro si Milauri sa makapila ka beses nga gintunaan sa iya nga kamatayon. Samtang sila ga-open sang nila sang Tiangge, kasama niya daw ang anak niya. Then suddenly may duwa ka suspect nga nagtiro sa kanya. Na-recover sang kapulisan ang 6 ka empty shells sang 45 caliber pistol sa crime scene. Wala pa sang identity ang mga suspitsado. Hulyo 27, gilayon nga ginpaidalom sa inquest proceedings ang katapo sang Highway Patrol Group sa siyudad sang Cadiz, Negros Occidental nga natukiban nga naghimulo sa 12 anyos nga bata nga babae sang iya live-in partner. Ginkonfirmar ni Negros Occidental HPG Head Nathaniel Florendo nga ang katapo sang Highway Patrol Group Cadiz City ang ginkilala kay Police Staff Sergeant Willard Judis. Ini ang original nga residente sa siyudad sang Silay apan nagapuyo na sa karon sa Barangay Tinampaan, Cadiz City upod ang iyang live-in partner. Pahayag sang live-in partner nga naabtan sini si Judis nga nagsulod sa kwarto sang iya nga bata kag ginpasudlan sang iya nga tudlo ang kinatawo sang biktima. Ini ang natukiban sang nagsinggit ang biktima agud nga magpangayo sang tabang sang ginpaidalom sa medical examination ng bata. Positibo ini nga ginmulisyahan. Sa mga balita nasyonal, Hulyo 4, 53 ang kabugusan nga patay matapos nagugpaas ang C-130 aircraft sa Philippine Air Force sa Paticol, Sulu. Sunod sa Armed Forces of the Philippines, ang fatalities ang ginalakipan sang 50 ka mga military personnel nga nagasakay sa eroplano kag 3 ka mga sibilyan nga nagapuyo sa gintupan sa eroplano sa banwa sang Paticol. Mayara sang 96 ka mga personnel nga on board sa eroplano sa mga sibilyan sa duta. Ini magnubo sa 3 ang nadulaan sang kabuhi samtang 4 ang injured. Ang C-130 military aircraft nga may tail number 5125 ang nag-take off nagikan sa Lumbia Airport sa Cagayan de Oro City kag magalanding na kuntani sa Hulo Port sa Sulo. Sang ini ang nag-crash alas 11:30 sang aga. Bangod na miss sang piloto ang runway. Suno sa statement sang Joint Task Force Sulo, ang eroplano ang nag-crash sa Sitio Aman sa Barangay Bangkal. Pila sa mga pasahero ang bag-ong nga mga Philippine Army privates. Suno kay AFP Chief General Cirilito Subihana, posible nga na-miss sang piloto ang runway kag bangod wala sini nasarangan. Nag-crash ini sa Barangay Bangkal, Paticol, Sulu. Para po doon sa mga namatay at nasugatan doon po sa pag-crash sa Paticol, Sulu. Nagpapaabot po ng pakikiramay si Presidente Rodrigo Roa Duterte sa pamilya ng mga nasawi ng bumagsak na C-130 sa Sulu. Nagluluksa hindi lamang ang sandatahang lakas ng Pilipinas, ngunit ang buong bansa sa malungkot na pangyayaring ito. Ang Sulu plane crash ang ginakabig nga deadliest aviation accident sa kasaysayan sa Pilipinas. Hulyo 26, gin-deliver ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya katapusan nga State of the Nation Address o konsuna bilang ika-16 nga Presidente sang Republika sang Pilipinas. Diri pasalamatan ni Duterte ang tanan nga nagbulig sa pagpakigbato-batok sa coronavirus disease pandemic. Kumalin sa mga frontliners tubtob sa international development partners sang pungsod. In line with this, we hope to pursue the creation of public entities dedicated to managing emerging and re-emerging diseases. I thus fervently ask Congress to enact a law creating the Center for Disease Prevention and Control and the Virology and Vaccine Institute of the Philippines. Sa mga balita international, Hulyo 3,
19 ka tawo ang patay kag siyam ang missing matapos nag-usmod ang duta sa Atami City, Japan kasunod sang wala untat nga pagbubo sang madamol nga ulan. Madamo nga mga pamalay ang naguba kay natabunan sang debris ang mga dalanon bangod sa landslide. Antes sang landslide na record ang 310 mm nga ulan sa sulod sang 48 oras sa Atami City nga nagtulod man sa mga otoridad nga mag-issue sang warning nga mahimo magluntad ang life-threatening situation. Hulyo 7, gina sa Senate ang presidente sang Haiti nga si Jovenel Moise. Madamo nga armado nga mga lalaki ang nag-atake mismo sa balay sang Haitian President sa banwa sang Port-au-Prince. Pilason man ang First Lady sa nasamit nga insidente. Si Presidente Moise 53 ang nagapungko bilang presidente sang Haiti sa tuong Pebrero 2017 kasunod ni President Michael Martelly nga nagpanaog sa pwesto. Hulyo 9, 52 ka mga tao ang naglamatay sa nagluntad nga sunog sa isa ka pabrika sang juice sa Bangladesh. Naghalin ang sunog sa ground floor sang anom kapanalgan sang Hashim Foods Limited factory sa Rupganj sa Dhaka, Bangladesh. Nangin madasig man ang pagdako sang kalayo bangod sa pila ka mga chemical sa factory kaangay sang polythene kag clarified butter. Pila sa mga ginbawian sa kabuhi ang mga empleyado nga naglumpat nagikan sa bintana sang building. Sobra sa 50 man ang napilasan nga lunsay mga factory workers. Nagdangat man sa pila ka oras antes mapalong ang sunog. Sa balita sa patag sang sports, Hulyo 21. It's been 50 years that makes it all that much sweeter. To Mark Lazary, to Wes Edens, to Jamie Dinan, to Mike Fascitelli, to GM John Horst. Where's Coach? Mike Budenholzer. What a tremendous job. And ladies and gentlemen, the 2021 NBA champions, your Milwaukee Bucks. Matapos ang 50 katuig, nakuha sang Milwaukee Bucks ang championship sa 2020-2021 NBA Finals batok sa Phoenix Suns. Ginluto sang Bucks ang Phoenix Suns sa score nga 105-89 kay natapos ang serye sa 4-2. Nalabutan sang 50 katuig antes liwat nga natilawan sang Bucks ang kampyonato nga ulihin nila nga nakuha sang tuig 1971 sa panahon sang basketball legend nga si Kareem Abdul-Jabbar kag Oscar Robertson. Halin pa lang sa first quarter, wala nagpabaya ang Bucks sa gilayon nila ang tambakan ng kontra. Pagabot sa second quarter, nakalagas pa ang Suns kag nalimitahan nila ang Bucks nga nakatipon lamang sa 13 points. Pagabot sa third quarter, nagbawi ang Bucks kag nagpatas ang score sa 77 pagtapos ang quarter. Natapos naman ang hampang sa score nga 105-89. Nangintuman naman kamalipayon sa sulod sang Freezer Forum sa naglinupad ang confetti bilang kaban sang selebrasyon sang Bucks. Kasunod sang kadalagan sang Bucks, nagpasalamat ang tagiya sang team nga si Mark Lazary sa bilog nga Milwaukee sa suporta sa ilang nga team. Nagpasalamat man ini sa pagtinguha sa tanan nga players nga makuha ang kampyonato. Acknowledge first the city of Milwaukee for the fans, for everything you guys have done. I wanted to acknowledge our coach, our GM, but most of all, I want to acknowledge our players. So thank you. Nagpakita sang kinaadman sa basketball ang two-time most valuable player nga si Giannis Antetokounmpo kag nagpakita man ini sang historic performance ang magbuhos ini isang 50 ka puntos sa first half pa lamang. Nakatipo na ini isang 33 puntos. Para sa tanan, si Giannis ang hands down nga winner o kun unanimous bilang finals MVP. I don't think there's much doubt, but he played through adversity. He played through injury. No doubt, given he was the two-time MVP in the league. This year's Bill Russell, Finals MVP, Giannis Antetokounmpo. Sa
Santo sa NBA history, si Antetokounmpo ang unang foreign-born Finals MVP halin sa mapili man si Dirk Nowitzki sa tuig 2011. Suno sa head coach ng Bucks na si Mike Budenholzer, isa kadungog na mangin kaupod si Giannis sa team. I'm so blessed to work with Giannis every day. He's a special human being. He's an even more amazing human being that he is a player. I've learned so much from him, his leadership, Chris's leadership. Chris and Giannis together, they built this. I'm just glad I could be a part of what Chris and Giannis have done. It's beautiful. Bangod sini nalakip na si Giannis sa grupo ni Michael Jordan bilang tatlo ka mga players nga nagdaog sang NBA MVP, Finals MVP, All-Star Game MVP kag Defensive Player of the Year sa ilang nga karir. It means a lot. I want to thank Milwaukee for believing in me. You know, thank my teammates, man. They played hard every freaking game. You know, I trusted this team. I wanted to do it here in the city. I wanted to do it with these guys. So I'm happy. I'm happy that we were able to get it done. Ang kinalain niya kay Jordan, si Antetokounmpo ang nakakuha sang 4 ka prestigyosong nga awards sa sulod lamang sang 2 ka seasons. Julio 23. Matapos mapuspon ng isa ka tuig bangod sa COVID-19 pandemic, formal nga nagbukas ang 2020 Olympics sa Tokyo, Japan. Ang opening ceremony ginpatigayon sa National Stadium sa capital city sa Japan kung sa rin 2 man kadyutay lang nagtambong bangod sa COVID-19 restrictions. Nagmarch sa mga atleta nagikan sa 205 ka participating countries, kaya ang refugee team uyat ang hayayes ang ilang nga pungsod sa atubang sang empty nga mga stands. Nagsugod ang seremonya sa isa ka firework display, kaya nagpatigayon sang moment of silence para sa mga tawo nga nadulaan sang kabuhi bangod sa virus. Gin-feature sa field sang Olympic rings nga himo sa kahoy ang mga gintanom sa mga atleta nga nag-compete sa 1964 Tokyo Games. Ang Tokyo Olympics ang opisyal nga ginbuksan ni Japanese Emperor Naruhito. Julio 26. Ladies and gentlemen, the anthem of Philippines. 皆様 Philippine 国歌の演奏です。 Matapos ang 97 katuig, gintapos ni Heidelin Diaz ang pagkauhaw sa Pilipinas sa gold medal sa Olympics. Ginlutos ni Diaz ang world champion sa China, kag record holder nga si Liao Qion sa face-off sa Tokyo International Forum. Nakuha sang 30 anyos nga atleta nagikan sa Zamboanga ang makasaysayan nga gold medal sa ginhakwat sini ang 127 kilograms nga bugat sang barbell para sa iya nga ikatatlo kag ulihi nga clean and jerk. Pinaagi sa nasambit nga bugat, nakuha man ni Diaz bilang Olympic record sa makatipon siya sa 224 kg sa kabugusan, kalakip ng 97 kg nga snatch, samtang si Qion ang mayara sang 126 kg sa pinakauli nga pag-try. Nakuha naman sang atleta nagikan sa Kazakhstan ng bronze medal. Ginpayag ni chef de mission sang Team Pilipinas sa Tokyo 2020 Olympics nga si Mariano Nonong Araneta nga todo man ang pagpangamuyo sini sa hotel samtang ginabantayan ng hampang ni Diaz. Aminado maniningan ang emosyonal ang grupo nila. Ilabi na kapin isa kagatos katuig man antes nakuha sa Pilipinas ang ginalauman nga medalya. Ginpasalamatan man sini ang tanan nga mga pagpangamuyo nga ginhimo sa mga Pilipino para kay Diaz. Sige training niya. Kuha ang first gold sa Philippines. The first Filipino nga makakuha sang gold is iba naman ang feeling sila no nga ikaw sa history ka na. Hindi naman malaragway ang kalipay nga nabatyagan sang iloy ni Heidelin nga si Emilita Diaz matapos nga makuha sini ang gold medal. Sa interview sa Bombo Radio sa iloy ni Heidelin, tuman ang pagpasalamat sini nga nangin gold medalist ang iya nga anak. Nagpanugyan man nini sa mga kabataan nga magpasakop man sa weightlifting agud makahatag sang inspirasyon kaangay ni Heidelin. Siyempre sir, masaya gatas sir na mga bata kasali sila sa weightlifting sir. Julio 29. Nagpatigayon sang courtesy call kay Presidente Rodrigo Duterte sa Olympic gold medal winning weightlifter Heidelin Diaz kung sa diin nagpledge ang chief executive sang isa ka house and lot sa atleta. Pasado alas 6 ang gabi isang naghugpa sa Ninoy Aquino International Airport ang Philippine Airlines flight nga ginsakyan sang team ni Diaz sa giniyang ginsugata sang pila ka mga cabinet secretaries na naghatag sang bouquet of flowers kay naghatag sang pasidungog antes sini nagtambong sa Zoom meeting kay Presidente Duterte. Isa ka virtual courtesy call kaupod si Diaz ginpa
Ginpayag ni Duterte nga paghahatagan sini si Diaz ang isa ka fully furnished nga house and lot sa iyang hometown sa Zamboanga City. Suno kay Duterte, paghahatagan man sini si Diaz ang dugang 3 million pesos nagikan sa Office of the President, magluwas sa 10 million pesos nga pagabatunon sini nagikan sa gobyerno Santo Salaye. Sunod diri si Diaz ang magabaton man sang Presidential Merit Medal sa paghatag sang honor sa pungsod. Sunod sa presidente, proud gid ang Pilipinas sa atleta kag hindi sini ma-express maskin sa tinaga kung paano sini singgit ang hallelujah. Gindugang man sini nga ang kadalagan ni Diaz ang kadalagan man sang nasyon. Si Diaz ang nakakuha sang gold sa women's 55 kilograms category kag gintapos ang malapit isa ka siglo nga hindi pag-angkot sang Pilipinas ang Olympics gold medal humanin sang 1924. We cannot express even in the world of one athlete how we should really be shouting hallelujah. Pero salamat naman sa pagtiis mo. Hope that the years of toil, the years of disappointments, and the years na hindi maganda nangyari in the past, just forget them. Already have the gold. Gold is gold. And it would be good for you to let bygones be bygones and dwell solely on your victory together with your family and of course with the nation. Magluwas kay Duterte, naghatag man ang pila ka mga opisyal, ahensya kag pribado nga kumpanya kay Heidelin sa mga incentives nga nagabalor sang hindi magnubo 33 million pesos. Sa balita sa patag sa entertainment sa bulan sang Hulyo. Hulyo 11. Ginkoronahan ang pambato sang mas bata nga si Hannah Arnold bilang Miss International Philippines 2021. Isa ka sleep scientist kag professional model ang 24 anyos nga si Arnold nga nagpanguna sa 2021 Coronation Night nga ginhiwat sa Smart Araneta Coliseum sa Quezon City. Ginakabig nga paborito nga kandidata nga magdaog sa nasambit nga pageant si Arnold. Kaupod sini nga ginkoronahan bilang Binibining Pilipinas Grand International si Samantha Alexandra Pandilio sang Cavite, Binibining Pilipinas Intercontinental si Cinderella Faye Obianeta sang Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Binibining Pilipinas Globe Maureen Ann Montaigne sang Batangas. First runner-up naman si Gabriel Camille Basiano sang Borongan Eastern Samar, kag second runner-up si Magic Cruz sang Valenzuela. Nangin host naman sang pageant sanday Miss Universe 2018 Catriona Gray, kag Miss Grand International 2016 first runner-up Nicole Cordoves. Hulyo 30. Nagtaliwan ng anay chairman sang Movie and TV Review Classification Board ukon MTRCB kag anay Board of Directors sang Philippines Charity Sweepstakes Office ukon PCSO nga si Manoling Morato sa edad nga 37 anyos. Sunod sa pamilya sini, natapikan sa COVID-19 si Morato kag nagtaliwan ini sa Balay Bululungan sa Quezon City. Wala ginlauman sang pamilya sini ang madasig nga paghina sang ikaayong lawas sang anay chairman sang sulod sang 4 ka adlaw nga ini ang gindala sa ospital. Amuyad to ang dalagko ang mga hitabo sa bulan sang Hulyo. Sa hindi madugay, magasulod ang mga balita sa bulan sang Agosto. Yari ang nagapangunang mga balita sa bulan sang Agosto sang tinalikdan nga tuig 2021. Una kita sa balita lokal. Agosto 9. Sa bihak sang pamahog sang Delta variant sang coronavirus, madinalagon nga napatigayon sang Bombo Radio Philippines ang simultaneous awarding sa 2 ka milyon ka pesos nga nabilin sa kabinugan nga 8.5 million pesos in total cash prizes sa mga mapalaron nga nagdaog sa Grand Draw sang Buena Mano Salvo Promo Year 16. Ang ika-73 nga Bombo Milyonaryo amo si Mercil Daging, entry sender sang Bombo Radio Cagayan de Oro. May 4 naman ka mga tagdaog sang tag 50,000
pesos nga regional prizes. Nagikan sa Luzon ang nagdaog amo si Leo Bernal sang Dagupan. Nagikan sa mga entries sang Bombo Radio kag Star FM Dagupan. Sa Metro Manila, ang winner sang 50,000 pesos amo si Evelyn Amtusa. Nagikan sa Caloocan City. Sa Visayas, ang entry sender nga nagdaog sang 50,000 pesos ang nagikan sa mga entries sang Bombo Radio Tacloban nga si Edna Malate sang Santo Niño, Tacloban City. Kag sa Mindanao, ang nagbaton sang 50,000 pesos nga winner ang nagikan sa syudad sang Cotabato nga si Faisal Guairi sang Star FM Cotabato. Agosto 21. Patay ang iloy sang duha ka magagmay nga mga kabataan matapos gintiro sang iya mismo nga live-in partner sa 4th Street, Greenland Subdivision, Barangay 4, Himamaylan City, Negros Occidental. Samtang giliyon man nga naghikog ang sospetsado. Suno kay Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas, hepe sang Himamaylan City Police Station, gintiro sang 59 anyos nga si Raimundo Diaz sa ulo si Mary Rose Egka nga nagaselebrar pa sang iya 24th birthday sang amo nga adlaw. Sang patay na si Mary Rose, gintiro man ni Diaz sa ulo ang duha nila kakabataan. Si Ruth Esther Diaz ang nagaedad sang 1 ka tuig kag 9 ka bulan, samtang ang agot nga lalaki nga si Job ang nagaedad sang 7 ka bulan. Sang patay na ang tatlo, gintiro ni Diaz ang iya ulo sa sala sang balay, apang ini ang nakasalbar kag gindala sa ospital sa Bacolod. Ala 1:10 sang hapon, ginbawian sang kabuhi si Diaz. Sa pag-usisa sa mga pulis sa timbang sa mag-live-in partner, nagahimo si Egka nga magpadulong sa ila balay sa sitio Pukatod, Barangay Payaw, Binalbagan. Agod didto magselebrar sang birthday, apang nagbais sila ni Diaz kag nakibot na lamang ang mga kabulig nga may linupok sa sulod sang balay. Ano yan, bin partner ni, amo niya gintiro nga si Mary Rose Idka, 24 years old ni, birthday niya ni si Boy. May bata nila nga gintiro man yan, nga bata nga si Ruth Esther, 1 ka tuig kag 9 ka bulan. Pabayo ni siya, kag nila kaduha nga bata, amo si Job Diaz, 7 months, iginpang tiro ni siya mamsan nila ni Mr. Raimundo Diaz yung ina mga sikartisan aga using his Super 38 caliber pistol. Sang nagresponde ang mga pulis, nakita ang bangkay ni Mary Rose kag Ruth Esther sa sulod sang kwarto, samtang nagakaya naman ang bata nga lalaki sa atubang sang puwertahan sang kwarto kag nagapaligo sang kaugalingon nga dugo. Agosto 29. Patay ang 1 ka pulis matapos ang gindutang sa mga sospetsado nga nagasakay sa motorsiklo sa Rosario Street, Barangay 38, syudad sang Bacolod. Ginhingagaw pa dala sa ospital ang biktima nga si Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno, apang gindeklara rin nga dead on arrival. Ang 37 anyos nga si Nepomuceno ang miyembro sang Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit. Suno kay Police Major Ramel Sarona, Station Commander sang Bacolod Police Station 1, nakaangkon si Nepomuceno sang 4 ka igos ang bala sa nagkalain nga bahin sang iya lawas. Agosto 31. Isa ka bangkay sang lalaki nga wala na sang ulo ang nasapuan sa Dalan Rosario, Barangay 38, Bacolod City, kung saan ginpatay si Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno, samtang ang iya nga ulo ang ginwigit sa Purok Sigay, Barangay 2. Sunod sa mga nakasaksi, duha ka pribado nga salakyan na nagdulog sa lugar kag ginbili ng lawas. Sa tupad sini, nakitaan ang karatula nga may tinaga nga bayad sa utang, interes pa lang, kapital preparar para suma total. Halong Bacolod, Setyembre 1, ginkumpirmar sang OFW sa Alaska, USA nga manghud sini nga si Glenn Paul Castillo, 42 anyos, ang ginpugutan sang ulo. Kilala ko siya, alam ko siya yung kapatid ko, kilala ko siya. Nabanggit nung kasama niya sa bahay na nagpagupit siya nung bago mangyari yung tinukot siya. Kahapon, kilala ko katawan niya. Yung picture niya na nakadapal, nakaposas, kilala ko. Siya yun. Si Castillo ang ginabdak sang pila ka armado nga mga lalaki sa ilang balay sa Deck Homes, Barangay Kabug, antes sinigin patay. Ang biktimang nadakpan sa bypass operation sa mga pulis sa ilang mismo nga balay sa Deca Homes sa tuong Agosto 21. Kaupod ang iya live-in partner nga si Annalie Valdivieso, kung sa diin nakuha sila posisyon ang masobra 150,000 pesos nga balor sang illegal nga droga. Agosto 27, nakapiyansa si Castillo, gani temporaryo ini nga ginhilway, samtang non-bailable naman ang kaso ni Valdivieso. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal,
Agosto 6, patay on the spot si Sulu Police Provincial Director Colonel Michael Bayawan matapos gintiro sa isa man kapulis samtang napatay man sang otoridad ng sospetsado sa quarantine control point sa Barangay Asturias, Hulo, Sulu. Ginkilalang suspect nga pulis nga si Police Staff Sergeant Imran Gila, 43 anyos, kag residente sang Kasalamatan Village, Barangay San Raimundo, Hulo, Sulu. Nagpatigayon sang inspeksyon si Bayawan sa quarantine control points kag giliw na mga gintiro sang suspect ang biktima. Giliw naman nga nagresponde security sa opisyal kagintiro patay ang suspect. Si Bayawan ang Provincial Director sang Sulu sa natabo ang ginakabig nga hulo misencounter kung sa din napatay ang 4 ka mga soldado nga miyembros ng intelligence unit sang militar sa tuig 2020. Ginkakasapwesto si Bayawan bangod sa insidente apang ginbalik manini matapos ang investigasyon kung sa din ginpasabat ang siyam ka mga tinawo sini. Agosto 26, ginpamatbatan nga guilty sa 2 ka counts sa murder ang pulis nga nagpatay sa Mag-Iloy nga iya kasilingan sa Panikitarlac sang Disyembre 20, 2020. Si Police Staff Sergeant Junel Nuesca ang ginsintensyahan sang Paniki Regional Trial Court Branch 105 sang reklusyon perpetua ukon tubtub 40 katuig nga pagkapriso sa kada count sa murder. Si Nuesca nga ginayon nga gindismiss sa serbisyo kasunod sang krimen ang ginmanduan man sang korte nga magbayad sang 952,560 pesos sa pamilya sang iyagin patay nga Sanday Sonia kag Frank Anthony Gregorio. Ang krimen ang nakuhaan sang video kag nangin viral sa social media. Nagbais ang pulis kag si Frank Anthony bangod sa buga gani girayon nga nagtambag si Sonia kag ginhakos ang iya bata samtang dagatalikod. Tiniro ni Nuesca si Sonia sa ulo kag gintiro man si Frank Anthony sang makaduha ka beses. Sang patay na ang bata, gintiro liwat sang pulis ang Iloy samtang nagahigda na sa duta. Sa mga balita international, Agosto 10. New York tough means New York loving. And I love New York. And I love you. And everything I have ever done has been motivated by that love. And I would never want to be unhelpful in any way. And I think that given the circumstances, the best way I can help now is if I step aside and let government get back to governing. And therefore that's what I'll do, because I work for you. And doing the right thing is doing the right thing for you. Nag-resign si New York Governor Andrew Cuomo matapos makitan sa inquiry against sexually harassing ni ang madamo nga babae nga nagresulta sa pila ka mga efforts nga siya ang kakason sa pwesto. Ini matapos nga nagwa sa independent investigation sang opisina sang New York Attorney General nga gin sexually harass sang 63 anyos nga si Mr. Cuomo. Ang 11 ka mga babayi lakip na ang state employees. Sunod sa mga babayi, nagpagwa ang gobernador sang sexual comments. Silang gintandog ka ginhalukan nga wala sang pahanugot. Sa karon, ginahanda ng impeachment complaints pato kay Cuomo. Sa iyang televised announcement, gintawag ni Cuomo ang impeachment nga politically motivated. Sunod diri, ang pinakamaay nga himuon amo ang pagpanaog sa pwesto apang padayon ang pagpanginwala nga nahimo niya ang krimen. Ginpangunahan ni US President Joe Biden ang pagpanawagan nga magbiya sa pwesto ang gobernador. Siya ang ginbusta ni Kathy Hochul. Ang 62 anyos nga si Hochul ang 11 nga gobernador sa kasaysayan sang New York. Agosto 14. Hindi magdubos sa 227 ang nadulan sang kabuhi matapos gintayog sang 7.2 magnitude galinog ang Haiti. Ang malawig nga pagtayog nabatyagan sa pungsod. Ang malawig nga pagtayog ang nabatyagan sa pungsod kag na-record man ang material damage sa southwestern peninsula of the island. Sulo sa mga litrato na gikan sa mga witnesses. Nagpagwa ang mga US geologists sang isa ka tsunami alert matapos ang nagluntad nga linog sa Caribbean. Ang epicenter sini ang kapin sa 100 miles ukon 160 kilometers na gikan sa Central Port-au-Prince nga mong capital sini. Agosto 15.
Nakasulod sa kapital sang Afghanistan ng mga Taliban matapos mag-collapse ang gobyerno kag naglayas naman sa pungsod ang presidente nga si Ashraf Ghani. Naglinaptas sa mga dalanon sa bilog nga syudad sang Kabul ang mga Taliban fighters nga armado sa matagas sa kalibre sang armas kag madamo man sa ilang nakasulod sa ginabandonar sang presidente nga Presidential Palace. Ginayon nga nagpanik ang mga residente sa Kabul samtang nangin masako naman ang mga helicopter sang Amerika sa pag-evacuate sa mga personnel na gikan sa US Embassy. Nagtubok ang aso malapit sa compound sang US Embassy bangod ginsunog sa mga staff ang imported ang importante nga mga dokumento kag ginpapanawag naman ang American flag. Ginayon naman nga nag-pull out sa Kabul ang iban pa nga Western missions. Ginsuspende ang commercial flights bangod sa malaka nga linupok sa Kabul Airport kadungan sang pagdagsa sa mga tao nga gusto maglayas sa Afghanistan. Pagkagabi, gindeploy sang Taliban ang ilang nga mga fighters sa palibot sang Kabul kag gin-take over ang abandonado nga mga police stations kag nagpasalig sang peace and order tubtob nga matukod ang bago nga gobyerno. Suno kay President Ghani, nagbiya siya sa Afghanistan agud nga malikawan ang pagdanak sang dugo apang wala ini nagpahibalo kung sa din siya nagpadulong. Agosto 26, hindi magnubo sa 170 ka mga tao kag 13 ka mga US service members ang patay samtang hindi magnubo sa 140 ang pilason sa duha ka pagsigabong nga ginsundan sang pagpanglutang sa guwasang airport sang Kabul, Afghanistan. Suno kay General Kenneth Frank McKenzie, pinuno sang US Central Command, 13 ka US service members ang patay kag 15 kay ban pa ang pilason sa nasambit nga pag-atake. Suno sa Ministry of Public Health sang Afghanistan, tuman kasubo ang hitabo bangod kalabanan nga nagkalamatay ang sibilyan nga mga Afghans. Ang pag-atake ang ginpatigayon sang duha ka suicide bombers nga ginsundan sang pagpanglutang sang armado nga mga lalaki. Pagkatapos ang duha ka explosions, ginlutang sa mga gunmen ang service members kag mga sibilyan. Suno kay General McKenzie, ginayon nga nag-deliver sang speech sa US President Joe Biden angot sa insidente. Direkta sa White House, ginkilala sa niyang pagkabaganian sang US service members nga nagrisgo sang ilang kabuhi agud nga makasalbar sang kabuhi sang iban nga mga Amerikano. Nagasakit ang balatyagon sang presidente sa pag-atake kag nagpalabot ini sang simpatiya sa pamilya sang mga nagkalamatay. Jill and I, our hearts ache, like I'm sure all of you do as well, for all those Afghan families who lost loved ones, including small children, or been wounded in this vicious attack. And we're outraged as well as heartbroken. Being the father of an Army major who served for a year in Iraq and before that was in Kosovo as a U.S. attorney for the better part of 6 months in the middle of a war. When he came home after a year in Iraq, was diagnosed, like many coming home, with an aggressive and lethal cancer of the brain. We lost. We have some sense, like many of you do, what the families of these brave heroes are feeling today. Agosto 28, ginkompirmar sa US Central Command nga patay ang duha ka mga high-profile Islamic State planners kag facilitators. Samtang isa naman ang pilason sa US airstrike ang ginpatigayon batok sa nagplano sang twin bombing sa guwasang airport sang Kabul, Afghanistan nga ginkamatay sang 170 ka mga residente kag 13 ka miyembro sang US service. Suno kay US Central Command spokesman Captain Bill Urban, nagpatigayon ng US military forces sang counter-terrorism operation batok sa ISIS-K ukon Islamic State nga nabase sa Khorasan province nga mong nagplano sang suicide bombing sa Kabul International Airport sang Huwebes ang gabi. Suno kay Captain Urban, ang unmanned strike ang nagluntad sa Nangargar province sa Afghanistan. May initial indication suno kay Captain Urban nga napatay ang target sang operasyon kag wala sang sibilyan nga nadalahig. Ang announcement sang US Central Command ang nagwa sa isa ka adlaw matapos ginpangako ni US President Joe Biden nga magatimalo sang Amerika sa terrorist attack nga ginkamatay sang 13 ka US service members kag 170 ka iban pa. Ginpasalig man sang presidente nga magapadayon ang misyon sa mga Amerikano nga i-rescue ang vulnerable sa Afghanistan. Sunod sa military source, aprobado ni Biden ang airstrike batok sa ISIS-K planner. Agosto 31. Last night in Kabul, the United States ended 20 years of war in Afghanistan, the longest war in American history. We completed one of the biggest airlifts in history, with more than 120,000 people evacuated to safety. That number is more than double what most experts thought were possible. No nation has ever done anything like it in all of history. Only the United States
had the capacity and the will and ability to do it, and we did it today. Gintapos sang Estados Unidos ang 20 katuig nga away sa Afghanistan, kadungan sang pagtakop sang evacuation efforts, humalin sang maagaw sa mga Taliban ang gobyerno sang Agosto 15. Suno kay General Kenneth McKenzie, commander sang US Central Command, nagbiya sa Kabul ang final nga US military flight antes sang Agosto 31 sang kaagahon. Suno sa Pentagon, 79,000 ka mga taong na-evacuate sang US nagikan sa Kabul, lakip ng 6,000 ka mga American citizens halin sang nag-take over ang Taliban sang Agosto 15. Ang total withdrawal ay nagapatimaan man sang pagtakop sang military components sang evacuation kag 20 katuig nga misyon sa Afghanistan nga nagsugod matapos sang Setyembre 11 tuig 2001 nga ataka sang Al-Qaeda sa US. Sang nasulod sang Taliban ang Kabul, naglaya sa pungsod si President Ashraf Ghani kag nag-collapse sang gobyerno. Nagpabilin ang control sang US sa airport sang Kabul samtang gina-evacuate ang mga American citizens kag gintuman ang August 31 nga deadline nga gintalana ni US President Joe Biden. Ginpanginbulahan naman ni Biden ang efforts sang US military sa Kabul, Afghanistan. Sa balita sa patag sang sports, Agosto 13. Nakuha sang Filipina boxer nga si Nesty Peticio ang silver medal sa women's featherweight division sa 2020 Tokyo Olympics matapos malutos batok sa Japanese nga si Sena Iri. Napierde si Peticio via unanimous decision sa boxing match nga ginpatigayon sa Kukugikan Arena. Bangod sa kadalagan, nakahimo sang kasaysayan ng 29 anyos nga si Peticio bilang 11 nga Filipina Olympic boxing medalist. Sunod kanday Anthony Villanueva nga nagdaog sang silver medal sa 1964 Tokyo Games sa Onyok Velasco nga nagdaog sang silver medal sa 1996 Atlanta Games. Agosto 5. Nakuha sang Filipino boxer nga si Yumer Marshall ang bronze medal sa men's middleweight o kon 69-75 kilograms division sa boxing sa 2020 Tokyo Olympics matapos malutos batok sa Ukrainian nga si Alexander Kizniak sa Kukugikan Arena sa Tokyo, Japan. Ang tumandok sang Zamboanga nga nag-knockout sang iya kasumpong sa quarterfinals ang napierde bat sa taga-Ukraine via split decision. Bangod sini nagpabilin ang Ukrainian nga undefeated halin sang tuig 2016 sang tuig 2019, ginlutos man ni Marshall si Kizniak via split decision sa Stranja International Boxing Tournament. Ang bronze medal nga nakuha ni Marshall amo nga nangin ikaduha nga medalya sa Pilipinas sa boxing matapos makuha ni Nesty Peticio ang silver medal sa women's featherweight kay ikatatlo sa kabugusan matapos makuha ni Heidelin Diaz ang makasaysayan nga bulawan nga medalya sa women's weightlifting. Agosto 7. Makaligad ang 25 katuig. Nakakuha naman liwat ang Pilipinas ang silver medal sa Men's Boxing Olympics pagi kay Carlo Paalam sa Men's Flyweight Division sa Tokyo Olympics. Target kuntanin ni Paalam nga makuha ang gold medal. Apang ginkulabo sini sa iya nga pag-away kay Galal Yafai sa Great Britain sa final match sa Kukugikan Stadium. Nagtinguha ang 23 anyos nga boksidor nga magdistansya kay Yafai gamit ang jab right straight combination. Apang tuman man kakusog ang Briton nga nagresulta sa pagluhod ni Paalam sa first round matapos maigos ang nawala nga inumol. Nakabawi si Paalam sa first round kag nangin agresibo. Tubtub sa third round kung sa diin iya naigos ang left hook si Yafai. Apang nangin ulihi ang adjustment. Bangod nagpabor ang mga judge sa Briton kag nakuha sini ang gold medal sa 4-1 victory. Hindi nangin mahapos ang ginusoy ni Paalam padulong sa Olympic finals kung sa diin ginluto sini ang taga Ireland nga si Brendan Irvine sa round of 16 via 4-1 split decision. Sunod sini nga ginatubang ang 3-time Olympian nga si Muhammad Flisis ang Algeria kag siya ang nagdaog via unanimous decision sa 5-0. Nakasecure ini sang medalya kasunod sa kadalagan sa quarterfinals kung sa din iya ginluto si Shakhubidin Zoyrov sang Uzbekistan ang reigning Olympic and World Champion. Samtang sa semifinals ginatubang sang Cagayan de Oro native ang taga-Japan nga si Tanaka Ryumi kag siya ang nagdaog via unanimous decision. Agosto 8.
Kaangay sa pagbukas sa 2020 Tokyo Olympics, halos bakante naman ang stadium nga ginsudlan sa mga atleta nagikan sa nagkalain-lain nga partisipante nga pungsod para sa pagtapos ang Summer Games. Inibangod ginlimitahan gihapon ang mga ginapasulod sa Olympic Stadium bangod sa pagpamahog sa coronavirus disease. Apisar sini nagpaumpaw sa makapanibag-o kag malino nga Olympics ang ginpreparar nga puti kag gold nga fireworks sa Olympic Stadium para sa pagtapos ang Summer Games. Ang stage ang halos puno na, apisar nga nagmarcha pa padulong didto ang mga atleta. Bit-bit ang ilatag sa tagsa ka mga national flag sa nagtipon sa isa ka dako nga bilog. Madamo sa mga atleta ang naghalin na sa Tokyo kag wala na nakatambong pa sa event bangod 48 oras na nga nakaligad ang ila final competition kag kinahanglan na nga magpauli ang mga ini sa ilatag sa tagsa ka mga pungsod. In these difficult times, you give to the world the most precious of gifts. Hope. For the first time since the pandemic began, the entire world came together. The Olympic Games Tokyo 2020 are the Olympic Games of hope, solidarity, and peace. Agosto 11. Napilitan ng welterweight champion nga si Errol Spence Jr. nga mag-withdraw sa iya away bato kay Senador Manny Pacquiao nga original nga nakaschedule sa Agosto 22 bangod sa retinal tear sa iya na wala nga mata. Gilayo naman nga nagpasugot ang Cuban boxer nga si Yordenis Ugas nga nagdaog sang bronze medal sa 2008 Beijing Olympics nga magbulos kay Spence sa main event nga ginpatigan sa T-Mobile Arena sa Las Vegas. Agud depensahan ng World Boxing Association welterweight belt bato kay Pacquiao nga nakadaog sa title sa 8 divisions. Si Spence ang nagauyat sa 27 win 0 loss record. Ang nakahibalo nga mayara ini sang turn ni Retena sa pre-fight medical examination sang Nevada Athletics Commission sa Las Vegas. Si Spence ang World Boxing Council kag International Boxing Federation welterweight world champion. Gili yung nagpaidalam sa eye surgery si Spence. Agosto 22. Napabili ni Yordenis Ugas ang iyang WBA Super Welterweight belt matapos nga mapiyerde sini si Manny Pacquiao sa hampang nga ginpatigayon sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, Nevada. Ginpaboran sa tatlo ka mga judges ang Cuban boxer. Agud makuha ang unanimous decision 115-113, 116-112 kag 116-112. Ininay ka 27 nga pagdaog ni Ugas. Samtang ikawalo naman nga kaperdiyan sang fighting senator nga mayara na sang 62 ka mga kadalag sa 62 ka kadalagan kag may duha nga draw. Madumduman nga si Errol Spence Jr. Kantani ang makaatubang ni Pacquiao apang nag-atras ini 11 ka adlaw antes ang hampang bangod sa injury sa mata gani ginbulos diri si Ugas. Ginkasubo sang madamo ang hitabo ilabi na nga bisan 42 anyos na si Pacman. 3-1 favorite gihapon ini nga magadaog bangod sa iya eksperyensya. Nagpangayo naman sang pasaylo si Pacquiao sa mga fans nga nagalaw kuntani isang iya nga pagdaog. To all the fans, I really appreciate of your effort to come here. I hope that in my more than 20 years in boxing, I make you enjoyment and happiness in my career. I congratulate my opponent, Yordenis Ugas, for making tough tonight and for winning tonight. Sa balita sa patag sang entertainment. Agosto 31. Nagbubo ang pagpakigunong nagikan sa iya mga fans kag sa mga local showbiz industries matapos ang pagwa sang balita nga nagtaliwan na ang komedyante nga si Mahal o kon si Noemi Tisusero sa edad nga 46. Ini ang ginkumpirmar mismo sang iya nga stepmother nga si Josefa Tisusero. Wala man ginpakibahin ang detalye kung ano ang nangin rason sang pagtaliwan sang komedyante. Ang 3 feet nga komedyante ang nagsikat sa mga pelikula nga Anak ni Janice sadtong 1991 kag Kokey sadtong 1997. Amuyad to ang dalagko nga mga hitabo sa bulan sang Agosto. Sa hindi madugay, magasulod na ang mga balita sa bulan sang Setyembre.
Yari ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Setyembre sang tinalikdan nga tuig 2021. Una kita sa balita lokal. Setyembre 1. Nagsungka sa opisina sang National Bureau of Investigation ang duwa ka ginaligar sospetsado sa pagpatay kay Councilor Jolomar Hilario sa sulod mismo sang Ilabalay sa barangay Inulingan, Moises Padilla, Negros Occidental sang Marso 31 tuig 2019. Suno kay NBI Bacolod Head Attorney Renwa Baldivino, nagsurrender sanday Moises Padilla Vice Mayor Ayan Villaflor kag SB member Himidon Plaza nga nalakip sa 14 ka ginaligar nga sospetsado sa pagpatay kay Hilario sa bulig ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Naghingyo man ang abogado ng Villaflor kag Plaza nga temporaryo lang sila anay nga ibutang sa kustodiya sang NBI. Setyembre 14. Apat ka mga miyembro sang New People's Army ang patay, samtang apat naman ang pilason lakip na ang isa ka soldado sa enkwentro sang rebelde nga grupo kag Special Action Battalion sang Philippine National Police sa barangay Tabo Ilog. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo, Commander sang Special Action Battalion 6, nakabaton sila sang impormasyon nga nagapatigayon sang recruitment ang South Negros Front sa lugar. Bangod sini nagpatigayon sila sang tactical operation kaupod ang 2nd Negros Occidental Mobile Force Company. Una naman nga nagpalupok ang NPA suno kay Manungdo, gani nagbato ang mga kapulisan. Suno kay Manungdo, magluwas sa 3 nga mga napatay kag 3 nga nasamaran, nadakop man ang pulo kay ban pa nga mga katapos ang rebelde nga grupo. Setyembre 24. Siyam ka mga crew ang namising matapos naglugdang ang fishing vessel sa tunga sang Sikugon kag Cadiz. Sa interview sang Bombo Radyo kay Captain Ludovico Librelia, ginpahayag sang second mate sang barko nga si Pablito Desamparado nga nasugata sa mga ini ang mabaskog nga hangin kag hinampak sang dalagko nga balod, rason nga naghilay ang barko tubtob nga naglugdang. Siyam sa 31 ka mga crew sang FV St. Peter the Fisherman 2 ang namising. Sila ang ginalikipan nanday boat captain Frankie Chavez, residente sang Tuboso Negros Occidental, sonar operator Norberto Parlotso, residente sang Bantayan Island, Cebu, steersman Renante Fersuelo, kag steersman Victor Calvo nga lunsay residente sang Cadiz City, Negros Occidental, Chief Engineer Herminio Ronamo sang Estancia Iloilo, 3rd Engineer Manuel Auditor sang Cadiz City, Negros Occidental, Pescador Romel Ingle sang Cadiz City, Negros Occidental, Pescador Juliet Salvo sang Don Salvador Benedicto, Negros Occidental, kag Cook Julian Dungog sang Cadiz City, Negros Occidental. Ginpahayag sang second mate sang barko nga wala dayo nakagwa ang chief engineer kag third engineer, bangod yara ang mga ini sa engine room, samtang iban ang yara sa bridge sang barko kung sa di nakatigayon nga makasalbar. Pagkasunod nga inadlaw, amat-amat nga na-retrieve ang bangkay sang 8, magluwas lamang kay auditor. Setyembre 30. Apat ka mga miyembro sang New People's Army lakip na isa ka mataas nga opisyal sang Hublag ang patay kadungan sa enkwentro batok sa mga soldado kag kapulisan sa Hacienda Builder, Barangay San Pablo, Banwas sang Manapla. Sulod kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Nagpalabot sang impormasyon ang mga residente nga yara sa ginapatihan miyembro sang rebelde nga grupo sa balay sang Isaman kapumuluyo sang Hacienda. Gilayon nga nagpatigayon sang Joint Enhanced Military Police Operations ang 79th Infantry Battalion, 605th Regional Mobile Force kag 6th Special Action Force, kag nakalabot sila sa ginatumod nga balay ni Ernesto Baines alas 12 sang kaagahon. Nagpatigayon ang mga otoridad sang surprise attack nga ginkamatay sang Amazona kag Secretary sang Southeast Front sang NPA nga si Marilyn Badayos, samtang patay man sanday Runilo Desabilie sang Hacienda Salome, Barangay Estado Victoria City, Rodi Carbajosa sang Sitio Tipolo, Winaswasan, Calatrava, kag Rufino Bocabal nga residente sang Hacienda Filomena, Barangay Balintawak, Escalante City. Si Badayos ang tumandok sang Cebu City apang nagdugay ini sa Negros Oriental kung sa
sa rin nagserbe siya nga opisyal sang hublag. Si Marilyn Badayos, nadakpan na niya before mga record, mga way back at 2010 o 2011 sa Dumaguete. Kag daw 2016, daw nadakpan man niya sa Bacolod. So, daw nag-post man ni Kabil, daw bil man niya sa mga kaupod niya sa karapatan. Ang una ni, based information, sekretary niya siya sa Southeast Front, dito sa may Negros Oriental. Sa mga balita national, Setyembre 7, patay ang 4 ka Chinese nga alleged drug personalities matapos ginaligar magbato sa mga operatiba sang gobyerno sa ginpatigayon nga buy-basta operation sa Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine National Police Drug Enforcement Group, ISAF kag Philippine National Intelligence Coordinating Agency o NICA sa Noas Place, Barangay Libertador, Candelaria, Zambales kung sa din 3.4 billion pesos nga kantidad sa illegal nga droga ang nakumpiskar. Ginkilala ni PDEA Director General Wilkins Villanueva ang 4 nga napatay nga lunsay Chinese nationals nga Musanday, Gao Manzu, 49 anyos, Hong Jianzi, 58 anyos, China Editan, 60 anyos, Su Yuhua, 50 anyos, kaglunsay mga residente sang Fujian, China. Nakuha sa posisyon sang mga ini ang 500 kilos sang shabu nga may market value nga 3.4 billion pesos. 4 ka mga armas, 1 ka Toyota Fortuner, 3 ka basic phones, 1 ka Android phone, kag 2 ka Chinese passports. Suno kay Villanueva, ang mga nasambit nga Chinese ang kabahin sa big time illegal drug syndicate nga nag-operate sa pungsod, ilabi na sa Zambales. Setyembre 21, natukiban sa mga senador nga malapit 2 billion pesos nga pundos ang gobyerno ang nauyang matapos magbakala ni Department of Health sang manug expire kag expired nga COVID test kits sang tinalikdan nga tuig. Sa hearing sang Senate Blue Ribbon Committee kahapon, ginplastar ni Senador Francis Pangilinan nga kabahin sa 1.25 billion nga pundo ang nadula sa gobyerno sa pagbayad sang bilog nga balor sang malapit na lang may expire nga COVID-19 test kits, samtang kapin 550 million nga balor sang test kits ang na-expire sa tunga-tunga sang pandemic nga wala mausar. Ginuwaswasan ni Pangilinan ang mga opisyales nagikan sa Department of Health sa pagbakal sang test kits pagi sa procurement service sang Department of Budget and Management sang 2020. Ginpahayag sang senador nga ang sulat nga napit sa Disyembre 7, 2020 ang ginpermahan ni DOH Assistant Secretary Nelson Santiago kag naka-address kay PSDBM Head Christopher Lau. Gin-request ni Santiago sa sulat ang pag-reschedule sang delivery sa iban pa nga batch sang test kits nga ginbakal sa Formerly Pharmaceutical Corporation bangod ang gin-deliver nga unang ang na-expire na. Sa mga balita international, Setyembre 13, nagpagwa ang Federal Bureau of Investigation sang bag-o nga declassified document nga naga-outline sa inquiry sinituhoy sa assistance nga ginhatag sa duha ka mga 9/11 hijackers nagikan sa mga Saudi national sa Estados Unidos, apang ang dokumento ang wala sang conclusion tuhoy sa kun ginbuligan gidman sang Saudi government ang pagpatigayon sang pinakamamamatay nga terrorist attack sa kasaysayan sang Estados Unidos. Ang redacted document ang ginrelease sa malipot nga tion sang ika-20 nga anibersaryo sang attacks matapos ang memorial ceremony sa New York, Washington, Shanksville, kag Pennsylvania. Ang disclosure ang natabo isa ka semana matapos ginmanduan ni President Joe Biden ang Justice Department nga i-declassify ang mga dokumento may kaangtanan sa investigasyon sang FBI. Ang 16 ka page nga naga-document sa interview sang FBI sa isa ka unidentified Saudi consulate staffer sa Los Angeles ang nakakontak sa Saudi national samtang ginabuligan nila ang mga hijackers nga sanday Khalid Al-Medar kag Nawaf Al-Hazmi ang nagarepresent sang ginalauman nga material nga iga-release bilang kabahin sang mando ni Biden. Si Al-Medar kag Al-Hazmi ang nangin kabahin sang hijacking team nga nagatake sa American Airlines Flight 77 nga nag-crash sa Pentagon.
Sa balita sa Patagsang Sports, Setyembre 4, na-ospital ang boksidor nga si Oscar De La Hoya bangod sa COVID infection kag nag-withdraw na lang sa iya hampang sa Los Angeles. Ang hampang ni De La Hoya sa Setyembre 11 bato kay ana UFC champion Vitor Belfort. Ang magkamarkas ang pagbalik sang Hall of Fame boxer sa ring sa 11 kay gayunan humalin sa 2008. Sunod kay De La Hoya, fully vaccinated and ibatok sa COVID-19 antes matapikan sang virus. Ang katapusan ng professional fight ni De La Hoya ang gipatigayon sa 2008 kung sila naluto sini kay Manny Pacquiao. Setyembre 5, nagtakop ang 3 kadlaw nga 2020 Paralympic Games naging host sang Tokyo, Japan kag nagsugod sang Agosto 24. Na-schedule kung taning ika-16 nga Summer Paralympic Games na ginorganize ang International Paralympic Committee sang Agosto 5 tubtob Setyembre 6 tuig 2020. Apang ginpaisol sang isa ka tuig bangod sa COVID pandemic. Kalabanan nga hampang ang ginpatigayon sa closed doors kag wala sang outside spectators bangod sa state of emergency sa Greater Tokyo area kag iban pa nga mga prefectures. Ang 2020 Paralympic Games ang ikaduha na nga Summer Paralympics nga ginhost sang Tokyo halin sang tuig 1964 kag ikatatlo nga Paralympics nga ginpatigayon sa Japan halin sang 1998 Winter Paralympics sa Nagano. Ang hinampang ang nag-feature sang 539 ka medal events sa 22 ka mga hampang. Ginpuno naman sang mga fireworks ang kalangitan kadungan sang closing ceremony sang Tokyo 2020 Paralympic Games sa Olympic Stadium. Gindumdum ni Andrew Parsons, presidente sang International Paralympic Committee, ang mabudlay nga dalan padulong sa Tokyo 2020. Setyembre 12, daog sa US Open si Emma Raducanu sang Great Britain sa score nga 6-4, 6-3 bato kay Leila Fernandez nga nagapresentar sang Canada sa championship match sa New York. Ang 18 anyos nga si Raducanu nakarecord sang 22 ka pagdaog batok sa 25 ka mga unforced errors kag ining nagdaog sa final sa 1 hour 51 minutes kag nadala pa uli ang premyo nga $2.5 million. Si Raducanu ang first English woman nga nagdaog sang Grand Slam title humalin sang nagdaog si Virginia Wade sang Wimbledon crown sa 1977. Si Raducanu pinakabata man nga Grand Slam winner humalin sang si Maria Sharapova ang nagdaog sang Wimbledon sa 2004 sa edad nga 17 years old. Siya man ang pinakauna nga babae nga nagdaog sa US Open nga wala sang kalutusan bisan isa ka set humalin kay Serena Williams sang 2014. Samtang si Fernandez 19 anyos kag isa ka half Filipina half Ecuadorian ang may 18 ka daog kag 26 ka unforced errors. Ining rank 73 naman sa bilog nga kalibutan. Nakasumpong sini sa title match ang tatlo ka top 5 players. Santay number 3 Naomi Osaka, number 5 Elena Svitolina, kag number 2 Arena Sabalenka. Sa balita sa Patagsang Entertainment, Setyembre 12, naghimo sang kasaysayan ang Pinoy actor nga si John Arcila matapos magdaog sang Best Actor Award sa 78th Venice International Film Festival. Si Arcila ang gindeklarar nga Best Actor para sa iya nga papel bilang journalist sa political crime thriller nga On the Job, The Missing 8 ni Eric Mate. Gindala ni Arcila ang papel ni Sisoy Salas nga nag-imbestigar sa crime syndicate nga naghilway sa mga preso bilang political assassins. Ginbaton sini ang Coppa Volpi o kon Volpi Cup sa awarding ceremony nga ginpatigayon sa Italy. Setyembre 15, nagtaliwan na ang composer nga si Rene Alon de la Rosa ang nagsulat sang OPM hit song nga Pusong Bato. Ginkumpirmer sang bata ni Alon nga si Justin de la Rosa ang masubo nga balita. Wala man ginpahayag ni Justin ang gintunaan sang pagtaliwan sang iya amay, apang sa nauna sini nga post ginpahayag sini nga nabudayan sila nga magpangita sang ospital nga pagadaluan sang iya amay. Ginpahayag ni Alon sadto sang nag-guest sa reality show nga nahimo sini ang Pusong Bato matapos nga ini ang napaslawan sa paghigugma. Setyembre 30,
Ginkoronahan bilang Miss Universe Philippines 2021 ang pambato sang Cebu City nga si Beatriz Luigi Gomez sa pageant night nga ginpatigayon sa Bohol. Magluwas sang corona, nakuha man sini ang 4 kadugang award ni Gomez kaangay sang Best in Swimsuit, Best in Evening Gown, Miss Lux Immunoplus Game Changer kag Miss Cream Cell. Si Gomez ang proud member sang LGBTQIA community. The Miss Universe Philippines 2021 is Cebu City! Sa question and answer portion, nagabotan ni Gomez amuang sa tion nga sang reign mo bilang Miss Universe may matabo nga mga butang sa imo kabuhi kag makapasubo sa imo kag mangin uninspired. Paano ka magpadayon sa pag-inspire sang iban? Kabahin sang sabat ni Beatriz Luigi Gomez sa question and answer. It is very evident that all of us went through difficulties during this pandemic, but it is also proof that we are able to rise to the occasion, and if anything happened to me during my reign, I will not give up and inspire others by rising to the problems that I am encountering and by inspiring them that whatever you're going through, you will be able to overcome it. Nakuha ni Miss Taguig Katrina Dimaranan ang Miss Universe Philippines Tourism title, samtang si Miss Cavite Victoria Velasquez Vincent naman ang ginkoronahan ng Miss Universe Philippines Charity. Nag-first runner-up ang Asia's Next Top Model winner nga si Maureen Robowitz sang Pangasinan, kag second runner-up si Steffi Rose Abirasturi sang Cebu Province. Amuyad to ang dalagko nga mga hitabo sa bulan sang Setyembre. Sa hindi madugay, magasulod na ang mga balita sa bulan sang Oktubre. You are watching and listening to the Bombo Year-End Report, now fully digitalized. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bago nga tuig 2022. Way kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig nga may pagsalig, trust and confidence, tungod kay ining aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako mo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios, sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magpaginatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sininggugma kag grasya sang mahal nga Dios, nga kita man magigugma sa isa kag isa. Kag ang pagigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church, nga ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis, nga kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabombo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo.
Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, gakabombo naton. Happy New Year! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ang atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man Of course, tapos ato sa News Center, sabay makamasupunan nato na ang ato sa year-end report na mga balita apas na nagkalabilin nga mga binulan sa tuig 2021 mga kaabinay punto. Las 12 na, mga nagapangunaw madagko nga mga balita nasyonal ang DOH sa pandamo sa posibilidad sa local transmission sa Omicron COVID-19 variant sa Pilipinas. Dako ang posibilidad makabinan nga magka-local transmission kita samtang ang pungsod Pilipinas panginhilway kuno sa anuman nga bagyo. Siniyang una nga manginadlaw sa tuig 2022. Arin niya News Center sa ating Bombo Network News. News Center, Kevin. Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New
Magandang tanghali Pilipinas, unang araw ng buwan ng Enero, bagong taon 2022. Ito po ang Bombo Network News Noontime Edition. Napapanood din tayo sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Sa ulo ng ating mga balita, kulang-kulang na lamang isang oras, inaabangan ngayon ang pagsalubong sa New York ng bagong taon. Kaabang-bang pa rin ang kanilang tinagurang global tradition na dropping of the ball bilang hudyat ng taong 2022. Balita sa Pilipinas, daily new cases sa National Capital Region dulot ng COVID-19 maaring tataas sa 6,000 hanggang 8,000 itong buwan ng Enero. Samantala naman, doon sa Camarines Sur, puspusan na ang ginagawa ng local government unit naman sa contact tracing matapos makumpirma ang 2 kaso ng Omicron variant. Ang Department of Education naman umaasa na marami pang paaralan ang sasali sa implementasyon ng face-to-face classes sa taong 2022. Samantala, mahigit-6 na pong mga tindahan sa Bohol pinagpapaliwanag ng DTI matapos maaktuhan na lumalabag daw sa price freeze order. Sa ating sports balita, ang Chicago Bulls at Miami Heat panalo na naman sa New Year's game ng NBA. Ako po si Bombel Maracol. At ako naman si Bombo Jane Bula. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bago yan mga kabombo ka Star Nation, ang ating munang pagbati, ating Happy New Year greetings dyan po naman sa mga ibang lugar pa rin.